sa maraming sakit tulad ng cardiovascular disease o sakit sa puso, diabetes, at even sa pag-prevent ng napakaraming iba't ibang klaseng cancer. Kung gusto ninyo matulungan at mapangalagaan yung kalusugan, ugaliing mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix, ang sarap! Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang Tooth Decay. Pero hindi ka magkabalaka, yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum every day! Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS! Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya planakit ang akon lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Babakaw sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Kung nga natabo ato, ginlaban galing ni mama ang daan ko nga sapatos. Paglantaw ko, intact man siya. Hindi lang isa ka best nga nag-amusad to ang natabo sa amon. Pero wala na kuya sang kadudlaan mo. O galing, kaya daw asod-asod na ginang kahuyanan nga naagom ko. Kaga-upod ko pa man ang boyfriend ko. Ay, goodbye na kuya subong sa baratuhon. Kung sadto, tagsisenta ako kun 80 pesos ang sapatos ang ginabakal ko. Ay, subong nga nagasupot na gid ako nga makabakal ako sang linibo nga sapatos. Di diri na lang ko to bang akong ginamot nga sulat. Ang tagpadala, minda. Amo yadto ang kasaysayan sang isa man naton ka tagpalamati. Kung kamo may kasaysayan mga luyag ninyo ipasakop diri, ipadala lang sa Perti nga Ability. Diri lang sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod, napilian nga Best AM radio station sa bugos ng Pilipinas sa ginpatigayon nga 25th Golden Dove Awards para sa tuig 2016. We would like to thank the KBP for this wonderful opportunity na napanalunan po ng ating provincial station ng MBC ng DYEZ AM Action Radio Bacolod. Madamo gid nga salamat mga kaaksyon sa inyo padayon nga pagpamati. Aksyon Radyo Bacolod, Best AM radio station sa bugos nga Pilipinas. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 4:58. Ining oras ginadulong sa inyo sang Shane Her Plus Capsule. Ang pinagkamayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. This time check by ating tagumpay, a new Emperador Anthem, sung by Coco Martin for the Global Filipino. Drink responsibly. Oras gindulong sa inyo sang Bayo Jasic, pangitaa ang maayo kag maatipan. Time check is brought to you by Clara Olay Carbonara. Clara Olay Carbonara naman. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga aksyon reporters, kag karon ang inyong alagad.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. En punto a las 5, Action Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong hapon naman bakulod kag Western Visayas, Bogos nga Pilipinas, Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na naman sa isa ka edisyon sang inyo palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Hinuboy at tub-tub sa tak na nga alas 6. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Balantayan nga mga balita. Una sa balita lokal. Mga konsihal sang Banwa kag sudad magatililipon sa sudad sang Zamboanga buwas nga adlaw para sa isa ka convention. Lakip sa mga magatambong konsihal sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa Bacolod halos katunga sa 12 ka mga konsihal ang kumpormado nga magatambong. Apang akatuang lamang din bala ang iban. Konseho sa nga Bacolod nga damlag lang nangin kontrobersyal kag isa sa mga ginahambalan. Hindi lamang diri sa Bacolod kag probinsya kundi posible bug-os nga kalibutan tungod sa nag-viral nga video angot sa pagtapungol ni Konsihal Calao Puentevilla kay Konsihal Dindo Ramos. Isa man ayhan si Puentevilla sa mga magatambong sa sadinga convention. Kung siya ang magatambong gid man sigurado nga siya ang isa sa mga sentro sa sugilanon sa mga pareho niya nga konsihal. Dala na siyempre ang pagpangamusta. Kag pagpamangkot ko nanugid ang natabo. Hindi tumalikawan niya ang video mo. Hindi mo tuya malikawan ang pagtagasak sang inomolya sa guyan ni Konsihal Dindo Ramos. Ang istorya po hindi mo papaligwat mo. Kag kalo-kalo prong video hindi gid. Resulta sang sa convention aton bantayan. Ilabi na kung ano ang ila sa pagkatalakayon kag hambalan pagi sa ilang mga matagas nga opisyal grupo nga ginatuwag Philippine Councilors League. Grupo sa mga kawatan ti man nagkaladakpan. Matapos irasudlon kag kawatan ni isa ka puloy-an sa Banwa sang Calatrava, hindi nga magkawatan ang wala gid-gid untutan. Sang kabulisan gani sang ulihi nagkaladakpan. Kinposasan kag subong nagapamusi-musi sang ilak kalimutaw sa sulod sang presohan. Subong sa mga kaaksyon ginapahibalo lang sa aton sa mga kaaksyon si Presidente Rodrigo Duterte ara nagbisita sa probinsya sang Isabela. Live sa mga kaaksyon naghambal sa kag nagapamulong-pulong kung ano ang iya sa ring sarang mabulig kag maaktos ang gobyerno sa saring halit nga tuga ni Bagyo Ompong. Dugay-dugay pabati tana ha. Ano pagid ang iban nga balita sa ato sa nga pangalagad diri sa ato sa nga palatuntunan sa patagsang pamulitika sa probinsya. Anunsyo sa pamangkot kon sino anunsyo nga ginahulat sang publiko. Sinapol nga ginpatawag sang Love Negros Chair nga si Congressman Albi Benitez kabahin labang gali sang proseso agod hibaloon kag pamatian
ang sentimiento sang ilatag sa ka mga miyembro. Isa man sa mga mataas nga opisyal sang karibal nga grupo politikal sang Love Negros nga United Negros Alliance o kon ginatawag nga YONEGA. Agi sa kaya Senior Board Member Salvador Escalante Jr. Nakig istorya sa kay Vice Governor Bong Lacson angon sa resulta sa meeting ni Benitez adtong Domingo. Escalante nagsiling apit sa 23 ang Setyembre o kung Domingo man nga adlaw. Love Negros formal na nga iga-anunsyo ang ngalan ni Lacson bilang kandidato sa pagkagobernador. Escalante liwat nga nagpalayag merger, unification, pag-isa o kung pagkarigluhanay sang Love Negros kag YONEGA dandil na. Kag wala na sang makapugong pa. Apang pag-isa hindi matalaptap sa mga banwa kag syudad bangod may mga nagatinayadahay na nga kandidato nga daw hindi na mapunggan kag magabinonggoan agad sa 2019 nga eleksyon. Matapos ang anunsyo sa Love Negros sa ngalan ni Lacson bilang opisyal na kandidato sa pagkagobernador, Love Negros kag YONEGA magaisa, magatipon, agudungan nga i-anunsyo ang tandem nanday Lacson kag Jeffrey Ferrer. Lacson for Governor, Jeffrey Ferrer for Vice Governor. Anawayhan ang mga reaksyon, anawayhan ang himuon sa mga miyembro sa Love Negros nga umpisa sadto. Tunugid ang endorso kay Benitez agad magkandidato gobernador. Mapilitan sila ayhan nga suportahan si Lacson kung si Benitez na mismo ang mag-ayo sa ila. O kung base magsuporta gidman, suporta nga may dala nga kaugot, suporta nga may kumod-kumod, o kung suporta nga alang-alang kag napilitan lamang. Samtang atensyon sa mga mahilig, maghalapataka ka post sa social media nga nagatugas ang kakulba kag alarma. Istorya may kaantaran sa gihapon sa Bagyo, liwat na naman, kag amat-amat na naman nga may naintuan. Mensahe mabasahan sa social media. Odo nga tiwagid man inagalapta insigida, pero mayara naman mensahe gatuhaw sa social media ho. Nga ang Bagyo Ompong mga biya na sa Philippine Area of Responsibility. Nagbiya na gidman. Kag pagabuslan na naman kuno sa isak bagyo. Nga posible naman isa ka super typhoon. Ay kakulolbaan ba sa tinaga nga super typhoon di ka mo anay maghalag ka pataka abida. Hindi gid magpati. Tangod ining gina-report ka gina-post nga kuno super typhoon isa lamang ini kapatalag. Pahibalo lamang naton nini sa aton mga kaaksyon nga dapat ang aton patihan nga advisory, mensahe o kon update sa patag sang panahon. Halin gid sa aton mga otoridad, halin sa mga disaster officials, ilabi na sa mga eksperto, halin sa pag-asa. Ang mensahe nga kuno sa pagbiya ni Bagyo Ompong, magabulos ang bagyo kibuloy inano ini. Nga mahimo mang inisa ka super typhoon. Mga ka-action, please. Hindi gid magpati bangon dini ang wala sang kamaturan. Ano ang pamatuod, Aryo? Kung naton basihan ang ngalan pa lamang sang mga bagyo sa mga 2018, wala sa ngalan nga kibuloy, Ang naglaslas nga Bagyo Ompong, ikakinsiin nga bagyo sa mga tuig. Kag litra ina sa letter O sa alfabeto. Ang alang sang bagyo ato ni baluan nga nagasinundanay litra na umalin sa litra nga A pakadto sa litra nga Z. Sa mga tuig ang litra nga A amo si Agaton, ang Z amo si Zeni. Paano maglitra Q ang bagyo nga magasunod kay Ompong bangod ang litra nga sunod sa O, litra nga P.
Ang inawala sang liwan, kung may bagyo gid man, nga way taman ginapangayo, way taman ginapaabot, ang sunod nga ngalan among bagyo nga, paeng, letter P, nagasunod yas bagya sa letter O, at hindi letter Q. May Q gid man, kung ngalan sang Q as Queenie. Hindi ikibuloy So klaro ang nagalapta sa mga mensahe wala na naman sa kamaturan, isa naman hindi nakaposible patala. Kita mismo nga dapat magbulig pahibalo, magbulig pahanomdom sa publiko agad hindi makatugas ang liwat na naman nga kabalaka. Sa balita nasyonal, sa nasilenta na si Presidente Rodrigo Duterte subong naghatag sang niya sa nga pamulong-pulong kagasabat sa mga palamangkutanon ay kaantaran sa ginbisitahan niya nga lugar naging laslasan sang baw makasilidni makangilidlis nga landslide. Dito sa Benguet mga kaaksyon, no, porte ka kanamo sa mga nagkalamatay ito. Yang probinsya sang Isabela. Yan bisitahan man sa mga adlaw ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagsentro naman ang isa ng talakayan, angot sa pagmina. Tantayan tanak dugay-dugay. Angot sa gihapon sa naglaslas nga bagyo Ompong. Pulo ka mga alkalde imbestigahan o sisaon, busision ang ilang mga rason. Kung nga wala sila, kung nga wala ang ilang presensya. Sa ila ginapangalagaran nga lugar samtang nagawaswas ang bagyo Ompong. Where are you din nga kamo? DILG nagpaandam sa sading mga alkalde nga silang ipatuwag agod si Saon. Mga alkalde nga subong ginatuwag nga mga absentee mayors. Wala na giningadlan apang sila ang taga Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region. Kamusadto ang mga kritikal nga lugar kag lubos nga nahalitan sang bagyo Ompong. DILG Undersecretary Bernardo Flores. Nagpahanomdom sa sading nga mga alkalde nga base sila ang nagmalipato na sa kung ano saad sa Operation Listo Protocol sa DILG nga dapat ang isa ka local chief executives sang lugar nga yara sa delikado kon peligro sa bagyo ang mga ginatuwag lugar nga ginapaidalom sa Alpha, Botsolingon Low Rest Areas, Bravo Medium Rest Areas, kag Charlie High Rest Areas. Katiyon sang bagyo ang may mandato ka ba? Karapat magpatigayon sang critical preparedness actions bilang kabahin sa disaster preparations. Ano ang posible dangatan sa saning mga alkalde? Simple man lang, suspension o kon dismissal sa serbisyo. Din ni nakaladto mga alkalde man. Okay lang na kung naglain matiyag. Pero kung nagbakasyon ka nagkadto kay mo sa Y10 ba o igugid ka sa sining kaso nga posible pasaka sa inyo sang DILG. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mga Pangulong dinalan sa ato sa nga pagkapangalagad rin sa Action Reports After Edition sa nasiling tarama ka-aksyon. September 18, ikatatlong nga Martes sa buwan sa September 2018. Ang inyong ka-aksyon na Marlon Hinuboya sa ngalas ng serbisyo publiko. Tubtub sa takna ng alasay. Antes ang tanan, ato ni Balaon nanong dalagan sitwasyon sa trapiko sa pila ka mga daladon. Kanalabian sa patrol with Action Jan Diaz. Traffic Reports! Action Jan, mayang hapon, please come in. Ay nga pa Mark, sa ito naman yung kaakson ng pato sa kihapon. Hindi naglabiyo sa pinakabahin din sa sunod sang Bacolod. Kagato na sa pinatan din pinakauling sa sitwasyon sa
sa dalagan sang trapiko karon gid lamang hapon. Ang NA3 sang dalang Burgos Lagson ang patubag gid lamang nagrabay sa muman nga lugar. Kabitin karon nga hapon nga moderate heavy to heavy naman ang dalagan sang trapiko bukod sa pila naman ka mga pasahero kag pribado nga salakyan nga nagadilabay sa muman nga lugar. Pero tikadamo sa di pasahero nga salakyan makita naton karon sinigid lamang nga hapon damo man nagatinabok nga mga Sanders o kalabi matong kautulan, of course nung nagbantay dira pila ka mga di pasahero nga salakyan. Paglapot to galing diri sa Erenman sang Burgos Katuslao, medyo maninayan na sa Plason 3, laka na lang ang di pasahero nga salakyan nga nagausoy sa muman nga lugar. Particularmente na ko na area diri sang Dalan, Burgos, ila naman kinalabyan. Pero paglabot naman diri sa norte, padulong sur na bayan kon vice versa. Bot sa lingon mga di pasahero kung pribadong salakyan. Gikan diri sa norte, padulong sur. Kung pabalik naman gikan naman sa downtown area, padulong norte nga bayan sa muman nga lugar. Medyo madamo-damo karon ang nagapanakayon sinigid lamang nga hapon. Ang Dalan Lacson paglabay sa Pato sinigid lamang mga hapon. Padulong kita dito sa Erenman sang Dalan Ramos Lacson. Pagkidabang diri nga moderate heavy to heavy man ang dalaga sa trapiko. Ikumparan mo sa sining matinion sa regular nga may nadlaw kung sa 10% makabugad ng traffic bangod sang kadamoon sa mga salakyan. Pero karon nga po na matamat siguro pag ginakagwatanan kung pag wala pa nakabuang buhi no sang pila ka mga pribado diri nga may eskwelahan kani susutay pa makita naton nga mga pasahero. Pero una-una na naton na pinakauluri diri monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office sa pagpanguna sa Radio Control Operator May Humayaw. Ma'am, ano ko ma'am pinakauli nga situation sa traffic sa may Bacolod? So far, wala din man masyado. Ang aton nga Araneta, subong flowing man. Ang aton nga going man silingan nga way. Okay man, kaya ang sa Bangga Cory, tada may nagaman man tong units sa tapos ang truck band sa subong naga-function man, gina-stop man nila nga aton nga mga dagko nga salakyan nga makasulod. Di galing kinihara, iya nga gasiling nga maliso lang puno sila kaya kinaprogalibot kag mag ti ma-apprehend gina sila sa Bangga Cory o kung sa Lopez East. Then ma'am, pinakamabigla accident so far? Usually mga vehicle, mga POJ and taxi since 11 a.m. Taxi, private, POJ, nagasagailay malang mga minor injury. Daso na kay na, tubisang aga nga poste sa may Bangga Goodyear nga natumba. Iya to sa Fineco. Nag-response man sila mga alas 10 ang aga kay na. Wala man injury ma'am. Why man? Sir Marcy Mameo, may Radio Control Operator diri sa Bacolod Traffic Authority Office. Pinakauli nila diri nga monitoring naman kung dalagan sa trapiko, mga aksidente sa dalaron ang pagambalan. Kakson ni nga dalagan sa trapiko, bugos nga ritulong sa inyo. Sang Zantong Plus Server Soap, meaning Zantong Plus Server Soap, 100% natural kag wala sang nanumang ilabot chemical. Tilo sang kutis kag safe na safe. Naganagan pang pagulang sang inyong panit, nagadula man ni milasma, o kung ang panit-panit sa inyo guya, nagabuban sa pagdamo sang acne, pungkod kag bila ka mga pinalihan sini. Baagi sa Zantong Plus Server Soap. Solve ng problema with confidence pa. Ano pang inadyo makakson, bakal sang Zantong Plus Server Soap sa pikay-pitibutika sa inyong lugar. Tandaan, Zantong Plus Server Soap lamang ang aton kinahanglan. Rekta diri sa patrol, ininyo taglibot sa Bacolod, Akson John Diaz. Una sa Reserve Akson, sa Bacolod Akson Radio. Traffic Report! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Indio komento, reaksyon, opinion, ipagi lamang sa text hotline 0912-935-0214. 0912-935-0214 text hotline. Sang Septyembre 18, 1891, sanggin publish ay kaduwang nobela ni Dr. Jose Rizal El Filibusterismo. Agin sulat sa Spanish nga lingwahe kag patina ang ginatuwag nga Noli Me Tangere. Agin publish ini makakson sa Ghent, Belgium. Si Rizal nga nagsugod sa pagsulat sang El Filibusterismo sa October 1887 sa Calamba, Laguna, ang nagligwat sa pila ka mga chapters ni samtang siya ang yara sa London kag nakompletong libro Marso 29, 1891. Ginsulat ni Rizal ang El Filibusterismo bilang dedikasyon sa tatlo sa nakamagyan pamatay ng mga pare nga Sanday Mariano Gomez, Jose Burgos kag Jacinto Zamora, ako ipabutyag sa mga tawo. Ang ginimo nga pamatmat nga papatay sa mga ini sa kamot sa mga Spanish authorities ang hindi makatarungan, hindi makatawo. Hitabo ini nga bisan pila pa kadekada kag mga tinuig ang naglipas kag aton balikan
serbe inspirasyon. Agod kita tanan ang dapat manikasog para maangko ng katawhayan, mga hitabo ini mga aksyon nga masamin na nagakalipatan apang ko naton balikan makapadumdum sa aton. Kung ano mga istorya nga ayhan ang imbasihan, kung nga ang aton nasyon amo inisubong ang nadagatan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang kadamuon sa mga nagkalamatay sa naglaslas nga bagyo Ompong sa Pilipinas naglabot na sa 74. Kung basihan naton ang breakdown na kung report sang Philippine National Police, pinakadamo ara sa Cordillera Administrative Region kon CAR 60, Cagayan Valley Pulo, Central Luzon duha, kag isa sa Ilocos Region kag sa Metro Manila. Si Presidente Rodrigo Duterte nagbisita sa probinsya sang Isabela kag Subong, nagapatigayon siya sang press conference. Sabihin na, well, of course, Davao now is Davao is there's so many Davaos now. So kung saan yung expected area, the other personnel of the other provinces, they would go there. And doon, in every city or province, dapat may stock na ng preposition food. Yun ang pagka ganon, alam mo ang kulang. Tubig, pati wag. Emotional si si Presidente Rodrigo Duterte, no? Gadoko siya. Huwag kayong maniwala dyan minsan sa... I will not mention it. But yung mga prominent TV network, I'm giving you a testimony. Personal. Now, sabi, mag-donate kayo, use clothes, ganon sa kanila, tapos they give you a bank account number where you can deposit your donation. You're better off giving it to government or to the military and let them distribute it. Direct. Alam mo yung minsan, because I have a TV program, nakita ko yung mga matatanda doon sa opisina. They were sorting out the things that were usable or are usable for them. So sabi ko, alam ba nito ng sa taas na exercise of focus? Totoo yan. And if you go to them at tanungin ninyo, prangkahan na, sabihin mo sa akin ang totoo. You're better off giving it to Red Cross or to government. Diretso mo. Sa military. Hindi mo kailangan ng military yung damit kaya uniforme mo lang yung kanila. Or to the police. Pero ang police, limitado ang mobility. They cannot call upon any vehicle or any means of transportation to transport it as fast as... Pero maniwala kayo sa akin as your president, I'm giving you what I saw and what I have learned. So yan lang muna, it's really the preposition of kung saan yung itakbo na lahat doon, mga tulungan na lang. I think every province now has greatly improved on their resources, assets. Well, one, itong Isabela is when you have people who are really, sabi ko nga, whether it is a pretended sentiment because I am just a politician so I have to do it, or it comes from the heart, huwag na lang yan. Kita sabihin kayo, politician, nandiyan naman, pagbaha. Well, we cannot please forever, but once you are there and you have to work, you have to work. Yun. Hindi namin mapilit yung perception ng tao sa amin. So ano ba ang tingin nila? Ganon yung mga politiko, mabuti lang yan. Kung lapit na election, ganon pakita when there's TV. For some,
But most of the officials who have shown the duty to the people, nandyan yan nagtatrabaho. Eh, itong mga to, hindi naman ito kailangan magtrabaho sa amin. Bebot, taga rito yan eh. Gusto niya umuwi dito, mag-retire na daw. Wala naman siyang manukan, yung isa. Tinanong ko siya, may manukan ka? Wala. Paano ka mag-farming dito? Tugad eh, si classmate. Even when we were students, he was already moneyed. Ano, he's a billionaire. Kaya huwag kayong maniwala niyang transaction sa... Totoo. May classmate. This is my valedictorian. Comes from Cagayan Valley. Mayaman to. Karami property na dyan sa niya. Baka nabila na nga niya yung nayan. Yeah. But he has a big holding there. Marami yan sila. Si Villar, simple lang naman. Housing lang. Pero buong Pilipinas. Sa awa na Diyos. You know, I'd like to just tell you a story, if we still have time. No, during the graduation when I was speaking. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Medyo may patawa porsyon na si Presidente Rodrigo Duterte, no? Suliton talang ginambalya, panawagan niya sa publiko nga luyag magpadala sa ilas ni donasyon idirekta sa Philippine National Red Cross akon sa militar. Tangod yara sa gapon ng pagduda niya akon idirekta mo sa mention pa ganito sa grupo mo. May network pa to sa mention. Ag may pila ka mga politiko ng balyara gapon ng abilidad. Sa kanit donation daw. Sila gid nagapanguna ko daw sa pagbaton. Agod to lamang magapakita sa publiko. Sabi na nga naghalapit ng 2019 nga eleksyon. Si Presidente Rodrigo Duterte nakabisita na mga ka-aksyon. Una kahapon sa bahinsang Benguet. Sa naluntad nga landslide subong sa probinsya sang Isabela. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Susan Ramos, permi ako ginaubo. Nakabati ako sa Dr. Alfred Pure Mangustin. Subong nami nagid ang akong ginhawa. Salamat gid sa Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule. Ganda ng kap pa! Uy, thanks! Anong nasa ilalim niyan? Lahat na papatingin sa ilalim ng cap dahil sa Under the Cap promo ng Tanduay. Pwede kang manalo ng Toyota Fortuner, Altis, Wigo, and more. Bumili lang ng Tanduay Rum 5 years or Tanduay Light 750ml with specially marked caps. Maglagay ng 3 cap na may letter T sa legal-sized envelope kasama ang iyong name, address, birthday, contact number, at signature at ihulog sa Dropbox. Sali na! See posters and print ads for details. Promo runs from July 16 to October 16, 2018. For DOH, FDA, CFR, or permit number 0844 series of 2018 for 18 years old and above. Drink responsibly. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Takot ka ba sa diabetes? Mag-Dr. Alfred's Green Coffee ka na. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. Ini si Vice Governor Bong Lacson, nagapibalo, magtago sang pagkaon, matinlo nga tubig, suga, battery, kag first aid supplies. Sa tion sang baha, patyon ang main switch sang kuryente, LPG, kag linya sang tubig. Ibutang sa mataas nga lugar ang mga gamit. Taguon ang mga appliances, kemikal, mga delikado nga bagay nga hindi malabot sang tubig baha. Sa liwat, ini si Vice Governor Bong Lacson. Sa tion sang bagyo, lainggid kung kita preparado. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Sa labada, habon. Sa paghugas ng pinggan, habon.
Sa paligo, habon. Pero sa feminine area, mayo ba ang habon? Basi hindi tama, di pala? pH Care Naturals Guava. May ara real guava leaf extract nga magkuwasang bakterya nga gadalas ang odor, itch, and irritation down there. pH Care Guava. Gentle protection kada adlaw sa presyo nga barato pa sa 2 ka pisos. Sulit! We got you, girl. pH Care Naturals Guava. Be pH Care Guava protected every day. We got you, girl. Numero unong kape. Mixed and herbal coffee. Mag-mixed and herbal coffee para tayo ay healthy. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Nagkakinahanglan ka bala kapital sa negosyo, lakat sa abroad kag iban pa, mag-apply na sang emergency loans nga gina-offer sang Malakay Finance. Matasig ang proseso, manubo ang interest kag jutay pa ang requirements. Ang Malakay Finance nagkakinahanglan lang sang collaterals katulad sang SSS kag GSIS pension, house and lot titulos ang tuta, residential, commercial, agricultural o kung chattel mortgage. Bisita personal sa Malakay Finance, Yara sa Corner North Drive, kag San Juan Street, Santo Niño Stop, Barangay 2, Ciudad de San Bacolod o kung magtawag sa 433-4309 or 434-3827. Ang Malakay Finance may mga sanga sa Victoria, Yara sa ground floor sang RPG Mall, Osmeña Avenue, magtawag sa 717-6090. Sa Sagay City, Rojas Street, Barangay Poblacion, magtawag sa 454-1492. Kag sa Cadiz City, yara sa Dalan ng Bilarde, magtawag sa 445-0511. Sa Bago City, Adya Building 3rd Street, Barangay Poblacion, magtawag sa 454-1538. Kag yara man sa Nagkarnuta, sa Magan Building, yung Humberto Streets, magtawag sa 454-0282. Kag sa siyudad sang Kabangkalan, yara sa Gargantial Building, Guangson Street, Barangay 2, magtawag sa 746-7011. Malakay Finance. Kagagaling ko lang sa doktor. Kailangan daw bilhin lahat ng gamot sa reseta. Mabibili ko ba lahat? Paano kaya ito? Pag kailangan ng gamot, huwag mahihiyang magtanong. Kung may right med ba nito? Pag may kailangan gamot, huwag mahiyang magtanong. Kung may right med ba nito? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa vitamins at ibang gamot for kids, always ask, may right med ba nito? Right med for kids. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Element nga nagdako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos sang tuhod ko nga nagasakit. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:32. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Hair Plus Capsule. Ang pinagkamayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Ang ining nga oras dala sa inyo sang Tide. Gulat sa puti, gulat sa bango. Oras ginadulong sa inyo sang Downy. Sa Best Ever Downy, bilis sa lispawis at long-lasting ang freshness up to 24 hours. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga nagasagod sang sapat dari sa Negros, mayara kamo backyard nga baboyan, manukan, baka karabaw, kabayo kanding. Nakahibalo-bala kamo nga pwede gid ninyo padali ang papadako sila papabugat kay protektado sa sakit ayon sa nga nasagod nga sapat. Kung inyo gamitan sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, may vitamin kag mineral, nagahatag ini sa proteksyon para sa mga sakit, nagapabugat sa kilo, nagapadali sa pagdako ka, nagapagana pa sa pagkaon. May electrolytes, nagahatag naman proteksyon. Sa bag-ong panahon, tiyo susubong ang lain nga panahon, no? Ulan, no? Kay dala sang bagyo. May calcium kag D3 nagapadamo sang gatas sang nayon kag nagapabaskog sang tulan sang sapat. May amino acid kag enzyme nagapasinaw sa panit, nagapanami sa karne kag nagapabugat sa inyo ginasagod nga sapat. May omega-3 kag probiotics. Nagahatag naman sang maayo nga digestion, layo sa bitok kag nagakontract sa masakit sa tiyan. Simple lamang paggamit sa kutsara sang King's Vita Plus.
mahimo ma-mix class sa isa ka galon nga tubig o kung isa kutsara pwede man ma-mix class sa inyo 3 ka kilo nga feeds kada adlaw. Mahini bisan gamay lang nga kantidad ang inyo ginasagod nga kasapatan paagi sa pinakakompleto nga food supplement gamit ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement nga mabakal sa tarang nga mga Agri-Vet store sa Bugos nga probinsya. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Saylo kita sa detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. Kato nga, Botsalegon is kay 12 man mga konsihal naton sa sunod sa nga Bacolod. Nagatambong sila buwas nga adlaw, umpisa ini sang convention sa nga Philippine Councilors League. Grupo naman sa mga konsihal sa Bugos nga Pilipinas pagkahiwaton sa Zamboanga. Action Radio City Hall Report. Action John Dale sa Las Action Dale, mayong hapon, please come in. Mayong hapon Action Mar, tunga sang miyembro sang sangulang panglungsod ang magapadulong sa Zamboanga agud magtambong sa Philippine Councilors League Convention 2018. Ginpahayag ni Bacolod City Councilor Cesar Distito nga limitado lamang ang hotel sa Zamboanga, rason nga katunga lamang sang konseho ang makatambong sa kahiwatan. Ginkumpirmar sang konsehal nga lakip nga magatambong sa PCL Convention amo sanday PCL Bacolod President Councilor M. Ang, Councilors Anne-Marie Palermo, Sonia Verdiflor, Cindy Rojas, Dindo Ramos, Renecito Novero kag Bartolome Orolas Sr. Sunod sa konsehal, lakip sa mga talakayon sa pagtililipon among isyu angot sa federalismo, local legislative matters, environmental protection kag iban pa. Almost half siguro sang members of the City Council will be going to the Philippine Councilors League dito sa sa Zamboanga. Pero tungod sa limitado ang, not because they don't want to go but because limitado ang hotels, kahit medium size man lang na or small size city sa Zamboanga. So it cannot really, ang ilang mga hotels cannot accommodate most of the councilors. Most likely about mga issues on federalism, the constitutional change, local legislative matters and procedures. Sanday, Ilocos Norte, Governor Amy Marcos naman kag Presidential Communications Operations Office Assistant Secretary Chris Ablan alakip sa mga speaker sang kahiwatan. Update kay balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Daw sa ako subong ang tambong sang mga nagapabati-bati nga magakandidato sa 2019 nga eleksyon sa telelipon sang mga opisyal nato sa gobyerno. Ang Philippine Councilors League mga kaakson nga napamunuan sa national chairman nga si Danilo Dayang Hirang, konsihal sang surad sang Davao, ti lugar de Presidente Rodrigo Duterte. Ang nagaserbe naman nga national president si Luis Chavez sa Singson sang Ilocos Sur. Ang makitaan yung mga perme sa kanaboksing ni Manny Pacquiao babaw sang ring bla. Si Councilor Luis Chavez Singson na anay gobernador man. Iulaton tara buwas mga kaakson umpisa sang pagtalilipon sang Philippine Councilors League. Jadi sa ato sa Negros Occidental, nagaserbe bilang presidente sa Bugos nga probinsya si Cabancalan City Councilor Matso Alonso. Sa iluan naman detalye sang balita halin sa Negros Occidental Police Provincial Office. Hindi malas ining grupo sa mga kawatan na nagsulod sa isa kapuluyan sa Banwa sang Calatrava, Dakop sang kapulisan. Negros Occidental Reports. Detalye sang balita sa report ni Action Eden Abuso. Action Eden, mayong hapon please come in. Mayong hapon Action Mar, nadakpa na sang Calatrava PNP sa itong Setyembre 17 alas 12:30 sang hapon ang mga sospetsado nga nagpangawat sang 500,000 pesos nga balor sang kagabitan sa Barangay Luok, Banwa sang Calatrava sa itong Setyembre 10. Ginkilalang nakawatan kay Jasmine Lumanog, 61 anyos nga wala sa iya puloy-an sang matabo ang insidente. Samtang ang nadakpan nga mga sospetsado ang ginkilala naman kay Jason Hemida, 18 anyos, kag Vincent Villones, 20 anyos, kag residente sa Barangay Suba sa amuman nga Banwa. Sunod kay Police Chief Inspector Robert De Hucos, hepe sang Calatrava PNP,
Matapos ang insidente, padayon ang ila investigasyon, tubtob nakapangita sila sang testigo kung sa diin nagsiling nga bag-o pa man matabo ang insidente sang pagpangawat, nabatian niya ang duha ka mga sospetsado nga nagaistoryahanay kag nagsiling nga may balay sa barangay Luok nga wala sang tawo kag amo ang sunod nila nga target. Dugang pa, matapos ang insidente sang pagpangawat, ginkakibot na lang sang testigo nga ang duha ka sospetsado ang nagapanglibre na sang ila mga abyan. Gilayon man nga nagpatigayon sang surveillance ang mga kapulisan kag ginestorya mga sospetsado tubtob mag-ako ang mga ini. Na-recover sa mga kapulisan ng mga kagamitan nga ila ginkawat sa balay mismo sang isa ka sospetsado nga si Vincent Villones. Detinado karon sa custodial facilities ang Calatrava PNP ang mga sospetsado kag natalana nga pasakaan sang kaso nga robbery. Yaring kabahin sang pagpahayag ni Police Chief Inspector Robert De Jucos. Pero tayo nakausap na witness na siya nagturo na narinig na prior din sa pagnanakaw na yung dalawang suspect na nahuli natin ngayon ay magnanakaw daw rito at meron silang target na bahay na walang tao sa may barangay Luok. Narinig na yun. Tapos, noong September 12, 13, and 14, nagulat na lang siya yung suspect nagpapailan na dun sa computer shop sa barangay Suba, neighboring barangay ng Luok. So, yan ang nagano sa kanya dahil yung nagkanta kami ng follow-up investigation, nilapitan namin itong Gandre Alcantara. At kinuha namin siya ng mga payat. At nung una, hindi mo na siya naging cooperative. Tapos, yung mga following days, nag-ambal siya na, sir, ano ko na lang yung totoo nangyari na ito na nga, yung dalawang suspect natin, si Jason Estimita at Vincent Villones. Balitahan sa NOC po ang ka-aksyon nyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Imaginin mo, Jack, umuulan at biglang nagpasilong si Crash. Moment! Ano, Jack? Add ko na kaya siya sa FB? May mga panalo na kailangan ng ka-share. Ito ang Tanduay Light. Boys, imagine niyo to. Masaya at magaan ang inuman pag may kasama. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. Ako ay naniniwala na ang isang simple at practical na pamaraan upang maiwasan ang maraming sakit at mapangalagaan yung ating kalusugan. Napatunayan ng mga studies at ng mga maraming medical doctor na ang vitamin D3 supplementation ay nakakatulong sa maraming sakit tulad ng cardiovascular disease o sakit sa puso, diabetes, at even sa pag-prevent ng napakaraming iba't ibang klaseng cancer. Kung gusto niyo matulungan at mapangalagaan yung kalusugan, ugaliing mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Suabe ang aroma. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang timpla. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa. Estimated time in traffic, 2 hours. Oh no! Call home. Hello? Han, ang traffic. Ikaw na kayang magluto? Ay, patay tayo dyan. Delata na lang. Mami, carbonara naman! Clara Olay Carbonara ang ipahain mo. Creamy, cheesy, may linamnam ng bacon. Madali pang lutuin. O, narinig mo yun, ha? Clara Olay Carbonara. Yan, kayang-kaya ko yan. Clara Olay! Tiran niyo ako, ha? Mag-Clara Olay Carbonara naman. Creamy, cheesy, at may linamnam ng bacon. Ginadumilian ang pagsunog o kon pagdabok sa sulod sang right-of-way o kon malapit sa poste sang kuryente. Ipahibalo ganayon sa NGCP kung kamo mamakit-an nga nagasiga nga poste sang kuryente. Panumdom nagikan sa National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP Visayas. Peligroso ang mga alambre o kon kable sang kuryente. Ipahibalo sa NGCP kung may nagkalatumbang nga poste o kon tore sang kuryente. Agod maaksyonan sa gilayon. Panumdom nagikan sa National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP Visayas. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue,
with Power Whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Paskaw, di bala? Among na ang Decolgen. Parado nga ilong kagsakit sang ulo. Mag Decolgen Forte. Itanong mo sa doktor. Unilab yan. Phenylpropanolamine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Decolgen Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Decolgen tablet. Power over clogged nose and headache. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Ang Gems 5-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalas ng pneumonia. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant at para tulungang lumakas ang inyong immune system sabay ng proper diet at healthy lifestyle. Mag-Gems 5-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Santon Plus Herbal Capsule. Ang suplemento na may mangustin at malunggay. Santon Plus Herbal Capsule. Ang kapsula na makakatulong sa ating kalusugan kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. Suggested retail price, 13 pesos lang. Santon Plus Herbal Capsule. Ang suplemento na may mangustin at malunggay. Santon Plus Herbal Capsule. Ang kapsula na makakatulong sa ating kalusugan kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Coco Martin po, walang tatalo sa galing ng Pilipino. Ang emperador, ating tagumpay. Ang galing ng Pilipino, iwagay-wag. Ibang klase ang talino. Dapat ay walang kapantay sa sipag mo tiyaga. Umaangat buong bansa, ito ang ating tagumpay. Emperador, ating tagumpay. Drink responsibly. Johanna Gutierrez Sariola. Kung lamang inabatsyag ako nga migraine, pero may kasakit ang ulo ko. Kapag tikus ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen, why na ko gabatsyag sa migraine ko. So, salamat kids sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen. Action Radio Philippines Standard Time na 5:46. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Herb Plus Capsule. Ang pinagkamayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. This time check was brought to you by Ating Tagumpay, sung by Coco Martin, Emperador's new song inspiring every hard-working Filipino. Drink responsibly. Be pH Care Guava protected every day. We got you, girl. Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sa Joy. Ang Joy dishwashing nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Sa mga high blood, sa mga diabetic, katumar sa panyawan ng capsule with mangosteen, ang milagroso ng kapsula. Hindi mapauli sa iban. Panyawan abal capsule with mangosteen kung medyo luya-luyang. Ato sa ding alawas, tilaw sa panyawan abal capsule, sigurado gid nga makabulig ini, balik ang inyo sa nekapagsik. Available sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa ibang mga butika sa inyong lugar. Magluwas sa panyawan abal capsule, yaraman ang panyawan liniment. Available naman sa Jix Marketing sa idalom sa Action Radio Bacolod, Dallas, Burgos, Tagloxin. Panyawan abal capsule, himos ang Sked Marketing. Report naman halin sa Bacolod City Police Office with Action Eric Magbanwa may kaangtanan sa kaso nga aluthang sa kabatchmate yaman lang sa area sa Barangay 40 Bacolod City. Anong investigasyon sa kapulisan? Police reports. Detalye sa ring balita sa report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric, may hapon, please come in. Action Marlon, may hapon report kay sa Bacolod City Police Office, kinakompleto na sa Police Station number 6 ang mga dokumento agon ni mapasaka nila ang kaso nga frustrated homicide. Batok sa suspetsado nga mo ang responsable nga nagluthang sa isa nga batchmate sadto September 26 sang kagahon sa isa ka fast food chains
dara sa Barangay 40, sinisyudad sa Bacolod. Kulimok sa Barangay Duman, ang biktima sa paglutang amoy ni si Noldmar Similiano, 22 anyos, soltero, kag pumuloy sa Purok Progreso, Barangay Takuling, sinisyudad sa Bacolod. Naging outpatient man sa may Corazon Occidental Monterrey na Memorial Regional Hospital ang biktima matapos ganabulong ang iya sini pilas igo sa lutang sa isa kabotkon kay muan sang iya sini nga batchmate nga ulihin niya na-identify. Sa kay Police Senior Inspector Wilfredo Binuman Jr., hepe sa Police Station number 6, nga porsigido ang biktima nga si Noldmar Similiano nga mapasaka sang kaso batok sa batchmate niya sini nga mong responsable nga nalutang sa iya sa Domingo sang kagahon. Atong may suspect, was pa tumarelease ang medical kung makasagaw, was muro sa hapon. Ginaulat na naman ng dokumento. Ang biktima, kahapon, nakangadto na sa station, tadang living partner. Na-identify, makailgid siya. Classmate sa gilban tong suspect? Batch ang elementary. Kabalo sa motibo nga ang naging tiro sa batchmate niya? Wala, ang na-establish kani namin, may grad sila turo, si natipo ng rote. Iya daw, wala man sa may ginhambal, gid sa amon. Wala man kami asal tima, tibulpid ang gani. Actually, natabo gid ko. Paglabay nila, doon may mga upod sa bila ang nagtiro siya. And then, yung sawaya ang mapahigad, ikontor na siya. Pag sawaya, daw wala guro na gininsindihan, ay blaw. Then, matungagin ako siya, kaya na-recognize siya nga batch sa elementary. Ito pagka, 20 sa. Pagka palin niya bila kaya sa dala, naglabay biktima, pag niya living partner. And then, ang suspect daw na suya sa iya, ate isang na-recognize ang biktima na ba't siya malang isang elementary, gitapos siya, ate pagkatapos ako singgabutan sa Ugdaya at Idin Hero. Ang suspect siya, taga-deliver na siya, taga-Bacolod man eh? Taga-Bacolod man, taga-Barangay 26 yun. Kaya itong lugar, sir, why na to sa? Why na? Paluap pa ba? Nanago, mismo pagkatabo, o ginpaluap, pakita na identify namon sa laga na kay ginpudlo mo sa mga barangay official na neighboring barangay. Tapos sir, kinggatoan ito ng lugar, why na to sa? Oo, ginpudloan, why na? Police Senior Inspector Wilfredo Binuman Jr., hepe sa Police Station number 6 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Pagmanawa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Nagapangita kabalasang antioxidant nga vitamin para sa mata. Arina ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, napamatunan na sa mga siyentipiko nga manami magbulong sa mga balatian sa mata. Mighty C, magabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata, katarak kag glaucoma. Para sa epektibo nga kombinasyon, inom sang Mighty C parisan sang Santon Plus Herbal Capsule. Ang Santon Plus Herbal Capsule puno naman sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Ginapakubos niya mga naghubag nga parte sa imulawas. Santon Plus Herbal Capsule napamaturan na sa mga siyentipiko nga makabulig pakubos sa mga naghubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule makatap na sa madamo nga balatian, garantisado kag may alibyo, mabakal sa taran nga mga butika. Oy, sa mga mahilig naman mag kafedra, ang kape bantugid sa isa ni swabe nga sabor. Apang jote lamang makuha mo nga benepisyo pareho sang antioxidant nga nagapanubo sa resgo sang cancer. Apang madamo naman ang nagaantos pangod sa pagsaka sa ilasaning acid sa barato nga kape. Good news sa tanan nga mga coffee lovers, kaya may mga pagtuon na nga ang kape nga himo sa malunggay mayara sang 46 kasahi sang antioxidants kag mayara pang beta carotene. Ini amo ang Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, healthy ka pa. Himo sa malunggay, Santon kag soya, suabe ang timpla kag healthy pa. Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, healthy ka pa. Mensahe sa ato sa mga ka-aksyon sa text hotline. Good PM, monitor lang ko sa program. Greet ko lang Family Prospero sa Candoni. Kay Jory ni Pumusiano sang pinaginpinan, kaban-kalan, kag sa friend ko nga si Simeon Lingkorongkilio from Lenes sang barangay Lag-asan sa syudad sang Bago. Nagabonito naman sa Facebook Live. Ang ato sa mga ka-aksyon, si Grace Chowa, thank you. Si Cha-Cha, Heaven, Jocelyn Song Comedia. Mayong hapon akson na Marlon, arilang ko kapamatia. Salamat, Gid. Eddie Recafort, Marilo Travilla Katinoy, good PM Akson Marlon. Ginatambiyaw ko si Ara kag si Mikay. Wag gini absent no si Marilo Travilla Katinoy. Mel Sicapore, salamat man sa pagmonitor. Artike Ligaspi Marinay,
Mayong hapon, God bless you. Camouflage Tabs, ka pamatiman. Philip Alonsagay, Lani Villegas, Ismao Nadong, good PM. Manjo Arnejo, good PM Marlon. Monitor lang kami, Family Arnejo. Yaraman ka monitor si Jennifer Dianon Algara. Las 5:53 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 ang edad, taga Barangay Himugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamogin nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Ganda ng kapa! Uy, thanks! Anong nasa ilalim niyan? Lahat na papatingin sa ilalim ng cap dahil sa Under the Cap promo ng Tanduay. Pwede kang manalo ng Toyota Fortuner, Altis, Wigo, and more. Bumili lang ng Tanduay Rum 5 Years or Tanduay Light 750 ml with specially marked caps. Maglagay ng 3 cap na may letter T sa legal-sized envelope kasama ang iyong name, address, birthday, contact number, at signature at ihulog sa Dropbox. Sali na! See posters and print ads for details. Promo runs from July 16 to October 16, 2018. For DOH, FDA, CFR, or permit number 0844 series of 2018. For 18 years old and above. Drink responsibly. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Good news, mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila vice versa, nga may introductory-based fare nga 1,748 pesos lang. Di ba, mga bash? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Katugtub-anom naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines. Ang Dr. Alfred's Green Coffee tumutulong sa paglinis ng ating atay para maiwasan ang liver diseases. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. Hi, Piolo here. Sometimes it's tricky to surprise our big families and big barcadas. Now, treating more people is easier with Dunkin' Donuts Big Deals. Get 3 boxes of your favorite donuts for $3.49. That's just like adding 50 pesos to the price of your favorite bundle. Dunkin' Donuts Big Deals. Surprise your family or barcada today. See posters for details. Promo extended until December 31, 2018 as approved by DTI FTEB per DTI FTEB permit number 4376 series of 2018. Manila, Mendoza, nagalain ng akong pamatsyag permi, ang akong nga tiil may arthritis. Pagamit ko sang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule, nadula gid kag ini nang ikabulig man sa akon nga lawas. Salamat gid nga madamo. Mula sa #1 na smart dishwashing paste, with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya gaplanakit ang akon lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Babakal sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Punaw! Green shell! Uga! Bakal na ka mo! Day! Dali, de! Kay babakal ko! Tagpila ng green shell mo? Tag 20 putos, day! Dali lang ha, kay mapungko ko, anay. Kay dumalipong ko. Kalain nabis ang pamatsyag ko. Ay, sos! Tani, nagpa-ospital ka? Kalain bala sa ngitsura mo, ho? Kalapsi kag kaluya sa imo. May balatian kaguro nga wala mo lang mahibaluan kag basi kon lala na ina. Hindi ko kasarang magpa-ospital, day.
Gamay lang binta ko kag expired naman niyang note chip card ko. Sang 2012 pa. Ay sus, wala ka gadya galaiya ka balita nga wala naga-expire ang note chip card. Kung wala pa nakalabot sa imo ang bag-o nga card, pwede mo pa na magamit ang daan nga card. Ay, kun amo sinaday, paubos ko lang ning baligya ko Mapa-check up na ko dayon Ang opisina sang NoteChip nagapatigayon sa pagpanghatag sang bag-o nga NoteChip cards sa mga miyembro. Sa dugang nga kasayuran, magtawag lang sa telephone number 441-3179. Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangunang Santon Coffee Mix, may Santon soy milk kag malunggay, tagiban pa nga mga medicinal herbs. Bossing, ano pang ginahulat mo? Mag Santon Coffee Mix ka na. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Numero unong kape. Mixed and herbal coffee. Mag-mixed and herbal coffee para tayo ay healthy. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Gamon ito naman sa Facebook Live, si Sirena Grande. Salamat, Gid. Impunto alas 6, Action Radio Philippines Standard Time Action Reports Afternoon Edition. Magabalik na naman buwas sa atong sa nga pagpangalagad. Mga 98 dias na lang, Anabilin, Pasko na. Aga 105 na lamang kaadlaw. Liwat naman kita nga mag-aabi-abi sa tuwing 2019. With Action, Oliver Pason sa Technical Control. Ako naman Action na Marlon Hedobaya. Nagapasalamat kag nag-aagda sa Action Balita Evening Edition. With Action, Wilma Sugaton, kag Action ang Defensor. Dugang nga balita information, toto karon sa Action Farming Line. With Action, Brian Morden, Lasay si Media, Top 9 sang gabi. Ang ka-action yung Action na Marlon Hedobaya. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ginapa-aksyonan ang taran nga himata kakilala ni Consolacion Galas Laurenio nga siya napatay sa Setyembre 15 kag nahaya sa barangay Sag-ang Sitio Dulaca, La Castellana, Negros Occidental. Ang lubong na talana sa Setyembre 23, Domingong adlaw sa La Castellana Public Cemetery. Nagapa-aksyon Annalyn de la Torre ang iya bata. Ipa-action mo. Aksyon Radyo Bacolod, napilian nga Best AM radio station sa bungkus ng Pilipinas sa ginpatigayon nga 25th Golden Dove Awards para sa tuig 2016. We would like to thank the KBP for this wonderful opportunity na napanalunan po ng ating provincial station ng MBC ng DYEZ AM Action Radio Bacolod. Madamo gid nga salamat mga kaaksyon sa inyo padayon nga pagpamati. Aksyon Radyo Bacolod, Best AM radio station sa bugos nga Pilipinas. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:02. Ining oras ginadulong sa inyo sang Shane Hair Plus Capsule. Ang pinagkamayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Oras ginadulong sa inyo sang
Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Kag Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Bacolod, Negros Occidental, bugos nga Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, kon karon nga adlaw Martes. Setyembre 18 tuig 2018 ang inyong mga tagbalita. Aksyon ang defensor. Kag-aksyon Wilma Sugaton. Sa mga pangulong dinala nuna sa mga balita lokal, landslides nga natabo sa Benguet hindi dapat ibaliwala suno sa Green Alert Negros. Pag-engkwentruhan ng isang mga magpamilya sa politika, isa sa ginaproblema sa mga leader sa grupo ngayon nega. Balita national kahalitan ni Umpong sa sektor sang agrikultura naglabot sa 14.3 bilyones pesos suno sa NDRRMC. Malacanang nanindugan nga pork-free ang 2019 national budget. Sa balita international, South Korean President Moon Jae-in nag-abot na sa Pyongyang. Sa balita sports sa NBA, anay player kag television analyst Brent Barry igahar bilang vice president sa basketball operations sang Spurs. Samtang sa aton balita entertainment, Dingdong Dantes ginsabat na mga palamangkutanon kung magapadalagan siya bilang senador. Aksyon Balita Evening Edition. Magabalik pagkatapos ang pinaka-importante nga magapahanumdum. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Paskaw, di bala? Amo na ang Decolgen. Barado nga ilong kagsakit sang ulo. Mag-Decolgen Forte. Itanong mo sa doktor. Unilab yan. Phenylpropanolamine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Decolgen Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Decolgen tablet. Power over clogged nose and headache. Kamot ng kamo. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Aton pamatian, si Noyme Arevalo. Hindi lagi kuya kahambal ya. May bukol nga nagtubo sa imong liog. Ang thyroid ko nagubag lawig, sobra tunga sa tuig ro. So wala gid sa tingog nga nagigwa every time maghambal ka. Kaya mo to gani nagkako diri sa life extension. Amo to nga ulian akong tingog. Life extension, vitamin D3. Isa Okay, sa 2 times a day ka magamit sa kadlaw. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa butika. Ganda ng kapa! Uy, thanks! Anong nasa ilalim niyan? Lahat na papatingin sa ilalim ng cap dahil sa Under the Cap promo ng Tanduay. Pwede ka manalo ng Toyota Fortuner, Altis, Wigo, and more. Bumili lang ng Tanduay Rum 5 years or Tanduay Light 750ml with specially marked caps. Maglagay ng 3 cap na may letter T sa legal-sized envelope kasama ang iyong name, address, birthday, contact number, at signature at ihulog sa Dropbox. Sali na! See posters and print ads for details. Promo runs from July 16 to October 16, 2018. For DOH, FDA, CFR, or permit number 0844 series of 2018. For 18 years old and above. Drink responsibly. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Sibog tong driver gani nakabungko. Nakabunggo siya, kagin heart attack. Masami nga ang ginhalinan sang aksidente. Balatian, ibaloon ang kondisyon sang lawas. Monitoron ang blood pressure kag ang sugar level. Mag-exercise ka magkaon sa masustansya nga pagkaon. Dala ang food supplement nga makabulig sa imo ikaayong lawas. Dr. Pinoy Squalene Capsule may omega-3 fatty acids nga nagabulig pabakod sang korason. Dr. Pinoy Squalene Capsule aprobado sang Food and Drug Administration. Mahalagang paalala, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Makalimutin ka ba? Mag-Dr.
Dr. Alfred's Green Coffee na. May enhancer para sa good memory. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. Junila Villaria, sakit na nga ako nga tiil kay may bukol. Ang dalayon ko nga gamit sang Dr. Alfred amat-amat sa nga nagamay. Madamag nga salamat sa Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule and Coffee. Imaginin mo, Jack, umuulan at biglang nagpasilong si Crush. Moment! Ano, Jack? Add ko na kaya siya sa FB? May mga panalo na kailangan ng ka-share. Ito ang Tanduay Light. Boys, imagine niyo to. Masaya at magaan ang inuman pag may kasama. Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Ang ining nga balita ginadulong sa inyo sa Nes Fruita. Try what's real. Hagkaron, yari liwat ang aton mga nagapangunang balita diri sa gihapon sa Aksyon Balita Evening Edition. Alas 6:08 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa aton mga nagapangunya nga mga balita lokal. Hindi dapat pag-ibaliwalaon sa mga opisyal sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental ang nagluntad nga landslide sa Benguet dulot sang Bagyo Umpong sa di nagresulta sang kamatayon sang pila ka mga individual sa padayon nga pagkamising sang madamo nga mga residente sa lugar. Suno kay Ludel Magbanwa, volunteer members ng Green Alert Negros. Hindi malayo nga matabo man sa isla sang Negros ang among nga trahedya kon padayon nga wala sang himuon nga tikang ang natungdan nga mga ahensya sang gobyerno ka mga opisyal sang duha ka mga probinsya. Dugang pa ni Magbanwa, madugay na nila nga ginapanawagan ng seryosong implementasyon sa mga kasuguan nga nagatag proteksyon sa nabilin nga mga kabukiran lakip ng pagpasanyog sang reforestation program. Magluwas sa kalamidad ang nabilin man nga mga forest reserves ng duha ka mga probinsya ang makapasiguro nga hindi magproblema sa kawadon sa supply sang tubig ang bugos nga isla sa palaabuton. Gaya na namon ginapanawagan nga kilanglan gidaya nga Marifores gidaya ang aton nga isla kay historically 90% gidaya during the Spanish times. 90% forest ang Negros. Kasubong nga best estimate na less than 10 gapon. Si Ludel Magbanwa, volunteer member sa Green Alert Negros. Samtang, preparado ng mga miyembro sa September 21 movement para sa dakong rally protesta nga pagahiwaton sa mabot nga Biyernes, Setyembre 21 sa syudad sang Kabangkanan. Sunod kay September 21 movement Secretary General Felipe Helye, masobra 2,000 nga mga munguma gikan sa mga kaumhan sa Southern Negros upod sa ilang mga lideres kay iban pa nga mga militante nga grupo sa idalam sang Bayan Negros ang mag-aisa kag mga marcha sa dalanon sa syudad agud ipalabot sa ang ila mabaskog nga pagpamatog sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Dugang pa ni Helye, pumuluyo na mismo ang nagapamatok sa dagway sa ginaligar diktador sa idalam sang administrasyon ni Presidente Duterte. Talakayon man sa programa ang pagpangayo hustisya para sa mga nabiktima sang Escalante Massacre nga napagkit bilang madulom nga pinanid sa kasaysayan sa pungsod, pagpamatok sa federalismo kag pagpamatok man sa isyu sang Chacha bagod igapasulod lamang ni Duterte ang iya pagka-diktador nga patakaran kaangay sang national ID system, militarisasyon o kon militarisasyon ilabi na sa mga kaumhan. Ina tanan nagapakita na sang kung ano na ni subong ang gobyerno ni Duterte nga mas nagapalayo nga tayo sa hanay isang pugloyo. Mas nag-serve na sa interes ang mga insect sa iyaging permisahan ng servisyohan ng mga Pilipino. Ang kabahin sang pagpahayag ni September 21 Movement Secretary General Felipe Helye. Samtang ginako naman ni United Negros Alliance sa Cunyonegat Secretary General Salvador Escalante Jr. nga nabudlayan sila ni Negros Occidental Governor Alfredo Marañon Jr. nga magpatunga agod arigluhon ng posible nga pag-enkwentro hanay sa mga magpamilya sa Quinto Distrito, partikular sa siyudad sang Himamaylan. Ginihemplo ni Escalante ang magpakaisa nga sa 5th District Board Member Alin Gatuslao kag incumbent Himamaylan Mayor Agustin Ernesto Bascon nga nagaplano sa pag-enkwentro hanay bilang kongresista. Sunod pa kay Escalante kung hindi nila matinguhaan
nga ini ang marisolbar, posibleng ideklarar ang ginatawag nga zona libre sa mga distrito kag itugyan na lamang sa mga butante ang pagdesisyon. Pila pa sa mga magpamilya nga posible mag-enkwentrohanay, amo sanday anay Mayor Raymond Tiongson, tandem kay Konsyal Justin Gatuslao, bato kay incumbent Vice Mayor Carmina Gatuslao Bascon, nga magatandem naman kay anay PAGCOR employee Raymond Gatuslao. Samtang normal lamang sa isa ka matutud nga leader ang ginhimo ni Negros Occidental 3rd District Congressman Albi Benitez nga pagpatawag sa mga miyembro sang local political group nga Love Negros agud pamatian ang opinyon may kang tanan sa ila mangin kandidato sa pagka-gobernador sa 2019 nga eleksyon. Inagid bahayag naman ni Senior Board Member Salvador Escalante Jr. angod sa meeting nga ginpatawag ni Benitez sa tung Domingo. Suno kay Escalante, kabahin lamang ini sa proseso nga ginasunod sang isa ka grupo politikal para human sang ila partido nga United Negros Alliance sa Ocongonega. Dugang pa ni Escalante nga base sa ila pagsugilanon ni Vice Governor Eugenio Selacson, natalana ng iga-anunsyo na Benitez sa mabot nga Domingo sa Setyembre 23 ang kandidato sang Love Negros. Sunod pa kay Escalante, si Lacson ang mga opisyal nga kandidato sa pagka-gobernador, kag si anay Congressman Jeffrey Ferrer naman sa pagka-vice-gobernador. Matapos sini, sunod kay Escalante, magatala na siya sa petsa para sa pagtililipon sa mga opisyal kag miyembro sa Love Negros kag Yunaga, agudungan nga i-anunsyo ang kandidatura ng Lacson kag Ferrer. Sa iban pang nga balita lokal, ginahanggan naman ni Barangay Banago Kagawa Jassy Bantige nga magpadulong sa barangay ang tao nga nag-aliga ng kastiguan sa mga pulis nga nagpatigayon sa checkpoint sa Purok Bayanihan. So nagkabantige mas may kuntani nga nagreklamo sila kung mabuligan sila nga maproseso kung paano pasakaan kaso ang otoridad. Apang nagkapati naman ang kagawad nga ang nagreklamo sa Action Radio posible mga naapektuhan sang ilang negosyo sa illegal nga druga sa Sibugao kag ang mga nagasuyop sa mga lugar. Ginpasalamatan pa ni Bantige ang pagpatigayon sa checkpoint sa mga lugar agud matap na ang mas pa nga nagalala nga pagduging sa illegal nga druga sa sitio Sibugao. Ginaklaro pa sini nga ang nagasuyop sa among lugar mga nagarenta gid lamang kag ang masami parokyano nga nagahalin sa iban pa nga lugar. Samtang natalana nga magpasaka sa illegal detention si Tony Wong kag mga kapdaran sinibato kay Attorney Joselito Bayatan ini matapos ginkabig ni Nanday Wong kag nga illegal ang pagpapreso ni Bayatan kanday Perfecto Señales kag Mark Anthony Diaz. Suno kay Wong hindi libelo sa mga flyers nga ilagid panghatag rason nga ginbasura ini sa City Prosecutor's Office pa lamang. Madumduman sa Nanday Señales kag Diaz sa dagpan sa New Government Center o kon NGC sa tong Setyembre 5 nga nagapanghatag sa mga papel o konsulat nga naka-address para kay Presidente Rodrigo Duterte. May angot sa mga ginaligar korupsyon ni Mayor Evelio Nardia kag wala pagbayad sang syudad sa mga kautangan sini sa mga supplier. Samtang nagpapanawag naman sa memorandum si Bacolod City Mayor Evelio Leonardia nga nagadesignar kay Martin Tinaga bilang bago nga pamuno sa Task Force Butagoy nga nagbulos kay Executive Assistant Rex Huplo nga damlag lamang nagretiro. So kay Tinaga bulan sang Hunyo sang iya nabaton ang memorandum kag ilayon nga nagpaidalom sang isa ka bulan nga training sa National Meat Inspection Service Region 6 sa tong bulan sang Hulyo nga isa sa mga kinahanglanon antes magkapungko bilang tagpamuno sang task force. Si Tinagang isa ka regular nga empleyado sa City Veterinary Office antes nabaton ang bag-o sini nga posisyon. Angot sini nagpangabay naman sa City Councilor Bartolome Aurora Sr. tagpamuno sang Committee on Market sa Sangguniang Panlungsod nga dapat pasang karon pa ni Tinaga ang kampanya kontra illegal nga pag-ihaw. Ilabi na nga nagapalapit ang panahon sang Pasko. So kay Tinaga sa masunod nga semana ang miyembro sang task force ang ipaidalom sa orientasyon. Sa iban nga balita lokal, duwang pilason matapos may isulan sang isa ka truck sa sitio Balogo Barangay Tuyom sa Banwa sang Kawayan, lasing akon alas 6:45 sang aga Setyembre 18. Ginkilala mga biktima nga sanday Tarsila Bolongka, 68 anyos kag Lilia Sebua, lonsay mga residente sang amuman nga lugar. Samtang ginkilala naman ang driver sang truck nga si Noel Cristobal, 35 anyos. Basik o kuna suno kay Chief Inspector James Latayo ng hepe sang Kawayan PNP, ang mga truck ang nagakarga sa 400 kasako sang semento kag bangod nga gapasaka ang dalan sa mga lugar, posible nga wala na sarangan sa makina sang truck rason kun nga napatay ang makina sini kag hinali na lamang nag-atras ang salakyan padulong sa isa kagamay nga tiyangge nga kung sa diin nagapungko ang mga biktima. Estable naman sa karon ng kondisyon sa nga isa ka biktima nga si Lilia Sebua
Samtang kritikal naman si Tarsila Balungkas. Detenado sa custodial facilities ng Kawayan PNP ang driver kag natala na pasakaan sang kaso nga reckless imprudence resulting to physical injuries and damage to property. Patayang isa kami notidad nga babae matapos malumos sa Bago River alas 12:30 sang udto kahapon sa Parukburi, Barangay Bunga, Banwa, sang Don Salvador Benedicto. So kay PO1 Alerca Niete, Assistant Investigator sa DSB PNP o Don Salvador Benedicto PNP, nagpadulong sa mga lugar ang biktima kaupod ang isa niya kapakaisa kag isa ka classmate nga makuha konten isang alawan sa ilapuluyan. Dugang pa ni Kanyete mismong biktima amo ang naghagad sa duha niya kaupod nga magpaligo sa suba. Api sa naging hambalan siya nga hindi magpaligo tungod mabaskog kag lubog ang tubig. Suno pa sa iya mga kaupdanan, samtang nagapaligo sila sa suba, nagpalayo sa ilang biktima kag ulihin na nila na tan-awan nga ginanod na inisang tubig rason kun nga nagdalagan ang duha kag nagpangayo sang bulig. Suno pa kay Kanyate madugay pa kag nakita ang biktima kag sang masapuan wala na inisang kabuhi. Nadakpan na sa Calatrava PNP mga sospetsado nga nagpangawat sang kapin na 500,000 pesos nga balor sa gagamitan sa barangay Luok sa Banwa sang Calatrava sa tuong Setyembre 10. Ginkilala ang biktima sa pagpangawat kay Jasmine Lumanog, 61 anyos, nga wala sa iya puluyan sa matabo ang pagpangawat. Samtang ang nadakpan nga mga sospetsado ang ginkilala naman si ilan na Jason Hemeda, 18 anyos, kag Vincent Villones, 20 anyos, lunsay nagapuyo sa barangay Suba, Samuan nga Banwa. Sunod kay Chief Inspector Robert Dihocos, ang hepes sa Calatrava PNP matapos ang insidente, padayon pang ilang investigasyon, tubtub nga nakapangita sila sa testigo nga kung sa diin nagsiling nga bag-o pa man matabo ang insidente sa pagpangawat na batian niya ang duha ka mga sospetsado nga nagaistoryahanay kag nagsiling nga may balay sa barangay Luok nga wala sang tawo kag amo ang sunod nila nga target. Na-recover sa mga kabulisan ang mga kagamitan nga ilag ginkawat sa baray mismo sang isa ka sospetsado nga si Villones. Dugang pa ni Dihocos, gilayon nga ginapatigay ng operasyon batok sa mga sospetsado nga kung sa diin yara ang mga sospetsado sa karon sa detention facility sang Auman nga police station kag magapangatubang sang kaso nga robbery. Katapusan nga balita lokal, kaso nga frustrated homicide, ipasakas ang Police Station 6 batok sa sospetsado nga nagtiro sa iya batchmate sa Domingo sang kaagahon sa isa ka fast food chain sa barangay 40, Syudad sang Bacolod. Ginkilalang biktima kay Noldmar Semeliano, 22 anyos, nagapuyo sa Purok Progreso, Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod. So kay Senior Inspector Wilfredo Binuman Jr., happy sa Police Station 6, ginsaway ni Semeliano ang kaupdanan sa suspetsado. Kag sang nakita sini ang iya batchmate, gilayon nga ginhakos apang nakibot ini sang gintiro sang wala mahibaluan nga armas lutang. Ginatanaw man sa kapulisan ng posible may madugay na nga pagdumot ang suspetsado sa biktima. Hindi na makita sa ilang lugar ang suspetsado matapos ang krimen. Alas 6:20, Action Radio Philippine Standard Time. Aksyon Balita Evening Edition. Magabalik pagkatapos ang pinaka-importante nga mga pahanumdum. Kamot ng kamo. Ka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Emperador, ang galing ng Pilipino. Ako po si Coco Martin at ito ang ating tagumpay. Ang galing ng Pilipino, iwagay-wag. Ibang klase ang talino. Dapat ay walang kapantay sa sipag mo tiyaga. Umaangat buong bansa. Ito ang ating tagumpay. Emperador, ating tagumpay. Drink responsibly. Sa sobrang sarap ng sauce ng McDonald's mushroom pepper steak, talaga may beefy patty and sliced mushrooms pa. Tapos ihahalo mo yung sauce sa rice, for sure. So sarap till the last drop. 60 pesos lang with drink. Susulitin, McDonald's mushroom pepper steak. Sisimutin. Visit your nearest McDonald's store today. 60 pesos lang with drink. Price varies. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix.
Ang kape nga himo sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Ang sarap! Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting abayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kis na puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Tugay mo na ginaagwanta ang sakit sa ulo. Di ang hilanat niya. Areho, imna. Kinahanglan mo, isog kag dasig. Are, imna. Isog ni. Dali lang gid. Hindi dapat amusin na. Nakakaon ka na bala? Basi nagabusong ka? Pila na edad mo? Basi makahalit na sa imo. Abi mo, isog nga bulong ang kinahanglan mo? Sa sakit sang ulo kag hilanat, pangita ang maayo kag maatipan. Biogesic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic. Pangitaa ang maayo kag maatipan. Estimated time in traffic, 2 hours. Oh no! Call home. Hello? Han, ang traffic. Ikaw na kayang magluto? Ay, patay tayo dyan. Dilata na lang. Mami, carbonara naman! Clara Olay Carbonara ang ipakain mo. Creamy, cheesy, may linamnam ng bacon. Madali pang lutuin. O, narinig mo yan ha? Clara Olay Carbonara. Yan, kayang-kaya ko yan. Clara Olay! Tiran niyo ako ha? Busy? Clara Olay Carbonara naman. No hassle lutuin. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Element nga dako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Nagapangita kabalas ang antioxidant nga vitamin para sa mata. Ari na ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga scientifico nga manami magbulong sa mga balatian sa mata. Mighty C, makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata, katarak kag glaucoma. Para sa epektibo kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Alas 2.25 kung alas 6.25. Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa ngayon mga balita nasyonal. Nagalabot sa 14.3 bilyones pesos ang kahalitan nga ginbilin sa sektor sang agrikultura sang Bagyo Umpong. Ini ang nagwa sa inisyal ng assessment nga ginhimo sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kung NDRRMC. Sakop sa nga mga kantidad, ang mga talamdan sang humay, mais kag mga utanon nga ginhalitan ni Umpong sa mga probinsya sang Rehiyon 1 o kung Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabar Zone kag Cordillera Autonomous Region o kung CAR. Magluwas sa mga pananom na apektuhan man sang bagyo ang pila ka mga livestock kag agricultural infrastructure sa lugar. Sa report ni NDRRMC spokesman Edgar Pusadas, nagalabot sa 171,932 ka mga mangunguma ang direktang apektado sang nag-agi nga bagyo. Sa katapusan nga record sang ahensya, naglabot na sa 59 ang official death toll sang Bagyo Umpong. Samtang nagalabot pa sa 48 ang ginabangita sa bugos nga Cordillera Administrative Region o CAR matapos ang paglaslas ng Bagyo Umpong. Sunod sa Cordillera Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, 54 ang ilan na walhag na patay sa rehiyon kag 32 ang pilason. Ginapaabot nga madugangan pa ang death toll o kung death toll bangod sa madamo pa ang wala makitaan. Pinaka madamo sa nawalhag na patay sa CAR ang sa landslide nga natabo sa Itugon Benguet. Naglabot sa 119 ka mga landslides kag rock slides ang na-record sa CAR kag may 33 man ka insidente sang pagbaha. Sa karon ang kalingga gid lamang kag ang banwa sang Mayuyaw sa Ifugao ang nagdeklarar sang state of calamity sa rehiyon. Baga pangatubang naman sa silot ang mayor kung alkalde nga absent o kung wala makitaan samtang nagalaslas ang Bagyo Umpong. Sunod kay Department of Interior and Local Government o kung DILG ASIC Jonathan Malaya, sa karon ila na ginatunan ng mga performance sa mga mayor samtang nagapanghalit ang bagyo. Idni ang basiman sa module nga Oplan Listo nga ila ginhatag sa mga mayor bilang gabay sa tion nga may nagakatabo nga kalamidad sa pungsod.
Kung makumpirmar nila nga absent ang isa ka mayor, padala nila inisang show cause order. Kaya kung mapamitudan nga nagpabaya sila sa trabaho samtang nagapanghalit ang bagyo, posible nga magapangatubang sila sang kaso administratibo. Nagpamalibad naman si Malaya nga hingadlan ng mga mayor nga absent sang ginlaslasan sang bagyo umpong ang pungsod. Apang sa pagbanabana sang DILG, sa karon may pulo ka mga mayor nga MIA o convincing in action samtang nagalaslas ang umpong sa ilang lugar. Ginklaro naman sang DILG nga ang mga usisaon lamang amo ang mga mayor sa mga lugar sa diin nalakip sa may mga ginpagwa nga paandam sang pag-asa. May assistance sugon ayuda halin sa gobyerno ang mga overseas Filipino workers sugon OFWs nga na-delay ang biyahe tungod sa bagyo umpong. Isuro sa Department of Foreign Affairs sugon DFA, magabaton sila sa 5,000 ka pesos nga bulig pinansyal. Sakop sini ang mga OFW nga na-delay ang flights halin ukon pawalikman sa Pilipinas sadtong panahon sa paglaslas ang bagyo umpong. Pwede sila nga makapadulong sa DFA main office ukon indi gani sa mga DFA consular office sa mga probinsya tubtob Setyembre 21, 2018 para kuhaon ang bulig pinansyal. Kinahanglan lamang dalon ang ilang pasaporte, employment contract, overseas employment certificate kag bag-o nga airline tickets. Sa iban pa nga balita nasyonal, ginpaig sa Malacanang wala sing pork barrel nga nalakip sa proposed 3.757 trillion pesos nga national budget para sa masunod nga tuig. Una na ginawayan sa pila ka mga kongresista ang gin-report nga 55 bilyones pesos nga insertions sa sulod sa proposed national budget. Mismo sa Executive Secretary Salvador Medialdiang nagsiling nga hindi matuod nga may ginsalot nga pork sa budget tungod hindi ini maluyagan sang presidente. Kahapon nagresulta sa singgitanay ang pagladisay sa Kamara matapos nag-react si House Appropriations Committee Chairman Carlo Nograles. Bangod gusto nga ipakakas ni Majority Leader Rolando Andaya ang 55 bilyones pesos nga pork nga ginsalot sa budget. Ginklaro ni Nograles nga paggagamito ng mga pondo sa pila ka ginatudlo proyekto mismo sa Malacanang. Kahapon niya ramon sa Kamara mga economic managers ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpaatag sa mga kongresista na Budget Secretary Benjamin Jukno, Finance Secretary Carlos Dominguez kag Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia nga pork-free ang ginaduso nga budget kag ini ang aprobado sang presidente. O nadirigin siling ni Senator Ping Lacson nga iyagin kaakig nga may insertion sa 2019 budget kag ini ang indi niya pagpalutson sa tion nga makalabot na sa Senado ang talakayan sa national budget. Sa katapusan nga balita, national kapin 350,000 ka mga estudyante ang nagkabalakaan nga madulaan sang scholarship sa masurong nga tuig. Ini ang ginbulgar ni Commissioner Prospero de Vera III sa Commission on Higher Education kasunod sa desisyon sa Department of Budget and Management at DBM nga buhin na ng alokasyon sa tulong dunong program sang SHED. Humalin sa 4.19 bilyones pesos subong nga tuig, pagahimo na lamang nga 1.19 bilyones pesos sa tuig 2019 ukon 251% nga pagnubo. Sa nabaluan nga sa idalom sang tulong dunong program, kada estudyante nga naka-enroll sa public o private nga universidad, sa rekomendasyon sang lokal nga gobyerno kag lokal man nga mga opisyal, paghahatagan sang 12,000 pesos bilang financial assistance sa subong nga tuig. Alas 6:31 Action Radio Philippine Standard Time. Aksyon Balita Evening Edition. Magabalik pagkatapos ang pinaka-importante nga magapahanumdum. Ang James 7-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalos ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant, ganoderma. Tumutulong naman magpaganda ng kondisyon ng atay at spirulina na mayaman sa protina. Mag-James 7-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. GAG Dynamic Glass. Nagabaligya, wholesale kag retail sang local ukon imported glass, aluminum, UPVC kag accessories. Sole distributors sang Alcofil Local Aluminum. Nahamtang sa P. Hernaez Street, Libertad Extension, Taculing, Bacolod City. May telepono 034-707-2535 or 0917-799-0148. Basta lokal kagurig, GAG Dynamic Glass. Barato, guwapo. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 ang edad, taga Barangay Himugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamogin nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil.
Narito na ang showdown ng pinakamagaling na mga choir sa bansa, ang 2018 MBC National Choral Competitions. Sumali sa Children's Choir Division o sa Open Category at maaaring manalo ng mahigit 100,000 piso. Para mag-audition, maghanda ng high-quality video recording ng inyong choir kasama ng audition form at ipadala sa MBC National Choral Competitions, Manila Broadcasting Company, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. Bago mag-October 15, para sa iba pang detalye, tumawag o mag-text sa 0917-865-9400 o tingnan sa Facebook ang MBC National Choral Competitions. Bigoruli, anong ginapisko mo man? Problema ko pare. Gabunga ng humay mo, nagapisko ka pa. Gani pare, gabunga pero lang tawablaw. Damo ng bunga, ang tiyangaw kakalapot pa. Ano mayo sini pare? Ay sus, simple lang na pre. Kinanglan mo na ang Spartan na makigbato sa pesting at tiyangaw sa humay mo. Ha? Ano na pare? Ang Spartan 2.5 Easy Insecticide, isa ka pinakamabaskog kag pinakabagong nga produkto sa Cyber Philippines. Sa isa asa 3 ka kutsara lang kada spray load, hulog kag patay ang pesting at tiyangaw. Sa isa lang kapag spray. Tingala ko nga taway pinsar mo pre kay. Sige pre, magamit ako sa Spartan 2.5 Easy sa ako numay. Di pa kita. Mag-Spartan na kita. Ang Spartan 2.5 Easy mabakal sa inyong suking na agricultural store kag eksklusibo nga ginadistribute sa Joann's Agro Sales. Sa dugang nga detalye, mag-contact lang kay Ramil Nacionales sa cellphone number 0998-982-6517. Daisy, nagaedad 38. Permi ko ga reklamo sa pananakis ng akong lawas. May nag-refer sang Dr. Alfred Pure Capsule and Tea. Nadula ang pananakis. Salamat sa Dr. Alfred Pure Mangosteen. How do you know that it's gonna be a great day? When your favorite song comes up on the radio? When traffic is unbelievably light? Truth is, whatever happens, you can make it a great day. Just get a dose of that great Dunkin' Coffee feeling. This September 21 is Dunkin' Coffee Day. Visit us from 2 to 4 p.m. and enjoy a cup of Dunkin' Coffee for only 25 pesos. Hot or iced. See you there. See posters for details. Promo runs on September 21, 2018 only at participating outlets nationwide per DTI FTEB permit number 13511 series of 2018. Ari si Joel Narciso sang Lapas Iloilo City. Certified Aldrich Pau Liniment Teaser. Pau Liniment, kinabanyos ko sa akong TL nga nagabinhod. Subong, okay nang akong TL na ko nang iyang palaminhod. Gani, kamo mga kauturan, magbakal kamo sang Pau Liniment sa inyong ginabatyag sa inyong mga kalawasan, makuha agad siyang Pau Liniment. Aldrich Pau Liniment, ang pambansang liniment ng mga Pinoy. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing, tanggaling-galing. Smart dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Suabe ang aroma. Senthon Plus. Coffee Mix. Suabe ang timpla. Senthon Plus. Coffee Mix. Suabe ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa. Balita ng inyo na batian, ginadulong sa inyo sang Downy. Sa best ever Downy, bilis alis pawis at long-lasting ang freshness up to 24 hours. Ang balita nga inyo na batian, ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, ang pinakabastog nga bulong kontra sa sakit ulo, hilanat, pamaol kag bughat. Rexidol Forte. Ang ini nga balita dala sa inyo sang Tide. Gulat sa puti, gulat sa bango. Detalye sa aton balita international. Yara na sa Pyongyang si South Korean President Moon Jae-in para sa ikatatlong summit nila ni North Korean leader Kim Jong-un. Ginsug-alaw ni Kim si Moon sa airport sa Pyongyang. Ginatagan man sa military welcome si Moon kay iya asawa, kay ginatos kitawo ang naglinya sa airport bit-bit ang North Korean flags para ipakita ang pag-abi-abi sa leader sa South Korea. Ini makabig nga una nga pagbisita sa South Korean leader sa Pyongyang, makaliga ng isa ka dekada. Ini man ang ikatatlong summit sa tunga sa duha ka mga leader. Ginasaligan nga magluwas sa denuclearization, may matalakay man
may angot sa investment. Inabangod kaupod ni Moon sa iya pagbisita sa Pyongyang ang iya mga business tycoon. Kalakip ang manunubli sang Samsung nga si Lee Jae-yong kag ang vice chairman sang Hyundai Motors. Sa Balita Sports, igahar sa San Antonio Spurs ang anay player kag television analyst nga si Brent Barry bilang Vice President of Basketball Operations. Base sa report, kinakonsider ni Barry ang tanyag. Sa revaluan, ang 46 anyos nga sa anay player ay nagretiro man sa nga bilang humalampang sa itong tuig 2009 kay nagsulod sa Turner Sports sang tuig 2010. Nagtrabaho siya para sa NBA TV. Si Barry ang kabang sa duwa ka NBA title teams sa Spurs sa tuig 2005 kag tuig 2007 sa sulod sa 14 ka tuig niya nga career sa basketball. Pagabusla ni Barry si Monty Williams nga nagbiya sa tungburan sang Hunyo matapos na yung assistant coach ini sa Philadelphia 76ers. Kag sa aton balita entertainment, gintapos na sang aktor nga si Dingdong Dantes ang espekulasyon angod sa nga ginaligar plano niya nga magpadalagan sa pagkasenador sa tuig 2019 nga eleksyon. Ginhimo ini ni Dantes sa reply siya sa Facebook message sang komedyante nga si Ogie Diaz. Sa post ni Diaz kahapon Lunes, ginsiling-siling nga hindi magpadalagan sa pagkasenador si Dingdong. Patag ni Dingdong, nagapasalamat siya sa pagsalig apan ginklaro sini nga hindi siya magpadalagan sa pagkasenador. Madugay na nga naglapta ang balita nga may plano nga magsulod sa politika si Dantes matapos magwa man ang ngalan niya sa senatorial lineup sang Liberal Party. Aksyon! Balita Evening Edition. Alas 6:39 Action Radio Philippine Standard Time. Karon nga adlaw Martes, si Tiambre 18 tuig 2018. Gikan sa News Information Center sang DYEZ Action Radio Bacolod, ang inyong mga tagbalita. Action and Defensor. Upod kay Action Oliver Pason sa Technical Control. Ini sa Action Will Masugaton, nagapasalamat kang nagaagda sa Action Firing Line. For more news, information, and commentaries with Action, Brian Morden, magasunod na. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Doctor of Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Bula la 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 la, bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko, nga way pa gani maubos, do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para pa siya ng mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa sobrang sarap ng sauce ng McDonald's mushroom pepper steak, talaga may beefy patty and sliced mushrooms pa. Tapos ihahalo mo yung sauce sa rice, for sure. So sarap till the last drop. 60 pesos lang with drink. Susulitin, McDonald's mushroom pepper steak. Sisimutin. Visit your nearest McDonald's store today. 60 pesos lang with drink. Price varies. Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangod ang Santon Coffee Mix, may Santon, soy milk, kag malunggay, tagiban pa nga mga medicinal herbs. Bossing, ano pang ginahulat mo? Mag Santon Coffee Mix ka na. Ini si Vice Governor Bong Lacson, nagapahibalo nga sa tinuon sang bagyo, magpabilin sa sulod sang inyo balay kag magkalma. Tikawan ang manubo nga lugar, kaangay sang kilid sang suba kag baybayon. Ang ulan makadulot sang landslide ukon pagkahulog sang bato. Ligawan ang pag-agi ukon paglakat sa tunga sang mabahaon ngat lugar. Sa liwat, ini si Vice Governor Bong Lacson. Sa tion sang bagyo, laing gid kung kita preparado. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday.
Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Good news mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila o vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Di ba mga bash? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Katugtub-anom naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santan Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santan Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Mula sa #1 na Smart Dishwashing Paste. Ang galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Gil maabay, ako may bukol sa akong tiyan. Tugod sang ako nagtumar sang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule Intake, amat-amat na gamay ang bukol sang akong tiyan. Madamo gid nga salamat sa Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule Intake. Aksyon Radyo Bacolod, napilian nga Best AM radio station sa bugos na Pilipinas sa ginpatigayon nga 25th Golden Dove Awards para sa tuig 2016. We'd like to thank the KBP for this wonderful opportunity na napanalunan po ng ating provincial station ng MBC ng DYEZ AM Aksyon Radio Bacolod. Madamo gid nga salamat mga kaaksyon sa inyo padayon nga pagpamati. Aksyon Radyo Bacolod, Best AM radio station sa bugos nga Pilipinas. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Ang ining oras, ginadala sa inyo sang Jim's Coffee Mix. Ang kapeng kakaiba. Oras ginadulong sa inyo sa Decolgen Tablet, Power Over Clogged Nose and Headache. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Action Firing Line. Action Firing Line. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. Mangin mabalod bala ang aton kadagatan? Magaulan bala o kung hindi? Hibaloon naton ang sitwasyon sang aton panahon. Teresa, Aksyon Balita, Weather Updates. Ante Santanan, sinayo na kita sang panahon. We have on the line Sir Dave Cuahaus, ang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, mayang gabi.
Sir Dave. Dalagid lang, balikan naton si Matinion. Kumustahon ta ang bagyong umpong? Kung layo na gid bala, kag kumusta nga aton palibot si Matinion. Kabalo ka sa social media, subong magkaksyon, kadamo sa nagalinap ta naman nga mga information sang masunod nga bagyo, nga mangin super typhoon na naman. Pero hindi ka mo magpati gidra sa social media. Pati kita sa aton sini nga mga otoridad. Sa mga lihitimo lang nga mga kwan nga paglawag sang lakat sang panahon, diri kita iya, no? Hindi kita dira sa may social media because halos kalabanan na yung ginapost na mga langulango na da. Para sa ibalo sang tanan-tanan inang Facebook makaksyon, kalingawan ng inaiya sang publiko, hindi inalihitimo nga makapost ikaw dira nga ina goods na gid siya nga information. Sa aton nga linya balikan ta Sir Dave Kuahaw, may gabi sir. Yes sir, may gabi man sa imo kung saan tagpalamati sa sinistasyon. Yaring aton lakat sang panahon, September 18 tuig 2018. Radyo ba high pressure area kon HPA nagapekto sa northern kag central Luzon. Sa Metro Manila kag iban nga bahin sa pungsod Pilipinas, makaagom sang kasarangan tugtog maglugal umo na kalangitan, kag ginipugapdan sa naligwin nga pagtupa sang ulan, pagpanaguog, pangilat, tugas sang localized thunderstorm. Ang Negros Occidental, likit na sulod sang Bacolod, maka-experiensya man sang kasarangan tugtog maglugal umo na kalangitan, kag ginipugapdan man sang laptang pagtupa sang ulan. So kasarangan tugtog may pagmulumad sa huyop sang hangin, gikan sa namin na nasidlangan, tugtog namin na nakatundan, naga-impluensya sa kabutan sang probinsya. Karagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tugtog, mabalo-balo. Dave Kuahaw sang yes, Dr. Bright. Yes, Sir Dave, so far, no, matulot away palibot, tagid, no, way sang panibag-o naman nga nagapulon-pulon, tabi nga ma-consider naton ba sa ibangin bagyo naman? Ari gani while nga nag-report to si mo, ginalantaw po ang iyang image, no? Subong kita natin din nga may mga nag-aara kita sa amin na siplatan, mga nag-approach, no? Pero hindi pa ni mabalaan o kung mag-develop siya, no? Iti basi sa buwas, mabalatan niya kung mag-aimo na siya nga sa low pressure. Kaya subong makita natin din nga nag-purma pa lang. Ting subong ni kay layo man siya mo. Kung malayo pa siya, kaga ginapurma pa lang siya, isa na sinatawag natin kita nga intertropical convergence zone. I see. Tani hindi lang anay, no? Ay pataka overcome to sa Luzon area, Jose Ro? Sige, with that, sir, madamang salamat. May gabi, mabuhay ka, sir. Yes, sir. Thank you, man. Good evening. Sir Dave Kuahaw, mag-action sa Provincial Disaster Management Program Division. May gina-check sila subong nagapulon-pulo naman. Kag basi mangin bagyo naman pinakadlaw. Ay hindi lang anay, kabalo ka atong natabo dito sa Luzon area. Grabe atong trahedya man sinimat tunuwig sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Sige, talakayon tanakaron lasay 50. Aksyon! Radio! Anyway, subongan daw makaksyon na Martes kita, no? Septyembre 18, 2018. Naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Bukas ng aton sa nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod 684 nga pwede nga batiyan ang tanan nga news sa public affairs program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, pwede man i-share and pwede man i-likes mag-action. Mayara man kita sa Ustream. I-type mo lang ang ustream.tv/channel/Aksyon Radyo Bacolod. Sa may mga Twitter account dira, pwede nyo gani follow nga aton sining Bacolod City o kon Aksyon Radyo Bacolod Official sa Twitter naton. Kag sa mga texters naton 0912935014 para sa inyo sini nga mga reaction. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Sa kinandan onboard na ini si Aksyon Brian Morden of the nakita top 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga dapat aton talakayon subong iyang gabi mga kaksyon. I-check tani biyo kag lantawon tani kung ano kamatuod ining report nga sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod more or less kada bulan
may nagasulod iya nga ginaaligar syabo nga tag 50 ka kilos iya ho ang konsumo naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Puwerte man iya no. So din ini na pangwasag diri sa Bacolod man kag Negros Occidental. Amo ning dapat naton i-expose diri para at least nga aton sa ning pumunuyo mangin aware man kita and ano dapat ang himuon sa aton otoridad. Balikan tana karon mga kaaksyon sining nasambit iyang report ipaklaro tana kay basi pila kadlaw isa kita sa mga targeton man ni Presidente Rodrigo Duterte sini kaangay sa probinsya sang Iloilo. Aksyon! Radio! Sa iban pang balita lokal, the same mga kaaksyon, hamakon mo na nga ariyo by bust operation sang kapulisan. 700,000 pesos by bust operation na recover sang kapulisan sa duha ka lugar sa probinsya. Samtang pila ka ukon official sang barangay Banago nagahambal kon matuod gid man nga may ara sang pulis nga nagapatigayon sang checkpoint dira sa may bayanihan going to Sibukaw nga nagapangastigo abi biktima guwa ka kag mag-report sa barangay kay aktuhan. Aksyon! Radio! Ang balsang opisyal sang Banago siya nami gani nga naga-checkpoint ng pulis kay para matapna inang padayon iya nga suluyupan dira or suniyupay iya sang illegal nga droga sa Sibukaw. Siya naglala na gid ang Sibukaw da. Silingkuti daw way naman to nang gina-consider nga bakod. Siya mas naglain pagid kaway na sa may nagahold up pinagusto na lang sila. Sa iban pangabalita lokal, Comelec Bacolod nagapangita lugar nga mapamtangan nila temporaryo agod nga mapadasig kag mapadayon ang ilang sining voter sa registration. Councilor Distrito magapathag sang internal rules sa pagkuha sang agenda gikan sa opisina sang sekretaryo padulong sa pila ka mga konsihal sang Bacolod nga moning rason o kabangdanan sang paglabutanay or pagtapungol ni Councilor Puentevilla kay Councilor Ramos. Sa iban pang balita lokal mga kaaksyon, Tony Wong kag mga kopdanan sini natalana nga mag-file kaso batok iya kay attorney Bayatan kag iban pa sa ginaligar illegal detention kanday Mark Anthony Diaz kag Perfecto Sinyeres nga ginpreso inisla sang 8 ka adlaw matapos madakpan nga nagapanagtag sang ginaligal propaganda. But sudo sa ila, hindi man to propaganda at tuya sulat pakadto kay Presidente Rodrigo Duterte nga nagapabalo nga may ara sang balayran ang syudad sa ila kag ang ginaligar korupsyon sang Leonardia administration. Sa iban pangawalitan lokal, anunsyo sang Love Negros sa kandidatura ni Lacson masunod na nga simana. Kag gusto ni Governor Marañon kung sino man ang masunod nga gobernador sa Negros Occidental, tani padayonon ang health care program para iya sa publiko. At tinami gid man Aksyon! Radio! Ang iban nga balita karon lokal talakayon tama kaaksyon iplastar tadi agod nga mas kompleto kag maunod ang inyo sining pagpamati diri sa aton nga pagpangaragad subong nga gabi. Aksyon! Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Antes ang tanan makaksyon diri kita nay sa dalagko man nga balita sa national. Aryo kay kabalo ka matapos to makaksyon ang controversial nga ginhimo ni Communication Assistant Secretary Mocha Uson kag ang upod sining si Andrew Bolivar. Sa sinima tiniyon makaksyon binalbal sila nga duha ni Senador Grace Poe makaksyon. Ini matapos nga ila naman ginhimo kaladlawan ang presentar sang buko nga federalismo sang Duterte administration. Suno kay Grace Poe, hindi sila dapat magpinataka lang sang presentar sang federalismo, ilabi na gid nga ginhimo diri ni Andrew Bolivar amo ang sign language para iya sa mga apa kag bungol nga ginhimo nila kaladlawan. Bastos klase agi niya
sa nakilala ko nga mga gays bala, ginarespeto ko gini sila, pero ning si Andrew Bolivar ni daw lain ulo niya, no? Hamako mo na sulusinyas da sayaw. Sulusinyas, parte sa federalismo, pagkatapos ginkadlawan nila. Nag-sign language ini siya sa mga utod naton nga mga apa bala di kambal, kag tiwan, once magambal ikaw apa, bungol na sila mo. Hindi na sila kabate, that's why nagasinyasanay na sila. Ay, ginimo nila ya kaladlawan. Madomdoman ining si Andrew Bolivar, ang una na nga question, ang ila sini paghimo ni Muka Uson sang pagkanta-kanta nila sang federalismo nga ginintrahan nila sang kabastusan. Ato palang pipipipi kag dinilismo to bala duman nyo to. Nga kadamo gito sa nag-react. Tiway pa to natapos na sundan pagid. Ang gintarget naman nila, nagsulo sign language ini sila, ang mga apa kag bungol naman gintinuntuhan nila. Aksyon! Radio! Nagpulo pangayo sang patawad diri si Muka Uson, no? Saya sining post sa social media nga hindi naman kuno nila hungod man kag nagapangayo sila patawad. Inano nga mga tawo ni man. Tani yung ginapangkakas ni sila daya sa pwesto sa gobyerno kay kahuluya sila, no? Sa iban pangabalita makaksyon sa national, dire kita sa bagyong Umpong. Padayon karon ang retrieval search and operation sa mga rescuers didto gihapon sa Itogon, Benguet. Kag iban pang lugar bangod nga wala pagid maubos nga nakit-an ang ginaligar masobra 40 ka mga tawo nga nagkalatampukan sang duta sining landslide nga nagluntad tinalikdan nga Domingo. So pila pa lang kabilog ang nakit-an didto, no? Mga 15 pa lang sa part lang inaya sang Itogon, Benguet makaksyon. Dito kapilya bladong dumanyo to nga damulay pag ni Presidente Rodrigo Duterte ang ining pare nga nagauyat dira sa parokya o kon inang kapilya. So sini nga adlaw haling kahapon tob subong kutkutanay gyapon to sila. May nakit-an kay na duha, no? So nadungagan mga 15 na tanan-tanan padayon pagyapon kay may nagapati nga ara pagyapon ang iban dira wala pagyapon makit-an. Kamakon mo na yung sa palibot galito sang amot to nga bukid makaksyon sa idalom to may mga buho na to sa sulod. Sining ining mga small scale mining operation dira bla sa dalomda may alagyan tuya nga dito sa dalom sila nagapangutkot tiyang foundation sa sina nga bukid makaksyon way na pwersa way na klaro bla. So hambal ni sa pag-asa nga ang ulan nga gindulot sang bagyong Umpong ang equivalent sa to more or less mga 20 to 30 days nga ulan makaksyon mo. Sa mo to nga gumuho siya or nalusno gid ang nasambit iya nga lugar rason sang ginkapatay sining ti ginabulobanta nila to mga sobra 40 kay way pamakit-an ang iban. Aksyon! Radio! So matotal makaksyon sa Northern Luzon sini Matinion mga 59 na ang patay gasaka no. So padayon gyapon ang patigayon sang rescue sa mga rescuers didto agod malocate pang iban kay may mga missing damo missing. Pwerte, no? So ginabulobanta sang National Disaster Risk Reduction Management Council nga ang kahalitan sang bagyong Umpong naglabot sa 14.3 or 3 bilyones pesos sa mga agriculture makaksyon kangay sang humayan, mais, mga utanon, livestock, infra kag iban pa. 14.3 billion pesos ina more or less na way pa na iya maplastar gid todo sang National Disaster Risk Reduction Management Council. Ina mga panan-awan kag initial nga mga records nga nabato nila gikan man sa mga local disaster unit nila. 170,932 ka mga mangunguma ang nagkalahalitan gid sa bagyong Umpong. Aksyon! Radio! Pwerte nga halit, no? Aryo, kay kabalo ka suro diri sa Nida Makaksyon
ang National Economic and Development Authority dali-dali on nila nga mga marehab ang nasambit nga lugar. Ilabi na gid sa mga nagkalalusno tong nga mga edipisyo, nga mga building, kag ang bulig sa mga tawo nga nabagyuhan kag apektado sila. Ang mga alkalde to sa Northern Luzon nga missing in action sa natabo nga bagyong umpong nga way sila kitaa dito duay sila ilabot nga ilang nga lugar to nagkalabahaan kag nagkalatiphag ng bakyas pasakaan kaso sa DILG. Nan, kung kaysa may-ari man na probinsya nagabinagyo na signal number 1 automatically o signal number 2, number 3 dapat ang alkalde may ara na sa inisyatibo nga wala klase dapat may mga announcement na kung isa doon di mo ginabatian. Di dapat tamdo na sa DILG kag pasakaan kaso. Duway sila sa pakyang publiko ya mabutang si tal-ital pawala lang sila. So po niyo, natabo to sa Luzon, no? Hambal sa DILG. Ang mga alkalde sa mga banwa kag syudad dito nga way nakit-an sa tiyon sang bagyo, mayon tulog-tulog nila kundi nga mga hotel kundi nga mga mansyon nila. Pasakaan kaso. Aksyon! Radio! Sige, ang iban pang balita makaksyon sa National Cinema Tinion. Hambal din ni Senador Antonio Trillanes IV. Hambal ya makadto sa Davao City agod atubangon ang libel case nga gin-file sa iya ni former Davao City Vice Mayor Paulo Duterte. So way ko nadlok siya kon dira gin man niya atubangon kuni kadto kuda. Una na nagwang information nga si Trillanes nadlokan magkadtos Davao. Ilabi na gid subong nga way siya guwa da sa Senado. Lapit na 2 kasmana. Way na sa kagwa-gwa pa sa Senado matapos nga gindula ang amnestiya niya, ang proclamation tabla nga 752 ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagdula sang amnesty kay Trillanes mga kaaksyon. Di pa panaogan sa tanay sang warrant of arrest way madayon kiti nakit-an man sang Makati Regional Trial Court kaya dapat diskusyonan tani anay. So way ginagwa si Duterte, si Trillanes nagapabilin sa subong dira iya sa sulod sang nasambit iya nga Senado. So ginasinggitan sa to sang iban ay nano na hadlok si Trillanes. So ang bali Trillanes sa makadto ko na sa Davao di ma problema tubangon ko ning libel case ni Paulo Duterte Carpio sakon. Tubangon ko ni ining kaso nga libel case dumanyo ni nga ginpasibangdan si Paulo ni Trillanes ngati isa sa mga illegalista kung droga ang paghambalan. Kag iban pa nga mga patutsada nyo to madumduman nyo to sa nagliligad nga mga tinuig mag-action. Aksyon! Radio! Samtang ang iban pa nga balita sa national, sa Kongreso karon no, sadya karon ang bangigay sa leadership nila sa minority nila daw. Suro diri kay Supreme Court Associate Justice Jose Reyes, siya ang magauyat sang pag-raffle no siring kung sino amangin leader sa Kamara dira sa minority. Matapos nga nagpetisyon diri si Ilocos Representative Rodolfo Parinas, gina-question diri ang leadership sang ni Quezon City Representative Danilo Suarez makaksyon nga suno siya dapat ang mangin minority leader dira amo si ABS Party List Eugene De Vera, suno iya sa kay Reyes mga kaksyon. Parte pating amo ni ginaagawan dira no ano gibing aras poder da. Aksyon! Radio! Parte no, so may angot sini ang Kamara subong sadya man no, bangod nga nagbangigay siya kahapon ang pila ka mga miyembro sang mga congressmen naton, labi na gid mga 50 ni sila, matapos matalupangdan nga ining 55 bilyones pesos nga kuno na tuhoy ini nga budget didto ya sa DepEd kag DOTR, ining 55 billion pesos na apid ini siya sa 3.7 trillion pesos nga budget sang pungsod Pilipinas for 2019. Didto nakit-an sini mga kongresista nga ining 55 bilyones pesos. Daw nasiplatan nila, daw didto niya makadto iya sa kakulbaan nila nga pork barrel mga kaksyon no. Tining pork barrel dumduman nyo ni nga amo ni ang ugat kun nga nagkalapriso iya sila ni anay Senador Bong Revilla, anay Senador Jingo Estrada kag
inrili makaksyon. Matapos gamiton sila ni Madam Janet Napules, ang isa ka piki ng NGO man, nga ginusar ang ila sila nga pork barrel, nagkalapreso sila. Si Enrile, ginpagwa to, bagod siya sila nga katigulangon. Si Jinggoy Estrada naman niya, tinagpetisyon siya, ginpagwa subong mailagaw-lagaw niya, pero padayon paning kaso. And si Bong Revilla, tinagapabilin subong sa custodial facility, gyapon, priso, gyapon. Radio. Ang ugat sa tutanan, amo ning PDAF bara or pork barrel nga ginatawag nila. So, amo ni subong ang nakitaan sang nasambit iya nga mga kongresista nga dapat tarungon kag formalon ini anay kun ano gid ini. Dako no, 55 billion pesos nga insertions proposed budget sa mga para sa budget sa 2019 sang pungsod Pilipinas. Tilantawon tani kay kabaloka si House Appropriations Committee Chairman Carlo Nograles. Amo ni subong ang ginaplanuhan magani nga palayason das pwesto yaw. Kag si bag-olang dira ginbutang man nga House Speaker Gloria Macapagal Arroyo bangod sini nasambit iya nga mga ginius-gios da subong. Pwerte no, i-check taniya kung ano gid ni makaksyon ang gakatabo karon dira sa Kongreso. Kabalo ka once budget ang paghambalan involve ang kwarta diri. Ang kwarta nga ginahambalan dira sa mga kongresista naton, kwarta ina sang publiko nga ginbayad sa tax para iya sa aton nga mga proyekto. Radio. Tidako iniyo 55 billion pesos subong ang ginabangigan sining nasambit iya nga mga kongresista. Kay gambal diri mga 50 ka kongresista sa piuon tani kung diin ginibala madiretso sa DOTR ini sa DepEd o kung madiretso ni sa pila ka mga kongresista naton nga basi hindi naman ni mausar tadlong bla sa mga distrito nila. Timay man gani ka natulupang dan ini ti dako ini gabulig. In fact sambal gani ni Senador Panpilo Lacson ambalya blessings in disguise ini because natalupang dan sang kamera ang amos ini nga kantidad. Sa dako ini nga bulig nga maukatan ini kun ano ginibilang 55 bilyones pesos nga ini klarohon tani, ripasohon tani para nga ti mahitso ini hindi mausikan ang kwarta sang gobyerno. Radio. Sa lasadya ini amo ning dako ganyan istorya karon dira sa kamera. In fact gani pila na kadlaw ang duwa na kadlaw ang bangigay karon sa kamera dira nga way pamahumanuman gid ang paplastar sining 2019 nga budget makaksyon sang pungsod Pilipinas because nga inang ginatawag bala naton gusto paklarohon ini nasambit iya nga isyo mga kaksyon. Na-try naton nga malambot subong isa ka kongresista kag mamangkot kita sa iya no kun kumusta ang ini karon nga senaryo dira labi na gid sa mga giyos-giyos na nga basi bla islan ang pila ka mga nagapungko dira nga mga personalidad kay kabalo ka nagduso sini nagligad sini amo si former House Speaker Pantaleon Alvarez mo sining 55 bilyones pesos ngayon kabalo naman kita sa mga abilidad nila sini amo na nga dapat ibutang naton ini sa husto mga kaksyon. Lasa City Jess aton sini nga pagpangalagad sini matiniyon no i-kwan na ariya dira na lang i-kwan kay para mausisa ginaton ini kag anong senaryo didto sa area sang kongreso sa Sri Matiniyon. Dalagko ni kita mo si Madam Janet Napules gani na enjoy gid siya kuntani sining nasambit nga pundo sang gobyerno nga ti nagamit na gid ini pero subong ngangin controversial ini siya. May mga kaso man siya didto sa gwa sang pungsod. Bangod nga ini siya ang nagdala sining nasambit iya nga kwarta nga ini ng kwarta makaksyon ginaligar halin sa korupsyon. So hindi ka pwede makatransport iya sang kwarta from the Philippines going to other country makaksyon kon ina ang halin sa tinunto iya nga pagpang tipon mo sang kwarta nga hindi iya husto nga negosyo. Radio. So far mo na madulog dalag ko nga balita sa national nga ginabantayan gid sumong sining hapon si Presidente Rodrigo Duterte nagpatigayon man sang press conference agad nga hatagan gid sang panahon
Ining bagyong umpong magkaksyon dito or natapos nga bagyong umpong sa area sang Mindanao. Balikan ko ni Karona kay gina-try naton nga malambot ang isa ka kongresista alang-alang pa sa Sinimaterion. Mabalik kita dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sang United Home. Isa ka pamilya nga may kalidad kag masarangan baklon nga mga bitamina kag bulong. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himog sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Liniment nga dako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Ang Gems 5-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalas ng pneumonia. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant at para tulungang lumakas ang inyong immune system sabay ng proper diet at healthy lifestyle. Mag-Gems 5-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Samon talamnan damo bisita. Langaw-langaw, ulod tiyangao, kag iban pa. Gasakit ang ulo ko sang ugtas, ganigin sogo ko si tatay nga. Maspray na tatay, sige haspray tatay, kingpin kagis mo, talamnan protektado. Sige haspray tatay, sang kingpin kagis mo, sa kingpin kagis mo, ang patubas sigurado. Ang kingpin kagis mo, eksklusibo agri-distribute sang Jensen's Philippines Incorporated. Kag mabakal sa mga agricultural store sa inyong lugar. Sa dugang na informasyon, magtawag kay Ramil Nacionales, cellphone number 0919-3677549 or 0998-9826-517. Mula sa number 1 na smart dishwashing paste, Ang galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang number 1. Smart dishwashing. Tanggaling-galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa sobrang sarap ng sauce ng McDonald's mushroom pepper steak, talaga may beefy patty and sliced mushrooms pa. Tapos ihahalo mo yung sauce sa rice, for sure. So sarap till the last drop. 60 pesos lang with drink. Susulitin, McDonald's mushroom pepper steak. Sisimutin. Visit your nearest McDonald's store today. 60 pesos lang with drink. Price varies. Lisa Gayaris, hindi ko katulog per me. May nag-refer sa Dr. Alfred Pure Magustin Capsule and Tea 6 to 7 hours na akong tulog. Dako gid nga salamat sa Dr. Alfred Pure Magustin Tea or Capsule. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:16. Action Radio. Online sa firing line. Hingagawon ta kay sako silong District Congressman Greg Sataya sa Simatrion. Congressman, may gabi.
Action Bray, may gabi si mo, may gabi kita ito ng mga tagpalamatir. Disturbo gamay lang ako nga no na okay, wala lang, kaman kita sa kakatabo karon sa kamera ini may connection sa ginaligar mga 50 tanan ka mga congressmen ang reklamo gid sining 55 bilyones pesos nga insertions kon ano ini proposed budget nga ginakabig nila basi mangin pork barrel ini anong sitwasyon sini congressman? Well, actually, Action Bray, nangin topic ko rin siya for the past 2 days, no? But ang iniutang ang gitpatigayon sinigid lamang yung hapon ang Kongreso nag-convene sa Committee of the Whole para para ibutang sa 2019 budget ang pila ka mga importanteng aspeto, no? Kaya kabalo kita nga ang budgeting ang budget rather sa Kongreso nag-aprobar sini, no? So ang ginpangduso is ang pag-include sang pundo, no? For example, ang pagbutang sa mga certain projects, no, like ang provide funding para sa more or less those 6,000 dibla ka mga health workers na because of the proposed cash-based budgeting maapektuhan sa pagbutangan sang pundo para sa mga health workers na to, no? As well as ang pagbutang man sa pundo, no, for mga improvements after the mga health facilities, no, wala siya na-include for 2019. Na-include na rin ang para sa mga pag-construct sang technical vocational laboratories after the mga schools, and then ang pagbutang sang pundo para sa mga state universities and colleges, ito yung libre ng tuition, because libre ng tuition, naturalmente damo ang nag-enroll, no? Sa mga state universities and colleges. No? Diyan ang pagbutang sa pundo man sa National Disaster Risk Reduction Management o kailangan ka mga infrastructure projects sa aton sining pungsod. So muna siya ang kaundan sa hindi hambang 50 billion pesos ng mga proyekto which was included in the proposed 2019 budget of the country. Pero hindi man siya makabig niya kung kay ginareklamo man di sa halos kalabanan basi mangin pork barrel ini sa diin nga tinatabo nagligad nga mga tinuig to ang pork barrel daw na mantsahan gito bangod sa ginaligar corruption balakong? Yes, actually, ang pork barrel na ginambal siya sa unaya, meaning ang pondo ginarekta sa mga opisina, sa mga kongresista. No, but this time, same mangyapon, wala man siyang pondo direkta sa mga opisina. Pwede kaya makahambal natin during the budget deliberations, no? During the budget hearing, nakita mo nga muning need sang mga lokalidad grabe sa aton sa Bacolod. So muna kaya pag-propose ng mga projects, pati na siya, national government yan implement, no? Whether you like it or not, the same siya. Kita nga yes, sa mga lugar, kita yung nakabalo kung ano ang mga kinanglanon. So, pwede na siya. Ang problem ng draya, mag-import barrel na siya kung ang congressman implement sang mga infrastructure projects, as well as ang pagatag sa mga NGOs na presong na allowed na at sumungway na niya. Kanatanan niya nga mga pondo sa national government directly course through sa mga national agencies. Which ako very favorable with that. So kung mag-agi kita sa mga national agencies nga mag-implementar sina daway dapat kakulbaan yang aton sila nga publiko dito lang tayo napalpak sa NGO nga PK abi kung ano daw mo na sitwasyon, no? Yes. No, like for example, ang pundo sa
Department of Health para sa mga hospital, na sa mga hospital ang pondo para sa mga infrastructure sa Bacolod, DPWH. Implement sila, meaning why naman yung intervention pag-imuon. So, ang pork barrel sa unaya, ang pondo, garikta sa opisina sa kongresista, kag sila bala, kundi NGO, may pamutang mula isang Luxembourg. Amo tong diferensya gin nga layo ikumpara subong sir, even though nga ti pareho malanga may budget ang kada ka mga kongresista, pero na butang siya sa gusto nga ahensya nga mapatuman sang kompleto ini amo sina. Yes. So, national agencies, government agencies ang implement sila katanan. Sige, pero okay na ni subong kong na hitso na ning mga problema kag bangigay dira sa kamara subong. Bali tomorrow morning, balik naman kami 10 o'clock sa ngaga, ang pagtalakay na sa 2019 budget, meaning sipad-siparo na nga sa plenaryo ng nililog ng Kongreso. Kaya ang sa amon sa Committee na Appropriations sa tapos na celebrate committee pre-plenary briefing. So by starting tomorrow at 10 o'clock, siguro na pag hinahimay sa departamento. Kung baga buwas pagbalik nyo kung as a whole ng talakayon nyo, amo ning 3.7 trillion pesos na nga budget for 2019, balik to normal na. Yes. Starting tomorrow. Kaya 2 days kini nga daw masusad siya. By tomorrow starting 10 o'clock. So good na siya until matapos na siya. Friday, then next week naman until maubos kita na sa departamento, national agencies. I see. Pero isa man kanisa 50 akong daw nag-question gid abis ni para maklaro gid ato ni. Actually, hindi na siya man na 50 action by. Siguro ang halos tanan man luyan na iklaruhon pala. Okay. Diba sila nga, amo na niya sa tanan luyan iklaruhon, walang pro kung ano niya. Usual na ako yan, ayaw ganina. Para na, para at least may baluan sa portfolio. I see. So sa aton sir, sa kung sa Lone District sa Bacolod, so far may mga budget naman kita sa mga panibag-o mo naman nga proyekto nga implementar na plastar naman naton ayan subong kong ano? Oo, gina-push kinato na ang pila ka mga proyekto para dira sa aton sa Bacolod, gina-push nato na sa mga national agencies like sa DPWH, ang mga kinanglanon sa aton hospital sa Corazon Locsin, mga scholarship sa kabataan sa CHED, ang duka ng mga kinanglanon sa DepEd, para dira sa aton sa Bacolod, gina-push kinato na for this 2019, kay so far plastado naman ato tanan for next year action by. Okay. Last na lang kung kumusta na ning kaina nagwa ang report auster ini kay kay House Speaker Gloria Macapagal Arroyo kag kay House Appropriation Committee Chairman Carlo Nograles, kumusta na ni naghulpa na ning tension da kong? Well, wala man sang may natabo action by, kadamo sa mga huring-huring balati. Balo ka naman basta may mga huring-huring ang mix na, but why sa may natabo nga any change a bit or pagbago sa liderato sa kamara. Sige, kay kung kisa kung may arasang ginios-gios dakag daw hindi paginsidyanay mapiktuhan man ang trabaho nga sa mga kongresista eh. Yes, action by. So far wala man any changes. Sige. With that, kung manamong nga salamat may gabi unless kumera kapag gusto ipalabot diris Bacolod noon nagamonitor sa aton si Matinion. Kapasalamatan kita action by sining oportunidad para sa aton ng mga kauturan dira sa siyudad sa Bacolod. Rest assured kita as members ng Committee on Appropriations bilang katapo nga mo tuon kag basta sining pundo sa tungsod for 2019 kina tinguagin nato na matagaan man sang pagtutok ang pila ka mga kinanglanon dara sa aton sa siyudad sa Bacolod so trabaho kita di pa kita ang tipo direction by nga mag-grandstanding dapat magsagad ka
lupatin local magkwanda. But we work, we do our job, function, no? Tukod ka mga tagatot sa Pumuloyo. Yes. Manang balilagan na di ta sa grandstanding, ang standing ta proyekto, para mas piho na. Para sa ato gid nga Pumuloyo, yes. Taga-atikit na ang ila pagsalig ginatag sa ato, ginatag na pilagi sa tira-dira gid nga pagtrabaho. Kagulod sa gali pabalok sang bar. Yes, go ahead. Nga ato lang gin approve nga bill naton on third and final reading atong pag-create sang shed office dira sa Bacolod. Ara na sa Senado, no? So i-follow up naman na sa Senado. Sige, daw may mayo nga development sila kung pabuton ta? As well as ang pag-inspection man sang shed sa Carlos Silado Memorial State College. So by October 10 bala, no? Kadto sila for inspection sang Carlos Silado for its conversion into a university. Sige, bawa katahom nga mga balita. With that, Kong Greg, sa tayo madamang nga salamat, may gabi mabuhay ka, Kong. Salamat at sumbrahay, may gabi simog sa ito ng mga tagpalamati. Salamat kid sa Action Radio. Yes, sir. Action Radio. There you have it, mga ka-aksyon. Congressman Greg Gasataya, siri kon way gilamang dugay aton sining interview. So, nagbalik na sa normal ang sitwasyon sa Kamara sa duha ka adlaw nga binangigay nila sining gina-question nga 55 bilyones pesos nga proposed budget na apid ini siya sa 3.751 trillion pesos nga 2019 national budget. Ang gina-question malang siri sa mga kongresista, klaro nila nga ining 55 billion pesos hindi ini makadto sa mga kongresista nga ang kongresista nga maka-avail sini gamiton nila ini sa pagpatindog sa mga proyekto nga ipaagi pa nila sa non-government organization o kon NGO. Kay ining natabo sa nagligad nga pork barrel ginpauyatan sadto, no, sang isa ka NGO like Madam Janet Napules nga tinahimo gid entonces yang pundo kag why na tuman gid, although nga ti naga-argue man diri ang pila ka mga akusado nga nagkalapreso gani like Revilla, Senador Estrada, si Jinggoy kag Sinriling nga ti napatuman ang proyekto but may mga evidence, may mga ara sa nagapresentar sa ilang kaugalingon nga sila nakahibalo nga may korupsyon gid sa amo nga pundo. Tiyan mo naging kaulbaan sa mga kongresista, that's why question nila. Now, sulod gid maning 55 billion pesos ipanagtag man sa mga distrito pero ang kinalain sini subong niya, do pariyo man ang yapon sang pork barrel, ang kinalain sini dapat ang implementing agency, amo ang maga-usar or maga-implementar sini, kag hindi na magamit pang isa ka kongresista sa isa ka non-government organization nga magpatuman sang nasambit nga proyekto. Kung panigurado, amo lang mayo da, kay kon ang nagagamit sini or ginpagamit sang kongresista sa NGO, dako yan tsansa to yang nga grabe, yang nga kinuutay to sang kwarta mo. Kabalo naman kita once ang NGO dira makausar sini dakong kickback niya si congressman nga amo to naghatag siya sang pundo dati katilaw gidto kon pinatunga sila kung pilak milyon da. Pero kon mag-agi ini iya sa agency mismo nga implementation, sigurado nga kon pila malanda ka porsyento ti given na may ara gina percentage dang isa ka official, amo lang ginang dapat ang iya, no? Amo nang tinutuyo sining pila ka mga kongresista nga nagbangig kahapon nga kalaruhon ta niya. Hindi pagbutang blasita-lita lang pundo sa gobyerno. Action Radio. So nabalik na sa normal, buwas nga adlaw according to Congressman Gasataya, ang ilas ring sesyon natuhoy na o nakatutok na sa pinaka-budget na gid sang gobyerno sa Pilipinas didto na sa 3.751 trillion pesos. Kumbaga ining 55 billion pesos na plastar kag naplansya na nila, naklaruhan na ni sa Sirimat Tinion. Okay, tani umpisa sang Lunes to ang ila sining ihimay-himayon kag iplastar amo na ning budget for 2019 mo. Di way to matalakay kay gin question ining 55 billion pesos. Kundi naklaro siya, kundi ilinong man ang utok sa iban man nga kongresista. Ang regarding niya sa ginaligar iya nga posible pahalinon kag isla naman si House Speaker Gloria Macapagal Arroyo kag subong man si House Appropriations Committee Chairman Carlo Nogreles. Hambal ni Gasataya sa normal man na. May mga kutso-kutso gimana di pero may nagila sapak sa mga kongresista niya.
Sa patugang-tugang lang na di sambon sini problema di nga ginaatubang spungsod Pilipinas kung paano na iplastar mga proyekto tading. Aksyon! Radio! La 7:31. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line! Kung nakon madumduman, pisting ulod sa talamnan, daw malupok ang akong dughan. Dugangan pamanggani, sang gasto nga gatagiti, bulsa ko nga daw magisi. Maayo lang may gismo, nasolbar problema ko, gismo kita sigurado. Kung imong mabatian, tupad balay, sugidan, gismo aton kinahanglan. Solusyon sa kaulodan, biskan sa tiyangaw paman, gismo aton gid mapuslan. Dali-dali na kamo, magismo na kamo, barato kag garantisado. Gani dali na kamo, magbakal na sang gismo, ora mismo. Ang gismo, isa ka broad-spectrum insecticide nga gindisenyo pamatay sa tanan nga klase sang ulod kag tiyangaw. Ini nga produkto, eksklusibo nga gina-distribute sang Jensons Philippines Incorporated kag sarang mabakal sa tanan nga agricultural store sa inyo lugar. Bisan diin ka lang makadto, may mahaklo kag nga mahigko nga yabo. Aso sa mga sakya, bisan pa sa ginakaon mo nga may mga preserbatibo, ini tanan makaapekto sa ikaayong lawas. Manginhanda sa pag-atake sang balatian, pabakuron ang ikaayong lawas kaupodang Dr. Pidoy Squalene Capsule Food Supplement kamay omega-3 fatty acids nga nagabulig pabakod sa ika-ayong lawas. Dr. Pinoy Squalene Capsule, aprobado sang Food and Drug Administration. Mahalagang paalala, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay non-acidic, kaya pwede ka magkape unlimited. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Agoy! Tay, naano ka? Kasakit sa hawak ko. Kabudlay mangihi. Dali ka, tay. Mapadoktor ta. Kumusta na si tatay mo? Kingkulbaan, king ko pare. Abi ko madidbol na si tatay. Naghambal ang doktor, kinlisto na balitian ni tatay. Ginpatumar ko siya sa panyawan herbal capsule. Agabusawak ang ihi ni tatay mo. Nagwa ang bato pare. Epektibo gid ang panyawan herbal capsule. Milagruso nga kapsula pare. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Ang milagroso nga capsule. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ko si Minita Latumbo, taga San Isidro, La Paz. Sila isang doktor, si na kunong bukol ko sa ovarian cyst. Tinanglan, operahan gid ako ya kay siksiim na. So only, sila isang manghod ko nga sa La Paz, tilawi ang bitre nga vitamins, Life Extension. Mga 1 month ginanginom ko ya. Daw hindi ko magpati nga madula mo. Basta daw milagro, gid nga nag-ayo ko ya. Salamat sa mahal nga Diyos kag sa Life Extension, Vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa butika. Mula sa #1 na Smart Dishwashing Paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa aming inventor, nagasaka panaog ang akong blood pressure. Gentilawad ko ang Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule and Tea. Maayo na ang akong pamatsyag. Salamat gid. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka, yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum every day! Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. May TC, ang alkaline na vitamin C, ginaedukar, ginabalanse, kaya ginapabako ng aton immune system. May TC, nagatap na sa tanan nga infections, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kagiban pa nga mga balatian. Para sa marami kombinasyon, mag-inom sang May TC, kag Santon Plus Herbal Capsule. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix.
ang kape nga himo sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Ang sarap! Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 ang intad, taga Barangay Himugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamo gid nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugom, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kis na puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ako po si Jim Obligar, isa pong radio TV host sa Manila. Ako po ay nagpapatotoo na sa akin pong pag-inom ng Jelly Lapacho at Yerba Mate ay natulungan po ang aking pong sakit na multiple myeloma o leukemia na 7 taon ko na pong karamdaman. Ang payo po ng aking doktor, ako po ay mag-undergo ng chemotherapy pero dahil po sa kamahalan po nito ay hindi ko po sinunod ang aking doktor at uminom po ko ng Lapacho Yerba Mate at sa awa po ng Panginoon Diyos, nagtuloy-tuloy po ang magandang pakiramdam at hanggang ngayon po 7 taon na po akong cancer survivor at ito po ay inuutang na loob ko ang aking pagaling sa Lapacho at Yerba Mate. Ang GLA Lapacho, Yerba Mate, kag supal nito sarang mabakal sa number 46, Lizares Avenue, Bacolod City, arat adda sa May Libertad sa kilid kita sa Lizares Pansyon, kag sa tubangan kita sa bagod ang gasolinahan. Ang atong telepono is 435-7301. Numero unong kape, mixed and herbal coffee. Mag-mix ng herbal coffee para tayo ay healthy. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Oras ginadulong sa inyo sa Kidilets. Sa hilanat sa bata, mag-United Home Kidilets. Napapatuday yung bisa, kag hiyang. Amo na, sulit magpaayo. Oras ginadulong sa inyo sa Joy. Ang Joy Dishwashing, nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. Oras ginadulong sa inyo sa United Home. Isa ka pamilya nga may kalidad, kag masarangan baklon nga mga bitamina kag bulong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:39. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden. Sa Aksyon Firing Line. Oy, sa sinemat panahon mga kaaksyon, di kita dapat magsalig sa lakat sang panahon blang nga nagaliwat-liwat, dapat mayara kita sang panaming dira sa aton sinig kaugalingon. Yari na ginendorso naton sa inyo ang Santon Plus Herbal Capsule. Ining Santon Plus Herbal Capsule maka-aksyon, maka-prevent ini sa naman nga sahi sang abalatian sa lawasan tawo, makabulig ini nga pabakuro ng imo sinig kaugalingon dira. Kag nayo ini para sa mga mata dira nga medyo nagapiraw-piraw na bala, labi na gid ko naga-edad ikaw. So dapat may ara kita sang Santon Plus Herbal Capsule. Ang iya sini nga partner diri, ang iya sini nga combination nga the best to. Amo ning ginatawag nga Mighty C mga kaksyon. Alkaline-based vitamin C, ang Mighty C nga mayroon sang sodium ascorbate Mighty C ginatawag sini, no? So i-combine tering duha, mata nga nagapiraw-piraw, ang Mighty C nga para naman sa mga batyag sa lawas nga may bukol-bukoli og mudra migwitter, ikaw mayara ka sa nabatyaganda sa mga kilid-kilid mo da basisis ni inakon iban pa o hindi na pagpalala pa. Mag-Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule na kamo. May gabi lang kay Arlene Niegos sa Tavera, araman si Madam Sel Arivalo Bindol, may gabi lang kay J.R. Hon. Good evening, Action Bry, nag-monitor from Bunga DSB. May gabi man kay Dwayne Hipanago. May gabi kay Nelian Hipanago sa La Carlota City. May lang pag-monitor. Bry, may gabi greet lang ni Fioko, no? Azel Malaka Cadiz, his birthday today. Happy listening lang to Malaka family. Halag kay Madam Elizabeth Malaka. Sige. Ang iban pa na Charis Balila Milgar. May gabi man kay
na nagamonitor subong si Matrion akwan sa butahin ni kay Charis kwan yo Balila Milgar. Jeffrey Villamor, good PM. Nakakamis ang Ilonggo Radyo. Greetings here from Cebu City. Solid Action Radio listener. Bao, sige. May gabihin yung hurot diha. May gabihin yung dasaga Sugbo, no? Ron Bautista, Philip Alonsagay, Roslyn Gastel Vergara, araban si Grace Chowa, and Arquite Ligaspi Marinay, may gabi, Action Bray, tara nagapamati, Rosemary Martino, Hyman kay Manjo Arnio, sa family Arnio, kuno may gabi, no? Jocelyn Salanga, ay ma'am, good evening. Ederica Fort, araman si Mimi Alarcon, Heaven, Rosalie Valiente, Sheila Hilera. Ay, kilala ko yun eh. The beautiful girl of Visayan Daily Star. Las 7:50 con 42. Provincial Capital Reports. Dire kita sa dalag ko kabalita with Action Marlon Henovia. Pamulitika kag iban pa. Action Mar, may gabi. Nabaray antes ang update politika, ini nga update naton sa politika siguro magkahambal kita nga daw mo nagidman niya. Kabalik-balik ang aton sa ano kung bisa ginabawi nga daw may duda naman daw nagamo naman pero tiga base malanta sa ila tuya mo. Amo malana mo aton niya kung anong information mabaton mo da, amo malang ina-inform das public man. Yes, galing kay Subong ang naghambal. Hindi taga-love taga Yunega gyapon. Yunega? Taga Yunega. Pero ini kada hambal yan niya ara permis sa kwan niya sa ko sa mga pana playa igo permis ko pido. Aba. Oo, kada hambal yan Sureball abi. Oo, sureball niya permis kay way man niya sila nga gapalupad storya ining gin-interview ta permi. Daw hindi bi pana nga galupad. Oo, kag siya ni ginhalinan, siya ni sumbra ginhalinan kun nga nagwa na gid man ang ngalan ni Vice Governor Bong Lacson nga abuhang mangin kandidato sa Love Negros. Kay kun waya ni ginunahan ang sumbray daw kaano pa to mo? Kagumbon pa to sang sitwasyon. Do kalasaw gid abi. Oo, kaukot pa to ko sa mga bayo pa. Ginunahan niya, ginsunda naman sa iban. Sang sapyak grupo man. Te subong kundi daw sa meeting kapon ni kuan sa Domingo no, ni Benitez. Pag right after sa meeting nagbalik ta mas Gumon. Gani ba? Pagbalik sa Gumon, ginplansa yan man. Ginplansa naman luwat. Oo. O galing kiti may ideya to sa sa Love Negros nga meeting sa Domingo. Ilawig istorya na hindi lang nga duwa ni Vice Governor Bong Lacson. Right after sa meeting. Ti okay na Dito na sa health insurance. Ikawalo na ni nga tuig sang ginatawag nga no chip. Negros Occidental Health Program. Damo na sa nabuligan para ini sa mga pigado, no? Sa mga pigado nga pumuluyo sang Negros Occidental wala malakip ang syudad sa Bacolod kung taga Bacolod City ka wala ka malakip dere. Negros Occidental. Yes, highly urbanized city Action Braya ang Bacolod City may separate gina saya. No? Depende man na sa mga pulisya sa Bacolod kung paano sila ba politikan man Nan. Maka health insurance man ng Bacolod noon. Duay pa na din sa ato no? Bacolod no? Dere tigasalig sila sa PhilHealth. PhilHealth nila. Iri Action Braya ang cover sa ang wala ma-cover sa PhilHealth, amo ning i-cover ya. Wow. Kung may PhilHealth ka, hindi ka man pwede. Kung may PhilHealth ka, pwede gid ka. Pwede gid ka. Kay mayo no. Isa sa mga requirements sa sumbray PhilHealth kamo. Yes. Oo. Kay kung magkadto ka sa hospital, siyempre may gina-cover ang PhilHealth na. I-cover sa PhilHealth gapon ya. Yes. Pero hindi tanan. Ang wakay ma-cover sa PhilHealth da, i-cover sa ning no chip ni. No chip ni na. For example, bulong. Nagwa kabi. Cover sa PhilHealth. Okay. Cover sa no chip. Okay, pwede mo in cash mo ni ka mabakal sa sa drugstore. Yes. May kuan ko na sumbray nga 5,000 mo sa bulong. Galing ti may limit kay limitado ang sumbray ang pundo sa no chip mo. Dapat insindihon mo na sa publiko. Ang tinutuyo sa ang target sa nga malikop tanan. Pero hindi gid man sila nga kung ano kadako ginarisita dara nga balor sa bulong sang doktor kad narosis i-cover sa no chip hindi kay kung sobray may bulong ni atad ko dagko damo. So may limit, may ceiling abi kon baga. No? 8 ka tuig dabot sa lingon 2,000
launch ini kay na ikawalo nga anibersaryo. Latest nga record nagapakita as of August 31 ang naserbisyuhan na nga kadamuon sang pamilya sa 236,465 nga miyembro nga pamilya. No? Miyembro nga pamilya sobra nakatunga siri ang nakover sa no chip. Bot sila yung ang nakabenepisyo Action Bray. Hindi mo man pwede magamit ni kung way sang miyembro sa pamilya mo o ikaw mismo nga card holder ang madangat sa hospital. For hospital lang gid ni magamit. Abal di pa naman yon, sino man magabulo sa akon bilang gobernador dapat para yun no ni kag amo gid man ni guro Action Bray matabo ti sino man abi nga bolos gobernador unta to man man. Ti mayo gid man nga proyekto to da. Flagship program ni sang provincial government sa dalom ni Alfredo Marañon Jr. mo. Yes. Akon mo ang coverage Action na Bray halos pila ang pigado nga mga negrosanon ganan ang kadamuon. Ang iba no galing why ni makapa-enroll it's because ga ti layo lugar nila. Hindi sila malabot bla. Ang ibang gani nga banwa kag syudad Action Bar ang amo ni blang ginhimo sa probinsya gina-duplicate nila nimo. Gahimo sa ila to. May iban nga probinsya Action Bar nga namuntikan nalipat lang ko nga probinsya to madaw Pampanga bla to mo. Kaya ang Pampanga kag ang Negros Occidental lumayara sang ginpirmahan nga sisterhood agreement bla. Yes. So namuntikan nila ni no chip niyo do i-adapt nila ni. Ay implementar man sa ila to. Counterparting ang pundo ni bululigay ni alokar sang pundo. Ang anom ka mga kongresista kung di ko magsala may tag 10 milyones pesos ni kada tuig. Ang 10 milyones pesos ti anom sila nga daan. Ti 60 milyon na. Dugangan pagid sang provincial government nga pundo, amo na ang kadako sang pundo kada tuig. Meaning ang ining proyekto para may intindihan sa publiko, proyekto ini sang probinsya kag ang mga kongresista da sa distrito gintingob nila ang ila pundo. Yes. So, anom sila ti isa dari Action Bray sa nako gid na contribute third district Congressman Albi Benitez. Amo ni nga ang distrito nga may pinakadamo coverage among third district gid. No? Dutay na lang dutay na lang guro Action Bray dara nga mga pigado nga way pa maka-avail sa ni chip mo. Kay 80% yo ang naka-avail na gid tanan. Kag isa pa ingsa na sa kupan sa third district bla mga dalagko nga banwa kag syudad Action Bar no? Nga dalagko nga syudad. Dako gyud man na bulig ang sumbray ni Congressman Benitez da kay mga layo-layo nga lugar kita mo na mga barangay. Uniform yang itsura sang barangay hall mo. Grabe no. Babo dalom ya. Ang itsura Plarios. Ang payag-payag lang nga balay sa bukid. May solar iya. Kurtino. Oo, hindi ba nabot bla sang suga, kuryente. Napatakdan to ya solar. Wow. Babaw atop yang anipa, may solar ya. O bisan tag isa na naka-panel da kalantaw ka na kuno or makabati ka na radyo nga di kuryente lang. Correct. Kag hindi po silingon nga kuno solar ka mag-ulan di ka gabit. Kay may kuan na sa daw battery lang nga store. Mega reserve. O reserve na siya. Line lang kun siya ka tuig ulan ina iya guro maubos ang reserve na. Sigurado gina. Balig ka sulo na kingki. Pasilungan mo gina guro maginamo na. Ang nagasto Action Bray. Ang napagwabi nga pundo, mga 200 sobra naman milyones pesos. No? Ina sa sulod sang 8 katuig. Kurti, no? Actually, dako gini bulig sa publiko, mga plupigado na ito na kauturan. Yes. Amo ni gani, kundi aridiri para may na-play din natin Action Bray din no chip. May kapabangkot ka taga-bakulod, iya mo. Di silang ko, simple mo lang sabat ko, sorry lagid ma'am, kay ti exclude na ding bakulod nun. Way na di malakip ang bakulod nun. Kuala niya Negros Occidental. Kung tuturon, guro ti pwede na makaistoryahanay ang governor kag mayor sa Bacolod isa ho nila abi. Galing kay ano ni disbintaha ini sa Negros Occidental. Kay pilab lang populasyon sa Bacolod City. Ano mo damo? Tunga sa milyon na? Oo. Todo. Laing gid pro laing gid yang highly urbanized city. Kita mo si Piret gini kongresista nila. Way gani labot probinsya man. Oo, ngita na lang sila
daw umamo maning health programa. Pwede na ding ang national budget sang kongresista ta i-apid niya da sa local budget man diyo. Pwede na mahimo nila di pro. Hindi ba ni way maniguro sang mga magpamatok Kundi masarangan ang 5,000 kada pasyente dati tulo 3,000 eh. Oo. So At dako least na ya. maumpisahan. Dako na katama ya. Oo, maumpisahan. Kag kung mag-amo ni Action Bray nga programa, way guro sang opisyal da sang Bacolod ang mamatok Abi ko matapong kag ulay. way guro ya sang maglalisay kag magtapungulay Ay, para ni sa pamuloyo. Pero Madam Duman Action Bar, na istorya ta na gid man di ba sa una sa chimpo ni Anay Mayor Monico Puentevilla daw may Monico kabuhi ko to nga bulig-bulig to. Ato administration man nga gimmick mo. Oo, so nadula na to white yagin adapt abis ang subong nga administration. Pero kung padalman Action Bray to ang reaksyon kag ang feedback no sang Bacolod noon, mayo gid mo dapatan ipadayon to. Pero may utang to diyo, may bayad. Ati mo lang rason da. Sige. Balik sa sa ako nga awa again padayon sang bag-ong administrasyon. Sige. Yari si Governor Marañon Angot Sanuchip. Very successful. Tag about more than 200,000 families na recovered. More than 200,000 also are well served. Tag there is a total membership almost more than 1 million. Kay more than 200 head of families na enroll. So with average member per family of 5, that's more than 1 million. 10 years kag it is already sustainable. Kigimutangan sa nada pundo na maski sinong ari di sa probinsya, magasigi-sige na lang. Because this is a very successful program. At ako bitong buligan sa aton mga kauturan na mga mediocre figure. Imagine kung masakit ka, o ipigil sa kanubayan sa hospital. Hindi kung may no trips cards ka lang, batulong ka lang sa hospital, no question asked. Si Governor Alfredo Marañon Jr. Dire kita. Kahapon, tutob kaina, masami ang pag-isoryahanay nanday board member Salvador Badeng Escalante ang matawag naton tuo nga kamot ni Governor Marañon. Kag ikaduwa sa pinakataas nga opisyal sa United Negros Alliance kon UNEGA. Si board member Salvador Badeng Escalante. Ay sila masami ni Vice Governor Bong Lacson. Siguro may iba nga ginastoryahan, prote iba na mga off the record lang ilalang dua. Sikreto nga hindi pwede nga palayag. Yes. Pero ining meeting namangkot kaya si Bading Ano to resulta sa meeting Vice? Mangkot sabi kung musta tong meeting nyo sa Love Negros to, damo na. Tuod ning gagwa balita nga may last minute appeal. Tuod gid man. Last minute appeal man to ni Vice Governor Bong Lacson. Kay may nag-appealar gid man nga mga alkalde. Amo tong term ni Vice Governor Bong Lacson last minute. Kay posible amo na tong last nilang appeal. Kung tani. Amo na tong last nilang appeal. Galing kay hambal ni Escalante. Amo gid man to ang insakto nga ginhimo ni Congressman Benitez bilang isa ka matudtuod nga leader. Ginpatawag niya mga miyembro niya, mga opisyal niya, ginpamatian ng sentimento kag opinyon. Ginpamatian. So muna nabalaan niya. Pero ang ba so ulihak sombray kay Benitez manigapon desisyon masunod sa ulihi. Kumbaga may consensus nga natabo pero ang desisyon ara gyapon sa leader gyapon. Nagambal ni board member Escalante siling niya sa Domingo may anunsyo na sila. Kung amo na talana na ginagali. May formal announcement na sa maabot nga Domingo kag ang matabo nga anunsyo si Bong Lacson bilang kandidato sa Love Negros sa pagkagobernador. Sino ma-announce? Si Congressman Albi Benitez. Okay. Bilang pinakataas nga leader sa Love Negros. Ina Love Negros pala na. Hambal ni Escalante Dugang matapos ang anunsyo sa Love Negros, kami naman niya Yulega, may inistoryahanay, matalana sang pizza, kay ma-announce na kami nga amon Vice Governor itandem kay Lacson amo si former Congressman Jeffrey Ferrer. Matapos namon si Yunega, tawgon naman namon ang Love Negros, matipon kami tanan, Love Negros Yunega, joint nga announcement, Bong Lacson,
Jeffrey Ferrer. Amo na matabo sa uli. Amo na matabo na. Amo na matabo. Okay, ti hulaton tagid ina, no? May mga inadlaw pa eh. Oh. Pero gabatsyag man si board member Escalante nga may mga inadlaw tuod pero alipot sang panahon ko padalman lang. Mga inadlaw. Sa kadlaw 24 oras daw 12 oras na lang subong. Nabla. Oo. May gani kayong Yunega pasugot lang sila ati vice lang kami dia. Kung gov ng inyo. Kaya nagid man aksumbray ang direksyon kuno ang Pontaria. Merger nagid man. O galing merger, governor, vice governor lang. Kag majority sa mga mayors kag vice mayors. Okay. Hindi ba perfect ang budlay ka tama. Mayara sa kanang mention nga mga lugar mo. Nga hindi gid mabalasan nga daw kagumon gid. Nga man nabla. Kabudlay gid sudlon. Mayo man tikang sa duwa ka grupo politikal dino kay ti gusto nila yang way na blang gamong pamulitika sa Negros blaya. Ara pa naman guruga pagamuga. Pero napamatian ang side. Napamatian? O, kapamati man guro sa explanation eh. Sang mas mataas-taas iya. Daway gid sa Maymo, way gid. At di magaboning hugada, sumbra, ti ano pa pamihimo, kay ang desisyon niya, gisunod ang proseso mo. Proseso man lang gisunod, kay kalay man tuod nga kibuton lang niya, ang mga miyembro niya. Bilang leader, pabatian. Kag explikahan. Kung di ka, yun sa explanation, muna pala ko sa konseho pa, let's divide the house. Ito na. Kung di sa kontento kay Lacson, di papili sa gobernador da. Pwede gid eh. Quintro sa da, kay parang balaan niya. Pwede gid. Sa mga mga balantayan, Akson na baray, ang pizza, Domingo, Love Negros, way babalaan ng Yunega, kag way pa mabalaan ng joint, o kung pagtipon taran sa Yunega, kag Love Negros. Diri tani mabalaan ang sumbray mo. Kung pagtipon sa Love Negros kag Yunega, diri tani mabalaan sa Hulag, sa Hambal, kag sa Hulag, Hambal, way naman kita dapat bantayan, no? Duwa man lang eh. O Pungko, Tindog, sang opisyal na, kung bala, may kaugot siya, may hibubunot siya. Nga dapat siya gana. Nang balaan tada? Tinaplastar yun na to, galing kayo wala, amot ko ni-accept ato kung waay. Amo na pamangkot da. Sige. Yari si board member Salvador Escalante. Itong albigin convene ang yun ang Love Negros ang pamatian. So mo to sentiments. Just ano na siya mo. Character ng a true leader. Pamati ka sa constituents mo. You step back for a while, then you decide. Di ba? So mo naghihimo ni Pong Alvin. And I believe officially they will be announcing this coming Sunday. Coming Sunday, yes. Yeah. Then probably after that, there will be a joint proclamation. We don't know yet what will happen. But that's the proposal na dungan sa April. We will be going back to the 2010 election na there was one unified United Negros Alliance running the affairs of Negros Occidental. Board member Salvador Escalante. Tingwanta nga kada gabi maka-update kita pamulitika aksyon na bray. Yes. Kay ko mga bigyan pag-mention na nga mga lugar nga medyo budlay ariglohon, budlay istoryahon ang magtimbang nga bahin para nga mag-unite. Yara na. Wow. Yara na pag-mention. So tiwais lang mahimo to. Magamo na nga mga ginatingwaan kuno ginatingwaan. May ara man iban nga sadto oposisyon ginistorya nagupod na. Wow. Yara nagupod. Mayo na, pero I doubt ko ng 31 cities sa municipalities ni ma-kumpleto nila ini. Sa Northern Negros daw may pila man. 1, 2, 3, 4. Diri sa Southern Negros 1, 2, 4 pan. Amo na yung mga lugar nga 4 pan. Rambol yung politika. Sinambunot ginang politika na. May gagwa ang sumray 4 ka kandidato isa lang apelyido. Grabe no. Siya lang apelyido. Magpamilya ini. Mo pamilya. Bao ti perti sa sor na no, sor? Sor na sa. Hindi man ni matawag nga dynasty kay kwentruhan ay man. Siling ko gani ti hindi man na lain sa publiko
No? Galing lain lang guro may epekto sa imahen sa ila pamilya. Muna eh. Kay mahambalan tao, ti kamo gani pamilya way getsedihan. Gani man no. Ay kamo gani ga inagluhan ay. Mahambalan na karon nga tani kuan lang tunga-tunga lang sa poder tagayo man ibanda nga makaserbisyo man. Tudo. Dara sa first district may gin-mention day. Nga pinamilya man? Hindi. Sang una ko no, tandem lang duwan eh. Subong ang tandem niya, daw mamakontra siya. Dara sa first district. First district, Banwa or kung syudad? Banwa. Oo. Sa dyan eh. Damo ko no mainkwentro siya. Sige. O santa dugang update sa politika. Action Malo Tinuboya, Balita Kapitolyo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Basta politika na ganing hambalan gani gina-enjoy kag ginakilig gining publiko basta politika. Hulaton taniya, ini mga ulo announcement nga ini, hulaton ta gini. Kay nga aton sa Matinion, base pa lang kita sa tawo nga nagatag sa information pero ini nga tawo lihitimo kag matawag naton blaya seryoso. Bong Lacson for Governor, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Abo na subong ang nagagwa gid yang ngalan Lacson sa Yunega, Love Negros, Ferrer naman ya sa Yunega. Pero nagaproblema man sila matagas nga opisyal di sang duwa ini ka grupo sa Negros Occidental. Because nga di nila na perfect area, may mga banwa kag syudad di daan nga nagengkwentrohan na gid. May mga incumbent daan nga nagkalaperde nga gusto magbalik, nga gusto gid pahalinon ang nagbulo sa ila. Alkalde man o kon vice-alkalde, pila ka mga konsihales dira. Hindi na matago sa tondamo na disprobinsya ya. Ti ulat-ulaton ta na. Regarding naman to sa Negros Occidental Health Program nibla, nami gid nga kuan mo programa para sa mga pigado naton nga mga utod. Galing kiti amo na hindi lang gid amo na kadakong pundo abi nga ginatag sa pasyente pero may ara gid pian-pian eh. Ang nami diri hindi kayawan proseso sa mga papilis nga ginakinahanglan bla amo nang mayo pagidira. That's why nga gina-urge naton dirang barangay mga kapitan dira nga kon mangayo gani isang barangay clearance ang isa ka pamilya sang pasyente ini ta na pagpabudlayan pa kay pigado na sila mo. Kon nagapangayo ganida para sa mga health programs ng gobyerno, taga-anyo na lang dayon. May iban nga mga barangay sa probinsya din nga kon ma-identify kanila nga kontrapartido. Kaway ka nagboto siya sa eleksyon, di ka tagahan barangay clearance siya. Inaslo ng obra sang kapitan, way giniya. Kung ako dason din na pagbotohon da kay barangay clearance para nes publiko, hindi kay personal nga pag-alaga mo sa mga butante mo. Nagkulo kapitan ka pa nga may favoritism kagaliya o may favorable ikaw o favorable ka sa ibang nga tawo. So kung kaysa problema ng barangay clearance na kay nga man ang ginatawag naton nga barangay clearance yabi ina para makasulod ka sining nasambit nga proyekto sang gobyerno. Tikon may paborito kada may ara ka sang hindi pagtagaan de kaluluoy man isla karon. Nagahatag na ganay chance ang probinsya naton nga mabuligan isla po sa barangay may favoritism pa ya. Action Radio. Dibla, temo ng problema naton dira. Kabay pa no ang kung sino madaog gobernador dason padayunon man no? Kag sigihon gyapon. Para at least dako pag gid mabuligan ang way to bala manabot sang publiko nga mga lugar nga matubing way pagid maka-avail ni makuturan naton nga pigado da hospital. Lambuton tara. Sa Bacolod di way ginatuod no. We don't know kung ginasapak man sa Bacolod galing kay depende man sa kalokalidad kung paano nila na i-plastar mo. Last 8:05. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang ini nga balita dala sa inyo sang Tide. Gulat sa puti, gulat sa bango. Balita nga inyo nabatian ginadulong sa inyo sang The Colgin Tablet. Power over clogged nose and headache. This news was brought to you by Ating Tagumpay, sung by Coco Martin, Emperador's new song inspiring every hard-working Filipino. Drink responsibly. Ang balita nga inyo nabatian ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, ang pinakabastog nga bulong kontra sa sakit ulo, hinanat, pamaol kag bughat. Rexidol Forte. Kadamo gid sa lalabhan ko.
Ang saning dilar ko po. Wala pang ga. Tapos ko pang laba. Lansyahon ko ina. Basi magbalatian ka tungod na tamaan ka na obra sa balay. Sarangan ko pa pangga. Kamu sa mga anak ko ang nagapabakod sa akon. Sa bulig man, sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Food supplement nga kabulig mo sa pag-amlig sang imo ikayong lawas. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mahalagang paalala, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Gusto niyo ba ng kape na organic, halal certified, and no preservatives? Mag Dr. Alfred's Green Coffee na. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya gapalanakit ang akon lawas. So nabatakyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Babakaw sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang sakit sa ulo, hila na. Sakit sang lawas. Kagbugha, pahinayon ka. Bayain na ang daan nga naandan. Magbag-o na. Fast forward na sa kasulhay. Mag-Rexidol Forte. Paskog ang banat sa apat sa sulod sang 12 minutos lang. Ganit dasig balik halin sa masakit. Dasig balik ang kadasig mo. Rexidol Forte. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol and caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Suabe ang aroma. Santon Plus Coffee Mix. Suabe ang timpla. Santon Plus Coffee Mix. Suabe ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa. The original Koi Herbal Capsule is back! Magbakal na kagipasakop ang resibo o kon empty blister foil sa enrollment mo sagot ko. The original Koi pang matrikula promo. 20,000 pesos ang sarang madagan kada monthly draw. Kag 50,000 pesos naman para sa grand draw. Para makapasakop, isulat sa isa ka matilo ka papel ang title sa promo The Original Koi pang matrikula promo 2018. Enrollment mo sagot ko. Ilakip ang imo nga pangalan, edad, address, contact number kag pirma. Isulod sa sobre kag lakipan sa imo nga proof of purchase nga duwa ka empty blister pack sang Koi Herbal Capsule o kon resibo sang Koi Herbal Capsule worth 250 pesos kag ihulog ini sa mga drop box sa mga butika sa inyong lugar. See posters for detail. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko nga way pag ani maubos do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para pa siya ng mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Aton pamatian, si Noime Arevalo. Hindi naging kuya kahambal ya. Thyroid ko naghubag na ulian akong tingog. Life extension, vitamin D3. Life extension, vitamin D3 for longer life. Mabibili sa butika. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Tablas 8:11.
Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad ang aton sini na pangabay lang kadagabi sa inyo mga maukod aton tagpalamati dapat may ginausar kita no nga life extension vitamin D3. Namo ning dako nga bulig sa aton sining maulanon kag kaysa mainit man nga panahon sa din ang aton sining nga lawas kung kaysa medyo manasig kita napuan sang nanari-sari nga sa isang balatian. So dapat mayara kita sang food supplement kangay sang life extension vitamin D3 nga amo ya ang makapagar kag makadepensa sa aton sini nga lawas dira mga kaksyon no. So ining life extension vitamin D3 imported ini halin sa iban nga pungsod gindala sa Pilipinas kag gindirekta man diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Wala diya side effects kung magamit kamo sang life extension vitamin D3. Kadto ka mablabla sila sa nga klinika dira sa may GA Stephen Building Lacson Street. Natuwa-tuwa sang Galo Lacson kag Burgos Lacson Street sa syudad sang Bacolod. Las 8 tob las 3 sang hapon, Lunes tob Sabado ini pagka Huwebes, mayara pa sang free blood sugar testing ang life extension vitamin D3. Ang the best pagidra sila kay libre iya ang consultation kag ang mag-aamuma sa inyo mga medical doctors mismo sang life extension vitamin D3. Aksyon! Radio! Good PM, liyog lang ko tamyaw ko no or taga Dawis ko no kag DPWH liyog lang kakas sang basketbulan nyuda sa DAR kag pradahan sa e-bike kay kami ga bayad tax da liyog lang. I-check tani blabwas dira sa may Dawis nga ini nga mo ni nareklamo no. Sige. Good evening Action Bray, good evening nanda sa pamilya Agulto sa Bocablo, Sitio Paid La Carlota City Advance happy birthday Tony Bocablo from Fairy Lady Action Bray. Salamat gid sa inyo ano. Monitor lang kami, program mo Rosie Honto, Richel Cabrillos, Rihida, Valladolid. Sige, salamat gidra sa inyo. Tamyaw ko si Manong Edwin ko no, sa Montero. Nami pilyedo niya no daw yaka salakyan. God bless lang ko na Action Radio, Fans Club number 1, Punta Taytay. Chapter Augusto Tiberio, Merlina, Semanang Cecil Diracono, Murphy Family, Torio, Filia, Danny Tolones, si Rodi, Flos ini, Catherine, Nunay, Leia, Canor, Carmona, Noblesa, Danilo Noblesa, Cano Calopes niya sa Punta Taytay. Sige, salamat dira sa inyo. Good evening, Action Bray. Grabe na gid mga tao ya subong bisan Amonica Pigado, palahubog man na gyapon una nila. Tud no? Mga kapigado, basta makainom lang, ti ayos gid, no? Kaya bal nila, once kung nahubog ka, dula problema mo, pero tapos hubog mo, balik man problema mo. Good evening, monitor lang kami diya. Program mo from Lene sang Barangay Lagasan, syudad sang Bago. Sige, i-check tayo makaksyon because nga may isa ka report. Ini alarming, ini nga balita because nga allegedly 50 ka kilo sang ginapatihan shabu. Ang nagasulod ya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod kada bulan. Grabe din ginawasag ini sa Negros kag Bacolod man mag 50 ka kilo. Ti kadako-dako ini nga ang market value ni porte minilyon pila ka milyon ini. Porte no, ti ini klaro tani kung matuod ini kung mag-amo sini nga report anong ginahimo sa aton sini nga mga ara sa puerto kapulisan naton ini kung matuod ini. Klarohon tanian ay. Online sa firing line. Sa aton nga linya makaksyon ang mapisan nga pinuno sang Negros Occidental Police Provincial Office Senior Superintendent Rodolfo Castel Jr. Sir, maayong gabi dra sa imo. Maayong gabi. Akala ko kan ka na. Hindi ka na lumilinya sa kan. Hindi lang ako na sign sa Nopo sir dito na ako sa station. Ganun ba? Oo. Nakita mo lang si Action Eden, parang nakalimutan mo na si Action Brian ha. Hindi. Hindi. Makulit 'yun, makulit. Makulit. Mas makulit pa siya sa akin sir, ano? Mas makulit pa sa akin. Ganun talaga yung mga maliliit, makulit. Anyway, sir, ining nag-viral nga information and report no nga 50 ka kilo ko no sa ginaligar siya bo nagasunod sa probinsya kag Bacolod kada bulan. Ano matuod din nga report sir? Anong validation diri sang Nopo? Actually kon nga nung unang kan nga natin
kinekon ko na yung DEO ko at saka Intel ko. Pero kung babasahin mo yung ni Kagawad Julius, siya sabi niya yung 50 kilos during the time nagtatransport yan si certain Gaga Bertuso. Okay. Pero ngayon itong si Gaga Bertuso is committed na sa sa Muntinlupa. Priso na. Kaya nga nung small group meeting kanina baka yung sinasabi ni Kagawad is yung before the time of before the assumption of our president. Okay. Kasi 'di ba kung maalala mo 'di ba taga rito noted medyo alarming na yung problem ng illegal drugs sa dito 'di ba sa region. Region 6. Baka yung time na to. Although yung sinabi ni is welcome sa amin din yan, mga sinabi niya ng mga detalye. But ito, ikukuha namin yan, ipaprocess pa namin yan para malaman talaga natin yan. Pero yun nga, may mga report din kami before nga nung maalala mo yung apprehension ng 6 kilos. Yes, doon sa San Carlos. May mga report kami din na may parating din pero hindi na kanyan. Hindi na baya sa Roro. Okay. Idadrop lang yun, parang sasalubungin ng mga fishing boat. And then after mga more than a week, ayun, nagkaroon ng huli ang PIDEA. Kaya nga, ang natin is may mga pumapasok pero sa ngayon siguro, hindi naman siguro ganyan na kalaki. Okay. Yung 50 kilos. Alarming din nga, pati nga ako, naalarma din ako 50 kilos monthly din. Ako, daming addict na dito sa Negros at saka sa Panay Island yan. Baka ma-shock na lang tayo yung mga addict natin. Tumatakbo na sila. Zombie na yung mga kapitbahay. Pero ito tingnan pa rin natin to, hindi natin ito ipagpawalang bahala. Yes, ito yung nagbigay ng information, isang barangay kagawad ito, sir. Bakit siya nakabigay ng information na ito? Ano ba siya? Yun nga, yung sa konti, barangay kagawad siya, pero sa amin, wala naman siyang, hindi naman natin siya masasabing informant or hindi ba siya asset ng any authority natin? Kasi ako naman is ang natin diyan, hindi porke nagbibigay ka ng information is asset ka na. Yun. Ang term ko diyan is concerned citizen. Concerned citizen lang. Okay, gusto niya lang gusto niya tumulong doon sa authority. Kaya nga welcome din tong kanya pag-reveal niya. Pero pa rin natin to, tingnan natin. So, hindi natin ito pagbawalang bahala. I see. Isang kagawad siya pero hindi lang natin siguro sabihin kung saang lugar kasi delikado yung ginawa niya, no? Yes, kaya nga saka yun nga medyo hindi na rin ako magbibigay ng ganong detalye at baka may mga investigation na ginagawa yung mga natin, ibang agency at baka maka-compromise pa. Pero itong 50 kilos na to, parang sinasabi mo ngayon na... assessment namin is siguro before ng assumption ng ating presidente. Pero binavalidate nyo ngayon ito, sir, para at least sigurado. Ikon pa rin natin. Para natin. Sigurado natin. Natin. Sinabi may mga hindi naman natin may mga pumapasok talaga sa area diyan. Ayun. Sa port at saka kung yung considering ngayon natin, considering yung area doon is may port tapos aside from port, mga shoreline. Okay. So sa naman ang sinabi mo kanina sa Cebu. Sinabi mo kanina, sir, na sa mga fishing boats so anong gagawin natin doon kasi kahit saan lang nandoon sila. Yun ang isang namin, kaya nga instructed yung DEO ko at saka yung mga hindi lang yung San Carlos PNP natin, lahat ng mga stations natin na malapit sa mga may mga shoreline na mag-sit down with the Coast Guard saka ng Maritime, pati na rin yung mga organization natin doon, mga organization diyan sa yung mga mangisda, strengthen natin yung intelligence natin sa mga area na yan. Okay. Sana naman po kasi talagang kasi kung ikaw din ang magpapalusot at palagi na lang sa port at malam mo na doon babantayan, gagawa ka ng paraan, di ba? Ayun. Nagkuhan sila. Palagi ang natin is yung mga gumagawa ng illegal, hindi rin namin pinagwawalang bahala yung kanila, yung may mga innovation din sila, kaya we have to cope up with that mga innovations nila. I see. Kasi kagabi na, congratulations nga sa mga tauhan mo. Merong mga 700,000 pesos na nahuli na naman sa
South to North yun, dalawang Kaya operation. nga, yung isang kinakon pa namin, Brian, gawa ng, di ba, hindi naman lingid sa kaalaman natin, yung illegal drugs is some sort of lucrative business. Ayun. Yung kan ba, yung piso mo, parang mata times 3, times 4 pa kung kan. Lalo na ngayon, pan natin ang parating ang maskara. So yung mga nagbebenta niyan, may mga bisita na nahuhuk pa rin sa nadadalaw sa atin. Kaya nga samantalahin ko na yung yung din pag hingi ng kooperasyon sa mga natin, sa babayan natin, sa mga pumuluyo. Ayun. Sana yung mga gumagamit, magbago-bago na tayo at hindi tayo palaging bata o kaya malakas, di ba? Yes, ayun. At isipin natin palagi na yung pagsisisi ay nasa huli. Ayun. Oo naman Diba? talaga. Oo. So sana naman ngayon pa stop na sila sa mga ginagawa nila. Oo. Sige. At basta ang paalala ko lang siguro sa mga nagbebenta, huwag kayong manlaban. Ayun. Oo, para sigurado. Hands up na lang at i-surrender na lang yung self nila. Parang gano'n. At yung police natin, pag kayo nalaban, magde-defense sa sarili yan. Okay. Pero dito sa Negros ngayon, sir, so far, yung mga PNP COP natin na walang tigil talaga sa operation na ganitong ginagawa nila. Kita mo naman yung nakaraan, di ba? Silay. Ayun, Silay. Ang dami sa Silay, ano? Oo, kasi yun din lumalapit-lapit sa Bacolod. Sa SOR meron din. Pero bakit hanggang ngayon, sir, di mahuli-huli yung sinasabing pinaka-drug lord talaga, ano? Kasi ang naman natin dyan, di ba, may mga di ba, yung mga drug lord talaga, nakalista yan. Ayun. So pag ikaw ay nakalista, hindi ka nagagalaw. Magpapagalaw ka na lang. Pasimple ka na lang. Magpapagalaw ka na lang, di ba? Ayun. Naman ngayon, di ba, yung technology natin, text, email. Ayun, para hindi ka makuna ng ebidensya doon at hindi ka mahuli ng authority natin. May balita pa nga, may yung mga natulog ng kulungan, nagpapagalaw pa rin. Sige. Diba? With that, sir, maraming salamat po sa time nyo ngayong gabi po. Mabuhay po kayo, sir. Okay. Ako naman, buhay si Presidente, no? Naligtas ni Cardo. Nanood ka talaga. Sige, salamat, sir. Magandang gabi po. Aksyon! Radio! Police Senior Superintendent Rodolfo Castel Jr. gina-validate nila actually ining 50 mil o kon 50 kilos rather nga ginaligar siya bunga nagasulod iyas probinsya sang Negros Occidental monthly. Aminado si Castel Jr. ngambal niya ti alarming ina pero gina-validate nila kay base ina nga mga information nga ginpagwa sa isa ka barangay Kagawad diri sa probinsya base bala sa nagligad pa ng administrasyon man before the leadership of Presidente Rodrigo Duterte. Pero kung nagligad man na o kung sumong dapat i-validate i-check aminado si Castel nga base may mga naga-operate ginman nga nagasulod dire sa probinsya nga mga illegal nga droga nga wala na nagalabay sa puerto kundi didto na sa mga kalain man nga daw pa si Bangdan mo yan nagapangisda diya sa sakayan mga pangisda bla. Pero hindi man malayo mo. Hindi malayo ina nga matabo. Kaya diraya way sa may naga-check sa ilang otoridad ang nagapangisda. Pag gusto na sila kundi sila gadungka. Yan mo. Di kaya man na nila nga magtabok man sa piyak probinsya to. Kaya di motor man ang maslakyan nila na. So ginapacheck yan na subong. Mayo man nga tikang. Kabay pa. No? Kaya siya mismo nagambal. Hindi na manami magkadako na 50 kilos na. Basi puro na lang zombie ni mga tao plak adlaw dis Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon! Radio! In fact, ang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa Region 6 mag-aksyon, hindi maghatag sang komentar. Siya hindi lang kami mag-komentar da. Kay siguraduhon namon anay na kung ano nga information ina kay daway man kami ideya gid sina. Pigaw ang inyo karon nga kuan intel yun kung may ideya. Pero mayo man ang pideya kay malya i-check anay nato na. Siguraduhon naton ina. Dapat lang kadelikado sana ba si kibot kita plakadlaw ngang naton sa nga mga utod nga nagasuyop magdamo nisla kag magpinalumba dlagan des dalan lakson galumba sa salakyan bla. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.
Sige, pagbalik naton karon makaksyon, dagko pa nga balita ang dapat bantayan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Balita ngayon na batiang dinadulong sa inyo sang Downy. Sa best ever Downy, bilis alis pawis at long-lasting ang freshness up to 24 hours. Ang ini nga balita ginadala sa inyo sang Gems Coffee Mix. Ang kapeng kakaiba. This portion is brought to you by Bear Brand Sterilized. Pawi ang pagod para bukas handa ulit kumayod. Pero di kami ang iba. Ako may problema sa akong korason. Nakabati ako sa Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule. Nabatyagan ko nga may alibyo gid ang akong nga ginainom. Madamo nga salamat sa inyo. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nagapangita kabalas ang antioxidant nga vitamin para sa mata. Hari na ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga sayentipiko nga manami magbulong sa mga balatian sa mata. Mighty C, makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata, katarak kag glaucoma. Para sa epektibong kombinasyon, mag-inom sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule. Ang Gems 7-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalos ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant, ganoderma. Tumutulong naman magpaganda ng kondisyon ng atay at spirulina na mayaman sa protina. Mag-Gems 7-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Kung nakon madumduman, pisting ulod sa talamnan, daw malupok ang akong dughan. Dugangan pamanggani, sang gasto nga gatagiti, bulsa ko nga daw magisi. Maayo lang may gismo, nasolbar problema ko, gismo kita sigurado. Kung imong mabatian, tupad balay, sugidan, gismo aton kinahanglan. Solusyon sa kaulodan, biskan sa tiyangaw paman, gismo aton gid mapuslan. Dali-dali na kamo, magismo na kamo, barato kag garantisado. Gani dali na kamo, magbakal na sang gismo, ora mismo. Ang Gizmo, isa ka broad-spectrum insecticide nga gindisenyo pamatay sa tanan nga klase sang ulod kag tiyangaw. Ini nga produkto, eksklusibo nga gina-distribute sang Jensens Philippines Incorporated kag sarang mabakal sa tanan nga agricultural store sa inyo lugar. Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangunang Santon Coffee Mix, may Santon soy milk kag malunggay, tagiban pa nga mga medicinal herbs. Bossing, ano pang ginahulat mo? Mag Santon Coffee Mix ka na. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Element nga dako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:30. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang ining oras dala sa inyo sang Tide. Gulat sa puti, gulat sa bango. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Ante sa report ni Aksyon na Dale Salazar Makaksyon, may ilang da gali kay Nanay Rosa Hinito Hilira o Hilira. Nag-monitor si Matinion. Gikan sa anak niya nga si Madam Sheila Hilira Makaksyon. Salamat ginay ha. Thank you so much sa pag-monitor
Madam or Nanay Rosa. No? Salamat gid sa pag-monitor. Ari pang iba na to, no? Sa kauturan na to. May gabi lang kay Madam Rofi Libran. Salamat gid every night, no? Good evening, Action Bry. Ari naman kami nakatutok sa Action Farming Line. Inday Lane, Coro, Laga, San Bago, JR, Poldo Arubo, Makmak, kag Ayan Hakaban, mga eksperto ni ko naman putos kapaho, baw kanamit, no? San Carlos City. Raman ko si Kuana, Brian Dondon Bascones, Marjon Valia, kag Toper Bituon, San Carlos man. Sige, halin na kay nung Simeon na, nag-monitor sa aton sining pagpangalagan. Wala na ya untat kada gabi. Chief Inspector Junji Liba, kag Chief Inspector Romeo Vargas, may gabi. So tanan nga mga nag-monitor nga mga police station sa Negros. Action Brian, dali gid lang, no? Action Brian, good evening. Ang aton mga lideres kag mga opisyales were known reactive leaders nga maakto lamang pagkatapos nga may trahedya kag kalamidad nga matabo. But may proactiveness man ini sila, especially ang dugas sa mga kalamidad o calamity funds kag pagtuklo sa mga foreign aids. Kag proactive man sila sa ila political ambitions, plans, grandstanding, publicity, pronouncements kag hakwat sariling bangko dayaw kaugalingon nung Ed Gulmatico. Motambal tagani that Madam Gina Lopez, a former secretary sang DENR, dako tong bulig niya kay nakatutok to siya to stop mining operation, pero siya mismo gin-stop gilayon sa posisyon. Daw na bla ka lala sa sitwasyon bla. Atong tawo nga luyag sang pagbag-o manayhan, ginpalin sa pwesto, pinabuslan, ginatagan sang order ang pila ka mga small-scale mining operations dito ya sa Luzon area, particularmente sa Itugon, Benguet. Resulta nawasag tong bukid nila damok lamatay. Manang manami gida ang tsakto nung kay nung Edul Batiko antes mag-Aktobla tinagkaladido na makuturan ta. Action! Radio! Tani kon mayo nung aton blaksyon nga mga opisyal may ano lang ginauso subo nga dapat advance mag-isip ng mga muna subo nga mga uso sa mga millennials na bla. Advance lang mag-isip. Dapat antisipahon na lang nga matabo sa palibot antes kita magwakal-wakal ka mag-akto da nga. Amuna, hay sus ko, antes mag-akto yati, learn naman sa mga mistakes na to, naman naman matabo bla. Korte, no? May kabilang ko no sa DSB Comelec da Villa. Salamat, gid. Hindi lang labot sang isa da nga purog-purog klase driver sang Comelec da. Gwapo na nga driver mo, pero gwapo man gwapo batasan. Action! Radio! Las 8:34 sa aton sining pagpangalagad. Good evening, Action Bry. Monitor lang kami sa imo program. Tamyaw ko lang si Tatay Erning Amit kag manghod ko nga si Arnel Amit kag Tulbuyet Perez, Barangay Ginbalaon, Silay City nga nagapamati gid sa Action Radio News Program. Greetings coming from Toto Milo Amit ko Regent Pearl Homes, Alhis Action Bry. Sige. Ang aksidente kay nasa Alihis ko minor minor nga aksidente pero masakit. Good evening ka monitor kami din sa program mo, George kag Emily sang Sipalay City. Salamat gid. Ay pagili ba no? Action Bry mga official taya diris Bacolod. Why di sila ya labot ya sa komunidad yang ila tapungulay. Why may mga proyekto di sila lamo proyekto nila di. Maulanon nga gabi Action Bry, alipungoy gani ang presidente. Hindi kabalo niya sa presidente Rodrigo Duterte. Nagapalibot sa iya guro nga mga alipores da. Jackson Del Quaon tabi ko na kumusta. Ang mga reaction so kisa kadala ko sa inyo. Grabe. Action Bry, good evening. Monitor lang kami din sa imo programa. Sitio Santos. Greet ko lang da papang ko Antonio, Makilan kag mamang ko Forigrina. Makilan, greetings coming from Alan Makilan. Thank you gid Action Bry. God bless. Mga Makilan, mga kwan ko ni, mga himata, mga pamilya. Sir, good evening. Hindi lang basa ako number ha. Tikon ya sa barangay may budget na kag parilis nila kwarta kag wala ginausar proseso na ang kapitan.
papriso. I-report sa DILG. Kung may ara ka mo ebidensya da, pwede nyo ginaya magamit. Ebidensya lang kulang da. I-report sa DILG, ipa-record sa police, para at least maaksyonan, makaksyon, kaya hindi na pwede. Once ganiya, proyekto na, kwartas ng gobyerno, dapat gamiton, tagina kay para sa tao, Aksyon! Radio! Evening Action Bright, amyaw ko lang akon bana nga si Tongtong, Bagyo, kag akon duha ka bata nga si Gaygay, kag JJ. Action Bright, amyaw halin kay Imay Bagyo. Good evening Action Bright, amo ginang namian ko sa imo kay katigda maghambal. Kag kasakit pamatian, pero may punto naman. Purti man ng imo man. Salamat gid at least may compliment man ta batunan da sa aton diri nga public service para da sa inyo bla. Action Radio City Hall Report. Do ko nami tumatian no, masakit pamatian pero may punto naman. Forte no. Last 8:37 we have Action Dale Salazar sa Bacolod City lang. Action Dale gabi. Yes, Action Bray, amat-amat nga nagadagsa ang tao sa Commission on Elections sa Comelec, Bacolod, Action Bray, samtang nagapalapit no ang closing sang voters registration sa September 29. So kaina, yun pahayag din ni Bacolod Election Officer Attorney Mavil Maharukon siya. Ang isa sa karon sa problema nga ginapangatubang sang palatapan sang Comelec Bacolod no nga suno siya hindi mapaktan ang lakat sang palakon ang kita no tuman ka init kita naman nagaulan Aksumray nga amoy ni siya ang nagatuga sang reklamo gikan sa mga pumuluyo kung tuman ka init mayara sang reklamo suno kay attorney siya kung tuman naman ka gainulan mayara man sig hapon sang reklamo gikan sa mga pumuluyo. Ginehemplo diri ni Bacolod Election Officer Mavil Maharukon siya ang pagulan kay na sang aga no nga ang pila diri ka mga nagparehistro nagsalaba sa Aksumray. So kaina aga pa no sunod siya may mga reklamo na gikan sa mga senior citizens sa mga persons with disabilities no kay wala no sang pahandungan ay nag-inulan kina Aksumray. So according diri kay Attorney Mavil Maharukon siya nagpadala siya sang sulat sa Bacolod City Mayor's Office nga nagapangabay no nga po pwede no makabulig sila Aksumray no sa pagsolbar no sa pagbinaha no paglaputsak abis ang dirang area sa Comelec Office in kaso nga mag-inulan para ma-address ang ining problema. Nagpangabay si attorney siya nga kung mahimo mayara sang pondo nga i-provide ang local government unit sang syudad sang Bacolod para at least no in kaso nga mag-ulan hindi bala laputsak dira masementohan dira ang area sang Comelec Office Action Bray. So suno kay attorney siya magluwas ini gindi Villaman nga mayara man sa mga complaint no sa 88888 Action Bray sa Gobyerno Nasyonal nga nagakambatanan nga ginareklamo ang Comelec Bacolod bangod sa sinima problema nga mag-inulan wala dira sang patilungan ang mga tawo nga naga-inquire o kung nagaparehistro Aksumray para makapakigbahin sa 2019 midterm election. So according kay attorney siya, under the Omnibus Election Code, ang Comelec Office ang dapat i-provide sang local government unit. Pamatiya na ton sa attorney siya. Attorney? Considering the fact nga everyday, doon di tabla mabala ng weather, no? Gaulan, kung hindi man mag-ulan, taman naman kainit like yesterday. So, ang ako lang ginada is, I hope the local government can help us to find, or matagaan kami nila sang temporary lang nga wherein patigain kami sang amon registration considering nga ang influx ng tao gamat-amat na damo mo like today kay nag-ulan temprano pa damo na reklamo especially mga senior citizen mga PWD may ara nga parehistro those things we would like to give them also may priority may sila tagaan namo sila sang priority lane tagaan sila namon sang assistance but of course ang amon nga facilities is not also enough kumbaga blado di kami senior citizen at PWD friendly so kagina gani I was trying to I instructed my election assistant to try to coordinate kung sino man nadang in charge sang base center kay base magamit man namon no but then ang problem na sa base center is once nga nagbaha di kami sa amon di nga lugar baha man na to sila
Amo man na kay mas dalom na tong ilang nga mo so man ang mga concern ko nga ang tawo is almost every day kakadto di gapangakig gapang one, but then I hope the local government can also help us address the issue kay ti kami wala ko may mahimo with regards to that. Tiga pa nga yung ka-transfer of office? Actually nga ako na is number one is I'm asking them to help me for this past sini nga weeks, no, kumabuliga kami nila, mataga kami nila sa suitable temporary office para lang ma-facilitate ang registration. Kaya damo nga tawag kanto. And ang weather ta is almost every day gaulan. No, gakabasa sila, which nga kadnaluoy man ta sila. Then, ang isa pa ginada is I'm trying also to actually nakasulat ako letter sa mayor's office to help us also nga base pwede nila matagaan ni budget ang COMELEC considering ang amon di nga office is not already suitable or hindi na namin as a government office. So, according action by kay Attorney Mabil Maru kung siya magluwas sa funds nila nga ginapangayo no sa city government no sang Bacolod no para at least may improvement ang talatapan sang COMELEC Bacolod no so nagapangabay siya sa city kung mahimo mayara dira sang temporaryo nga lugar abi no nga mapagdayon bala nila ang voters registration nga ma-accommodate nila ang influx ako ng pagdagsa sang tawo samtang nagapalapit ang September 29 nga mo ang katapusan nga adlaw sang voters registration. So buwas nga adlaw sumray for reminders lang sa ating mga kauturan nga mga tagpalamati wala buwas nga adlaw sang registration sa COMELEC Bacolod nga office bangod na sila sang mall voters registration sa City Mall Mandalagan umpisay na alas 9 sang aga tudtob alas 5 sang hapon. Sa iban nga balita, ging klaro diri ni Bacolod City Councilor sa distrito no ang chairman sang Committee on Laws sa SP nga sarang makuha sang staff sa mga councilors ang draft sang agenda sang session sang SP sa Bacolod sa udto sang Martes nga daw asumray. Ina pud ang session pati gayunon sa Miyerkules nga adlaw. Sunod diri kay distrito makuha naman ang final nga draft sang agenda sa udto naman sang Miyerkules nga adlaw. So, gin-explain din ni Councilor Distrito nga yara sa gihapon ang responsibilidad sa mga staff sang konshal nga i-check ang mga nagasnulod nga mga correspondences, mga communication. May everyday action by no, may mga letter na dira ang ginapadala sa SP office nga nagapangayo dira sang mga permit magpatigayon sa mga bulang, mga kontrata, mga proposal no nga ginapadala sa city government sa Bacolod. So sunod diri kay Councilor Distrito, responsibilidad ini sa mga technical assistant, mga staff, ang councilors nga from time to time dapat i-check dira sa may SP office kung ano dira ang mga nagasinulod nga mga communication. Sunod diri kay Councilor Distrito since ginadapt nila ang paperless nga programa, all they have to do is to bring lang yun some flash drive no hatag dira sa SP. That's the time nga i-releasean sila sa mga communication na nagasinulod direction by kay isaman diri sa mga purpose agud ma-reduce ang volume sang papel nga ginausa sang SP no kag makasave man action by. Pamali na ton si Councilor Distrito. Proseso siya na is very simple. Under the paperless nga programa, we have the internal rules nga synchronize namon. Ang agenda can be take ang mga correspondence nga nagasulod as long as naaprubahan sa floor leader kag sang vice mayor nga for release. This can be copied before mag-end ang office hour every day. Kay ang correspondence nagasulod na ya every day mo. Now, kung gusto mo naman tingbon, pwede mo man na makuha ting move mo together with the draft agenda. Under our internal rules, this can be released by noontime of Tuesday. So, kung Wednesday ang session. Now, the final agenda, makuha mo man sa during the before noontime of Wednesday. So, usually, tanan nga mga correspondence na pwede ka kakuha during Tuesday together with the respective copies of the correspondence sa ang draft na agenda kag ang iyang mga respective nga mga correspondence nga mga documents. But however, hindi na siya namon ma-email because kung i-email mo siya nga do online, siya nga wireless system, mag-email ka, bisan picture lang gani, maglapaw na gani, 5 ka picture, hindi na siya hindi nakasend.
Action Ray, amo inisa ang explanation nga ginhimo ni Councilor Distrito kasunod no nga inisa ang isa sa mga rason ang nang ugat balano kun nga natabo ang kinagamo sa sesyon sang sanggunang panglungsod tinalikdan nga si Mana Action Ray. Naga-doubt man si Councilor Distrito kung bala nakapadalagid man sang staff si Councilor Pontevilla agud mag-check dire Action Ray no sang mga agenda nga nagasinulod tinalikdan nga si Mana. Pero sa ni Councilor Pontevilla sa press con the other day, so siya gin pa check ba niya siya staff pero unfortunately hindi pa available ang amo nga agenda. Mga update yung balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale. Balita sa Kapitolyo, Konsyudad sa Bacolod. Aksyon Radio. Sige, kabay pa nga madres na ning problema nga nagaluntad dira sa Bacolod City Hall makaksyon nga mo ning ugat sang pagtapungol ni Councilor Calao Puentevilla kay Councilor Dindo Ramos. So, late bala nga mga late nga mga tawag naton late nga mga papiles, agenda nga dapat may balaan sang konsehal para antes sila magsulod sa konseho, may ara na sila sang ihibalo kung anong palamangkutanon nila, anong unod sang agenda, kag may i-argue sila sa sulod sang konseho. Kabay pa, no nga initanan mahatagan sang pagtamod para mauntat ning kinagamo da sa simple gid lamang nga pagkuha sang agenda. Aksyon Radio. Kay na maka-aksyon nagpatigayon sang press conference diri si Mr. Tony Wong, no? Isa ini siya sa pila lang ka mga nagareklamo kontra iya sa syudad sa Bacolod, ilabi na gid sa Leonardia administration nga wala mabayran sang ang iya sinigin supply nga material sa pila ka mga proyekto sang syudad sadto pa sang panahon ni anay Mayor Monico Puentevilla kag Panukot Subong. Aside from that, may pila ka mga allegations man nga mga alleged corruption sang Leonardia administration nga nag-umpisa ining kinagamo nila sa nagliligad pagid nga mga tinuig. Tikiti normal nga ti ini sila taxpayer ini nga gusto hibalon kung din nga kadtong pundo sang gobyerno. Damo na bla, pundo sang gobyerno nagkadto giniblayahan sa proyekto, may pila ang mga porsyentong tubo dire nga ginautang sang syudad. Nagligad nga Setyembre 5, may duha ka tawo nga nagpanagtag to bla mga flyers to o kon sulat nga ang kaundan sa to suno iya sa grupo sang nila ni Mr. Tony Wong nga sulat ato padulong sa Malacañang kag iban pang ahensya sang gobyerno nga nagapabalo sa pila ka mga problema diri sa Bacolod. Gindakop atong duwa nga si Mark Anthony Diaz kag subong man Perfecto Sinyeres ginpreso dira sa police station number 4 sa mga 8 ka adlaw. Ginkasuhan ni Attorney Joselito Bayata ng City Legal Officer sang libel nga kaso. O galing sa nagligad nga semana ginbasura sang City Prosecutor's Office ang amo nga kaso libel because suro ya sa paglantaw sang City Prosecutor's Office nga hindi libel kag wala sang basihan. Kuno nakagwa atong duha that time sang nga ginbasa sang branch 52 ni Judge Javier Macaction ang nasambit iyang papiles sang pagbasura sang kaso. Amo man to tani nga nag-file sang habeas corpus ining si Attorney Ray Gorgonio para sa duha ini ka mga akusado. O galing way na tumatigayon bangod nga nagwa ining resolution from City Prosecutor's Office nga ginabasura ang libel case kontra kay Sinyeres kag Diaz. Angot sa to, hambal Attorney Joselito Bayatan, siya ma-file kami mamotion kami sini. Siya ginhingagaw na muna may mga kakulangan posible pero di bot silingon nga mauntat na kami kagin basura ining kaso. Kaya na nagpapriskon si Mr. Tony Wong upod sa iban pad sa ni mga kopdanan kag may ara na talana sila nga mag-file man sang kaso batok iya kay Attorney Joselito Bayatan sang ginaligar illegal detention siring mga suspitsado. Kiti why case suro sa ila. Damos na bla. Pamatian to si Mr. Tony Wong.
Pero Marcial to. Kaya tatlo sa lapisan eh. Kaya muna, sa nag-file si Atty. Gorgonio, sang habeas corpus, nagkuragmang sila. Ang mga mga piskal, kinulbaan namak mo ipiso, tao yung sala. Wala man file na kaso. Nangutang ni Mr. Ko, 5-6. Gina-impose nila ang cash bond. 60,000. 30,000 kada isa. May kami Turko nagsubato. Dala na mong kasi bayan sa piyansa, hindi ko matunon. Paano pagmaton? Kaya may kaso. Samtang sila nga duha, si Perfecto Señeres at si Mark Anthony Diaz, ato sa prisuhan. Hindi pa pirma pa ni Banatan. Banatan, no? Bayatan. Sa waiver. Wala kabalong na waiver nga masugot na prisuhon. Walok mula daw. Ano kung sino siya man. Kakulugmat gamit sa mga puder. Anyway, reminder ko kay Atty. Bayatan. Kundi nag-file na kaso, piniro siyagit nila black propaganda. Siya ko sala. Ang sulat, namon, complaint letter signed namun nga 5 direct to the Presidential Complaint Center Malacanang and President Rodrigo Duterte. Para with resibo sa LBC siling ko in fairness sa ila para kapiparar sila hatagi kopya. Umutong nagtag ng duha kagbay pirma na sila. Pagpanagtag di na kopya ni Montuyo si Montuyo lamigo ni namon tanay sa kwenta klala namon sa Mr. Gross hop black propaganda. Dinakop ng duwaya, pumirsa mo duwaya, di maupot, idalhon lang sa pulis. Pag abot to, umabot sa biyataan, hop, libel. Lingkang ba si Jingle Bell, guro? Libel, banatan, pamati. Ariho, iyan sa Supreme Court ruling, hindi cut out. Amo na makaksyon ang porsyon sa press conference kaina ni Mr. Tony Wong upod sa iban pangakopdanan ato man to si Diaz kag Señeres nga nagkalapriso nagligad nga mga sinimana. Ang tawan taniya kay tidugay naman nga reklamo sining grupo nga may sulukton sila sa syudad pila ka milyon ini kag naapid na lang dira ang alleged nga corruption sang Leonardia administration. Action! Radio! Sadya no pero we don't know kung anong dangtan sini pila ka adlaw. May ginaulat pa kita ng information mo, no? May ginaulat kita ng information. We don't know kung pwede pagwa ini. Why kita idea, no? I-check tala ni pila kadlaw kay kauluya man nga balita kung matuod niya. Kaya na, ang Action Radio nagpadulong dira sa may kwano, sa area sang Banago, partikularmente dira sa may Bayanihan bla. Bayanihan portion before ka magpasulod sa Sibukaw. Sibukaw ti amo tong lugar nom dumanyo to si Mr. Rami Puhaga dira to napatay gin na bato allegedly sa kapulisan na lutangan patay. May report abi nagdangat sa Action Radio Bacolod nga may ara sa patigayon sang checkpoint dira nga PNP kag nagapangastigo ini aligasyon. Pero sanggin kadto tato suno kay Barangay Kagawad Barangay Kagawad Jesse Bantige makaksyon nga ina nga report nakabaton gidman siya nga may ara sang checkpoint ka may ginkastigo pero suno sa iya siya aligasyon na way patas ang ebidensya gid sina kon matuod ina. Mismong publiko dito sa Bayanihan maghambal so way man di may ginapangastigo di sila. Ginapipi malani ka ginasaway nga pluli kami to lipay kami gani nga inang may checkpoint di para hindi na magsinulod di ang alleged nga mga gasululuyop da. Pero ring additional nga payago ni Barangay Kagawad Bantigio sang Barangay Banago nga naga-challenge man sang mga nagreklamo nga nakastiguhan kuno sang pulis nga magwa kag magpadulong sa barangay hall kay buligan pa nila ina kun tuod. Suno nga ginakuan sang pulis. Amo na gani kin-advise man namon. May mga gadget na subong, advance na subong ang kwanta nga pwede ta mausar ang cellphone ta sa paggamit nga kung sa diin mapicturan ta, makuhaan ta video ang inang kwad kay ti. Ang problema lang kay pati CCTV na tani nga makabulig sa ila. Nga kung may mga hindi amo nga ginagawi sa mga pulis ta. Nga amo na ang makuhaan sang ebidensya kung may mga kalakasan nga ginahimo ang kapulisan ta abing
Titani mo pa na makabulik ang lain pa kung gisa kay ti utod pa ang mga wiring da itakod namon pagkadugay-dugay utod naman. So ikaw mismo kagawa ng Oo. barangay itself, nakabaton di man sa report nga mo sina. Nakabaton ko last nga operation sang pulis sa dra sa may Purok Bayanihan. Isa ka balay nga dagden nga ginaarkilahan sang atong tagabata. Duwa to ang nadakpan pero ang reklamo sa to damo na nada, dugay na nada nga dagden na nga balay. Nga may nagkanto sa akon nga kagawad, may amonisya ang ginhimo sa pulis. Pero bilang kagawad no sa operation sa pulis wala kami mahimo. Kay ti aligasyon na iya. Ti ang tudlo as chairman sa Peace and Order sa Banago nga nagaugtas na gani kami di ang council sang amuni nga sahi nga daw mga wala kami blapulos kay ti. Salamat. Amo na makaksyon ang porsyon sa palayag ni Barangay Kagawad Jesse Bantige makaksyon sang Barangay Banago. Gina-challenge niya kung sino gimanda na pitkan abi sang pulis kung mayara gidman. Dulong pangadtos barangay hall kay ti i-process ina. Oh, pero hambal sang pumuloyo to siya. Duway man di galantaw man kami sang checkpoint di sang pulis di. Siya lipay kami gani kay may nagasinulo di nga di manamon kilala mo't ginano na sila di. Aksyon! Radio! Pabasan ta ni iba na kuanta man ni reaksyon ng police station number 3 para patas lang laban bla kag mapabalo taman sila kami nagareklamo gle. Hambal din di barangay Kagawad siya. Ako kita ko na di galinabay na di isa ka tricycle na. Oh, ambot gano na disla. Siya kunari police di galaplaag mas labalik sa agi nila. Di mismo Kagawad gambal siya. Way na sila panghilabot police di Di ko sino man tong reklamo da. Pwede gid ka kadto man di sa Action Radio Bacolod kay batunon tay nang reklamo. Aksyon! Radio! Antes kita binulagay temporaryo makaksyon, diri kita anayo. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ginapaksyonan si Jojo Saromines dira sa Inigaran nga imo sining amay nga si Tuning Saromines ang nagtaliwan na talanang niya sinilubong sa Huwebes na sining simana dira sa Barangay Bunga cemetery sa Don Salvador, Benedicto. Ipa-action mo. Action! Brian Morden sa Action Firing Line. Firing Line. Sa makauturan aton gali gina-invite tagid kamo sa inyo sini pagpaligo sa matagadlaw nga taran, dapat may ara kamoy sang habon nga hindi lang pangpahamot kundi pangpakinis man sa aton sini nga panit. Amo ni ang Santon Plus Herbal Soap gina-endorso naton sa inyo. Pangpadula kaspa, pangpahami sa buhok, dula sang kakutuhan tada kag dulaon man anagang itong nagaitom-itom nga liog da sa idalom sang ilok tada pahamot gini resulta sini sang Santon Plus Herbal Soap. Pagkatapos nyo ligo, hindi lakat kamo sa trabaho nyo. Ari pa gido. Gasakit matsyag nyo, gasakit ulo nyo, kay tinaulanan kamo, manyos lang kamo na sang Santon Plus Herbal Oil. Pwede man magamit da sa mga panuhot sa tiyan, gabutod ang tiyan. Ang inyo sining mga katulanan da gabatsyag, banyo silang Santon Plus Herbal Oil. And aside from that nga herbal siya, do perfume pa siya kay kamot siya. Ibis palagihan kastupad mo sa salakyan, mas madikit pa sa sibo kay hamot ang Santon Plus Herbal Oil mga siya. Mabakal sa botika sa mga leading drugstores diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Action! Radio! Sige, may nga bilang kay Nilda Guancia, raman si Rochelle Garbo Pabulayan, nag-monitor sa Quinta Rizal. Pakontrahan na si Ferrer Lacson versus Isidro Saico, Chiding Alvarez tanawonta kung hindi na sila magsala sa lagon. Amo na ang kontra sila. Boy planters niya. Purti man yung endorso iya ba? Good evening, Action Bright. Namyaw ng ko-family punan, Sir Bas, Inta Panzo, Abilianosa, Jilin kag Colero, nagatamyaw kay si Kikay, Barangay Sibukawan. Bang oras ko kulabos gid ba, no? Salamat gid no? Isa na lang Gin idiyahan nila si Dilima para makaka sa pwesto kay hindi nila mauyatan sa liog. Amo man na matabok kay Trillanes pero tuod na problema pawalaan lang nila. Sige.
Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa, sa technical side we have Action Henry Espulgar. Standby karona sa Action 8 Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri naman natapos sa isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line, ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Si Ninita Latumbo, taga San Isidro, La Paz. Varian sis, tinanglan, operahan gid ako ya kay 6 cm na. Basta daw milagro, gid yung nag-ayo kuya. Salamat sa Life Extension, Vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Mula sa number 1 na Smart Dishwashing Paste, Ang galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang number 1. Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Agay, kakatul! Uy, na ano ka? Kakatul di kayo sa ulo ko, pati ng lawas ko. May kagidkid ako kagkuto. Ini ang gamita, panyawan liniment oil. Epektibo sa mga kagidkid kag ginapatay ang kuto. Pwede man sa sakit sa tiyan, palanuhot kag pagpalamanol. Dulaon sa panyawan liniment oil, pati lamok tigo. Salamat kita. Malakakuan, hay. Oy, adin ka makanto. Naubos mo naman kalihapras ang panyawan liniment oil sa arthritis mo. Mabakal ko yan sa ngakon. Panyawan liniment oil. Himo sang sked marketing. Mabakal sa mga butika malapit sa inyo tag sa kalugar. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang Tooth Decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum every day! Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Worried ka ba sa mataas na sugar at diabetes? Inom na ng Dr. Alfred's Green Coffee na sugar-free. Pinatamis ng stevia. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Nagkakinahanglan ka bala kapital sa negosyo? Lakat sa abroad kagiban pa? Mag-apply na sang emergency loans nga gina-offer sang Malakay Finance. Matasig ang proseso, manubo ang interest, kag jutay pa ang requirements. Ang Malakay Finance nagkakinahanglan lang sang collaterals katulad sang SSS kag GSIS pension, house and lot titulo sang tuta, residential, commercial, agricultural o kung chattel mortgage. Bisita personal sa Malakay Finance, yara sa Corner North Drive, kag San Juan Street, Santo Niño Stop, Barangay 2, Ciudad de San Bacolod o kung magtawag sa 433-4309 or 434-3827. Ang Malakay Finance may mga sanga sa Victoria, siyara sa ground floor sang RPG Mall, Osmeña Avenue, magtawag sa 717-6090. Sa Sagay City, Rojas Street, Barangay Poblacion, magtawag sa 454-1492. Kag sa Cadiz City, yara sa Dala na Bilarde, magtawag sa 445-0511
1 sa Bago City, Adya Building 3rd Street, Barangay Poblacion. Magtawag sa 454-1538. Kagyara man sa Nagkarluta sa Magan Building. Yung Kiemberto Streets, magtawag sa 454-0282. Kag sa syudad sang Kabangkalan yara sa Calcanchel Building, Guangson Street, Barangay 2, magtawag sa 746-7011. Malakay Finance. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himong sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Aksyon Radyo Bacolod, napilian nga Best AM radio station sa bungkus ng Pilipinas sa ginpatigayon nga 25th Golden Dove Awards para sa tuig 2016. We would like to thank the KBP for this wonderful opportunity na napanalunan po ng ating provincial station ng MBC ng DYEZ AM Aksyon Radio Bacolod. Madamo gid nga salamat mga kaaksyon sa inyo padayon nga pagpamati. Aksyon Radyo Bacolod, Best AM radio station sa bugos nga Pilipinas. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himong sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Ang sarap! Kung doble, okay! Maong din hinata sa Supplement 2 in 1. Santon Plus Herbal Capsule. Adunay mangosteen o kamunggay. Dobling ingredients sa usalan ka kapsula. Inaadlaw-adlaw ubanan sa saktong pagkaon o pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Supplement 2 in 1 na masaligan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Kung doble, okay! Maong din hinata sa Supplement 2 in 1. Santon Plus Herbal Capsule. Adunay mangosteen o kamunggay. Dobling ingredients sa usalan ka kapsula. Inaadlaw-adlaw ubanan sa saktong pagkaon o pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Supplement 2 in 1 na masaligan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap, hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. Santon Plus Herbal Capsule, ang suplemento nga dunay mangustin ug kamunggay. Santon Plus Herbal Capsule, ang kapsula nga makatabang sa kahimsog sa kalawasan, kauban sa saktong pagkaon ug ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Suggested retail price, tag 10 pesos lang. Santon Plus Herbal Capsule, ang suplemento nga dunay mangustin ug kamunggay. Santon Plus Herbal Capsule, ang kapsula nga makatabang sa kahimsog sa kalawasan, kauban sa saktong pagkaon ug ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Suggested retail price, tag 10 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Supplement 2 in 1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobling sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw, sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Supplement 2 in 1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Supplement 2 in 1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobling sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw, sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Supplement 2 in 1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamugin nga salamat. Madugay ka na bala nagaantos sang imo masakit? Madamo na bala nga doktor ang imo nakatuan kag napakonsultahan. Apang wala sa gihapon nag-ayo? Ari na ang sabat sang inyo ginapangita. Alternative Medicine and Wellness Center. Ari na sa Bacolod City. Sa Alternative Medicine and Wellness Center. Adlaw-adlaw libre ang konsultasyon. Kag magatudlo si imo sa mga pagkaon kag bulong. Gani hindi na pagulata nga maglala ang imo balatian. Magbisita na sa Alternative Medicine and Wellness Center na hamtang sa Araneta Street, Atubang, San Negros, Occidental
Senadao High School, Bacolod City. Para sa dugang impormasyon, magpaging-angot lang kay Dr. Ramil Uy sa cellphone number 0910-896-5336. Sa mga kautura natin para dali magtinlo nyo tinay kaon gid kapayas. Kaya kapayas isa sa mga prutas na pinakanami nga magsilhig sa mga higko nga yara sa tinay. Itanong kay Doc. Anong himuon para hindi na magsaka kay man may masakit ang pana ko sa urinary laga catheter na siya direct sa urinary bladder. Ito tatayan ay kalakakaon sa isda mga sobrang protina. Paiwasyan na ino. Hindi ito kalabwas ang malunggay plan, 5 kapak lang sa 1 kalitro. Labuan mo lang, hindi ka mabukalan. Kaya mabuka siya kung malunggay kang mabukalan mo. Informasyon sa ikaayong lawas. Ikaayong lawas ang ligaw, hindi pag-abusuhan. Informasyon sa ikaayong lawas. Mayong gabi naman sa atong sining mga tagpalamatik at welcome sa inyong panatutunan impormasyon sa ikayong lawas. Everything you want to know about health and the herbal application para malikawan nato ng balatian. Dirita na ninyo may baluan pinagi sa impormasyon sa ikayong lawas. Tonight, ang akong sining nga kaupo, this no less than Doc Sammy Pedrosa. Doc Sam, mayong gabi sa imo. Okay, may gabi Sir Elmer, kag sa tanan natin ng mga tagpalamati, may gabi man sa inyo tanan. O, gasigabong na ang signal ni Doc Sam. Kagabi, gawyango kagabi. Now, subong kagabi, kadamo sa atong sining nga mga text messages nga nabilin dire para nga tagaan naton sang ligwa karon. Mga mo sining nga text line 0919-212-1818, 0919-212-1818. Subong nga gabi, ang atong topiko, Doc Sam? Dysmenorrhea. Dysmenorrhea. Kasi promise ang gagabi, no, ang atong nga talakayan sa sining gabi, no, ang atong ako na nga ining ginatawag dysmenorrhea mga katuran. Mga babae nga nagapamati dira dalaga, may bana, binayaan, balo, laon, pagpalamati kamo. Basta mga babae, no? Sakit ang ginatawag puson, no? Kung mag-abot ang menstruation kag before mag-abot no, sakit ang ilang menstruation mga katuran, no? Isa Sir Elmer, ini ginatawag dysmenorrhea, may upod nga sakit sa ulo, no? Amo na siya ginatawag menstrual headache, kag nagatiga ang breast, kag meron siya ginatawag abdominal blocking, no? Kung ara ka sa ginatawag dysmenorrhea mga kauturan, no? Ito lang mga babae, no? 3/4 sa mga babae nga may ara sa ginatawag dysmenorrhea. Silingon 100 yung mga babae, 75 kabilog dira may ara na Sir Elmer sa ginatawag dysmenorrhea. Dito rin gali ang mga babae nga wala nagasapir sang dysmenorrhea. Irregular o kung dysmenorrhea o pagsakit sa ilang puson during or before ang ilang menstruation, no? Ang dysmenorrhea may ara sa duha ka klase, no? Primary, o kung may primary, may ara ginasang ginatawag secondary. Ini ginatawag primary dysmenorrhea, nakapabo niya sa mga kabataan, no? Mga hubing babla, teens, pagkato sa sa 25 years old, no? Ang rason sina kung may rasang ginatawag dysmenorrhea nga primary tungod nga nagaproduce sila isang prostaglandin ang lawas ng isa ka babae kung mag-abot ang ilang menstruation, nag-hormonal imbalance sa cerebral. That's why mga batay sila sa sakit sa ilang puson. Okay lang na yan. Kaya madala na sa mga pain reliever. Pero kung edad mo 30, no, pataas, may ara kagyapon sang dysmenorrhea, ate magpa-ultrasound ka. Kasi may ara ka sang ginatawag endometriosis. So, may uterine fibroids o kung ini ginatawag mayuma. No? Kag chronic infection mga kauturan, pwede, no? Kung edad mo 30 na pataas or hasta ka na 40, nag-dysmenorrhea ka gihapon, posible may ara kita sa ginatawag mga bukol, no? Sa aton nga reproductive organ mga kauturan, no? That's why pa-x-ray ka na mga kauturan kung ara ka sa secondary dysmenorrhea mga kauturan, no? Kag nami Sir Elmer, tiranta sila sa mga pamaagi balagod nga malikawan naton ining
pagsakit sa aton nga puson during monthly o na before sa aton nga monthly period mga kauturan. Ay mo ta ako nagasakit ang aton nga puson, exercise kita, no? Hindi siling physical o kung bugat yung exercise ang aton limon, kundi walking lang kung breast walking, no? Para ma-relieve ang aton nga sakit sa aton nga tiyan was mag-exercise kita gila Sir Elmer, nag-pump ang aton nga lawas ang dugo, no? That's why nag-release ina sa gatag endorphin, nga sa diin amo na ang nagakontra sa ang gatag prostaglandin hormone. That's why nag-relieve ang sakit naton kung ga-exercise kita mga kauturan, no? Kag pwede kita ka-apply sa gatag hot compress. So kung kita blas ang botelya, butang natin sa lababong tubig, ibutang natin sa aton nga puson, pwede makarelieve sang sakit sa aton nga puson mga kauturan, o kung mga hiting pada, no? Makabuling na siya mga kauturan. Kag pangitabla kita sang chamomile nga tsaa, no? Kung wala sang chamomile, kuan luy Chamomile tea. Chamomile tea, no? Makabuling na siya sa mga gasakit ang ilang puson during dysmenorrhea mga kauturan. Kag pwede man ang luya. Lagawon tang luya kag amo na yung naton 3 ka beses sa kadlaw makabulig sa may arasang dysme mga kauturan. Kag kaniya may kita sang enough nga vitamin D. Importante yung vitamin D kay Sir Elmer. Kaya mo na ang vitamina nga nagaproduce sang sakit sa aton nga puson mga kauturan. Kung may kita sang vitamin D3 o kung D3 bio 3 times a day ginang pagtumar sina Sir Elmer, no? Kaya yung vitamin D3, no? Kung D3 bio ginabuligan niya nga magkupos ang mga bukol sa aton lawas, no? Mayuma, ovarian cyst, no? Ang kabagdanan sang ginatawag pagsakit sa aton nga puson. Kag pwede man Sir Elmer ang pagtumarta sang Santon Plus herbal capsule na makabuli siya sa mga bukol-bukol sa aton nga lawas mga kauturan. Kaya siyempre kaong kita permisang utan, no? Kung nagkaong kita permisang karne, ginahan i-avoid ta ina kung may kita sang dysmenorrhea, no? Kag likawan man pagkaon sa mga matamis nga pagkaon, no? Mga maaslom nga pagkaon, hilig ang mga babae Sir Elmer magkaon sa mga mangga bla. Especially kung hilaw lang mangga, mga hilig nila. Pero amo nagali ang nagapagrabi man kung may kita sang dysmenorrhea mga kauturan. Likawan tayo nga mga pagkaon, kag amo na tumar kita sang D3 bio, Santon Plus herbal capsule, kag ang aton nga alkaline nga vitamin C, mighty C mga kauturan. Okay. So mo na no ang inyo siningahimuon hot compress gali ang makapa lesson, no? Makadula sang pain nga mabatyagan ninyo during dysmenorrhea days ninyo. Kaluluoy bala sa mga babae nga nagadysme, no? Kay nagalubid gid sila sa kasakit. Nagalubid kag grabe ga ang ibang gahililibi mo. Gahilibi hindi mo maintindihan ang ilang ginabatsyag mga kauturan. That's why mga babae nga may dysmenorrhea Sir Elmer. Tama gid ka irritable. Ay, siyo, may na lang yung partner mo. Why na dysme, no? Ang chamomile tea. Chamomile, ha? Basin pangitaw nyo, kami, mile. Kamo na iya, kamo. Mga babae, kamo. Pangitay sila sina Sir Elmer, chamomile tea. And siguro pwede man sila kainom while expecting. No? Kaya nakakalendar man na dok sa ila mo ang ilang ng pamulanon, di ba? Yes, so, kung gina-expect pa lang nila, abing 3 days from now, basi mag-abot, pwede na sila kainom chamomile tea nga daan. Pwede na. Pwede. Bisan adlaw-adlaw nga, bisan wala pa, kung wala pa ba mag-abot ang ilang kabulanan, kung hindi pa handa mag-abot, kanilang inom na sila kada adlaw sinaya. I see, okay. So, i-acknowledge sana yung nag-upload sa aton karon via FB Live. Dilay, Laman Langit, Silingya, hello. Mayong gabi, Rina May Minyoso Dopio, good evening Sir Elmer and Doc Sam. Mayong gabi man sa Rina. Vilma Zapanta, good evening Sir and Doc Sam. God bless you too. And Ram Inocencio is also with us. Gigs Bulyag, Ninfa Malaka, good evening sa inyo Doc Sam and Sir Elmer. God bless. Johnny Anthony Elio Banaag, Rina May, ang pamangkot niya, Doc, ang arthritis, wala sang ginapili nga edad? Thanks.
kalabanan depende sa arthritis. No? Kung mayroon ka sang gouty arthritis at iway na sang ginapili, bisan hubay gan ni Sir Elmer, pwede magka-gouty arthritis. No? Labi pa rin sa atonidad mo na? Para sa aton, no? Pwede nga magka-arthritis sa Sir Elmer. Kung mayroon ka sang ginatawag osteoarthritis naman niya, sa mga medyo may edad naman para sang iban lang, no? Basta arthritis yan kailangan natin ang ginatawag vitamin D. Liwanag kung ginatawag osteoarthritis bila. Kapakuro na natin itulaan, no? As nangis magtumasang D3 bio mga kotoran. Kag ang akala niyo vitamin C, hindi na pagkalimtan para ma-prevent natin ang arthritis nga balatian. Benji Altura, good evening, Sir Elmer and Doc Sam. I'm watching in Barangay Suay, Himamaylan City. Grace Prudente, good evening. Nanalim Desinal is also with us tonight. And Rina May, yes, Doc, isa man ko abi sa nag-suffer sa dysmenorrhea. Partigid kasakit. Chairman Maldigia, good evening, Sir Elmer and Doc Sam. Grace Prudente, good evening, Sir Elmer and Doc Sam. Si Naisi Baruela. Good evening. Evelyn Herrera Yumol. Hello. Good evening, Doc Sam and Sir Elmer from Naisi. Nene Tamonica Gas. Good evening, sir. And Doc, I'm watching in Cavite. Kesha Marichi. Good evening. Dan sharing mga Doc. Nanil Disinal. Good evening, Doc Sam and Sir Elmer. God bless you always. Salamat man and God bless you too. Nanain. Naraya Muripaga, I'm watching. Salamat. Ricky Gamelo, good evening, sir. Greet ko lang da si Dodds Barona, kag Jesmar Sargon, kag Julius Muleta. Good evening, Doc Sam and Sir Elmer, Kisha, si Ruby Juleste de Los Santos. Hello, good evening. Doc Sam, watching live in Sumag. And din si JP, si Elmer Nino. Chairman Maldigia, thank you. Naisi, Baruela, Doc Sam, ask lang ko, kay kung ara ba lang akong reglaga, palamuhi po yung akong batis, tapos daw mahulog ang akong nga private part. Tapos 2 days lang na nga tama pa bala kahina. Tama kayo na, Sir Elmer, kung sabla ko lang kita sa ginatawag iron supplements. Wala sang ginatawag ipagwa nga dugo blat, nga kulay. Ngayon, ate kita sa mga iron supplements, naganakaon kita sa pana. Inong kita ako laga kita sa daon sang malunggay. Makabulig na sa mga kauturan. Kag, basta hormonal imbalance, damo kita sa ginatawag batsa ko labanan kung mayara kita sa dysmenorrhea mga kauturan. So, ganito lang gina-advise sa atin, nilantasan pa ang pag-inom sang alkaline vitamin C, kag ang pag-inom ta sang chamomile tea, kag ang pag-inom tanan sang ating D3 Bio kag Santon Plus Herbal Capsule. Katuatan ng mga text questions. Good evening, Sir Elmer and Doc Sam. Ask lang ko kung anong nami nga bulong sa sulok-sulok man. Salamat din. Sa sulok-sulok, basta gisulab ang yung sulok-sulok, basta hyperacidity ang yung mga ginabatsag, pwede ka kainom sang duga sang kamuti or patatas. Makabuli nila sa may arasan. Pagsulab sa atin nga, sulok-sulok. Pero na-replace Sir Elmer, kung nag-inom ka tabla, kung mayara kita sang cleansing sa atin nga tinae, ang body 365 makabuligid. I see. Imunta na ka ba alas 9, sige before 7 to 10 days mga tuturan, makabuli na siya ng tenlo sa atin nga tinae. Okay. Mayong gabi, Doc, ano ang maayo sa permilang nagabiring ang akon sining nga tiil, kung kisa ang akon man kamot, don of kabankanan? Pa-check yung mga blood sugar. Basta permi ka banhod ang ating nga tiil kag kamot, kung isa abala sintama, inasang pagtaas ng ating nga blood sugar mga tuturan. Kung taas ang ating nga blood sugar, kailangan pa mag-tumor sang DTX 500. DTX 500, laban na sa mga tunaton yung may arasang balatian nga diabetes. Kaya sa din ang pagtumar sila. Ari, last week, 5 days ang ligid ko tungod sa trangkaso. Hasta subong sige gihapon ang akong ubo, kag nagalingin ang ulo ko, bisan wala nahilanat. Anong maayo si ni Docman? Ano nga vitamins ang maayo nga imnon? Aris,
63 years old of Sipalay City. Okay, amo na siyang ang ginatawag epekto sa trangkaso wala, no? Hilanat ang pagkatapos sina si Elmer, tama kaluya sa aton nga lawas, no? Ana may muhimuan ko kablas sang kwan sang pinya. Kuskuson mo ang pinya kag pugaon, amo nang imnunta 3 times a day. No? Makabulig na siya para magbalik sa normal ang aton nga pamatsyag kag tumaranta man sang alkaline vitamin C, no? 3 times a day pag-inom sang Mighty C kag nami pag kun may pares ang aton nga Mighty C sang Santon Plus Herbal Capsule. Doc, good eve. Nagakuan ko no, vomiting fire, nagasuka dugo bla? Vomiting fire. May diabetes pagid. Oo, singati ano lang ni ang mainom niya nga bulong from rods. Okay, diabetes posible napektuhan ang iyang baga Sir Elmer. Okay. Amo na nga ginatawag ang diabetes nga debilitating disease. Yes. Debilitating kay man blood sugar ang imo problema pero halitan niyang iban nga organ sa lawas mo. Correct, no? Including na darang baga, kidney kang aton nga korason, no? Pwede mangin komplikasyon inasang balatian nga diabetes mga katuran. That's why kung diabetes ang imong problem, ang aton nga ginarekomendar ang DTX 500. No? 3 times a day nga pag-inom sina, kag nami pagid kung makabisita ka sa aton nga klinika. Okay. Sa inyo nga duwa, Doc, ask lang ko, ano ang maayo nga herbal sa mga bata? Renante Carbajosa of Cadiz. May anong bata? Sa mga bata, pwede sila kainom Sir Elmer sang alkaline vitamin C. Vitamins. Di gani, may araman vitamin C o kung may tising syrup sa mga kabataan. Importante na nga ang atong nga kabataan, may aragid sang vitamin C nga ginatumar kada adlaw. Kay amo na nagpabakod sang aton nga immune system. Kag naganami, nagpabakod man sang aton nga tulan inang may C mga kauturan. Okay. Doc, good eve. Ask lang ko ano ang akon ginabatyag ni nagasakit ang akon balikawang sa wala tapos nagaalay nga nagabinhod ang akon tiil from bebing of Sagay. Kung stress lang bla Sir Elmer, kung tamang kakatrabaho, kung among kabangdanan sa pagsakit sa imong balikawang pakadto sa imong nga paa, no? Basi madala lang ina sang Santon Plus Herbal Oil, no? Try man banyos sang Santon Plus Herbal Oil kag i-haplas, no? O kung i-hot compress mo siya bala mga kauturan, no? Pwede na siya makabulig sa managaalay, gasakit nga balikawang, no? Pero kung di madala, ati magbisita ka sa aton nga clinic para tagaan ka sang request sang amon nga medical doctor. Okay. Good eve, Doc. Ano ang insakto nga pag-inom sang Santon Plus Herbal Capsule? Before or after meal? Before kag after pwede, no? Before kag 30 minutos before ka magkaon pwede o kung 30 minutes after ka magkaon pwede man Sir Elmer. Doc, pwede lang na i-take ang Lagundi after 1 hour Santon Plus Capsule kag Mighty C para sa nagaubo, Doc, damo plema 38 years old. Yes, pwede ang Lagundi, no? Nami na siya para sa mga nag-ubo kag ang epekto sang Lagundi, mas nami pagid kon imnanta sang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. I see. Doc, ask lang ko ang vitamins sa nga maayo sa ginahapo. Ang vitamin C bala maayo sa ginahapo? Yes, so pwede na siya, no, sa mga naghapo ang vitamin C kay ang hapo Sir Elmer tuga man ina sang ginatawag allergy, no? Yabok nga nagasulod sa aton nga lawas, so amo na gina-allergy ang isa ka tao kung kulang siya sang alkaline vitamin C, no? 3 times na din pag-inom sang vitamin C kung may arasang hapo. Okay. Doc, good eve. Mangkot lang ko bala ang akon baladughan baw kung kisa kasakit daw ginakusi bala? Oo. Ano, Doc, mayo man ang vitamin C? Yes, pwede na siya Sir Elmer, pero pa-check ka, no? Pa-ECG ka kay damo kabangdanan sa pagsakit sang dughan eh. No? Posible hyperacidity, posible acid reflux, no? Ang pagsakit sang aton nga dughan, no? Pa-check up ultrasound or inang ginatawag ECG mga kauturan. Good eve sa inyo nga duwa, Doc. Mangkot lang ko, ano ang bawal sa goiter? Siguro buwas sa gabi nato ni-discuss ang goiter, no? Yes. Goiter naman kita. Joyce, bantayan mo buwas, i-discuss namon diri ang party sa goiter.
Mayong gabi, Dok, ano ang nga edad gasugod ang menopausal sa babae kag pila ka tuig matapos inday ni? Salamat gid. Uy, may nakilala ko, Sir Elmer, 37, minupos na. Uy. No, wala nagabot ang iyang Wala din siya sa specific nga age kadi, no? menstruation. Oh, basta dira, so good 35, 40, 45, basta sa 55 nagauntat ang ginatawag monthly period mga kauturan. No? Amo na likawan ta lang posible malikawan ta ang ginatawag simptomas ang menopausal, no? Kinahanglan kung babae kita nag-edad na kita 40 pataas, kinahanglan hindi tagid pagdulaon ang D3 bio, vitamin E kag ang vitamin B complex mga kauturan. Ay si good evening, Doc. Paano gamito ng apple cider para sa gallstone? Ibutang lang sa alabag mo tubig. No? Isa ka baso alabag mo tubig, ukon tunga, no? Tunga sa kutsarita or isa ka kutsarita, no? Kagamo nang aton nga imnon, no? Makabulig na siya sa may arasang gallstone mga kauturan. Pero nami pag si Elmer ang pag-inom tablas ng duga sang mansanas, no? Preska nga mansanas ligiron ta kag pugaon, amo nang imnon ta 3 times a day or obdanta sa pag-inom sang olive oil, no? Pero nami gid bisita ka sa aton nga clinic kay may mga kombinasyon kita dira protocol para o kung paano, no, mapagwain ng bato sa aton nga abdo mga kauturan. Kung diri ka sa Bacolod, ara kita namtang sa tubang lang sang Paglaom Sports Complex, so dira sa may tupad sang Eliakim School, kag sa Kabangkalan beside Hillsam Grocery Kabangkalan Public Market, Lunes kag Huwebes ang aton nga free check-up dira. Kag sa Sagay, ara kita sa likod lang sang Pag-ibig Office, pangitaon niya lang dira ang Klinika di Alternatibo, no? Martes kag Biyernes ang aton nga free check-up dira. Hingagawon tayo ni Good PM, Doc, ang bata sa pakaisa ko, ang isaya ka artery, siling sang doktor, nag-amat-amat tipot. Anong mayong himuon man kay ang final say nga heart surgery gid siya? Heart surgery, no? Katunan sa aton nga klinika. Mas komplikado nga mga balatian. Kung gusto niyo second opinion, ha? Yes. We're not saying ang doktor ninyo sala. Pero kung gusto ninyo second opinion, pwede ka mo kakadto sa clinic namon. Correct, no? Hindi lang second opinion, pwede third opinion para mabase tabla kung sino nga plariyo, kag sino nga aton nga sundon, no? Kadto kita pangayo kita sang mga doktor nga mga tag sang opinion sa aton. Doc, good eve. Ask lang ko, ang kalamunding vitamin C man na? Yes, ang kalamunding vitamin C man, no? Pero ang kalamansi, Sir Elmer, kung ang iban nga mga prutas nga mataas ng vitamin C, ang number 1 gid ang ginatawag pidada, no? Ikumpara mga vitamin C niya, mas taas siya sa ginatawag kalamansi. Ay kadua, ining ginatawag bayabas, Sir Elmer. Sugod boss, maurab na ko pidada. Good evening, Doc. Mangkot lang ko gasakit ang puson sa apo ko nga 14 years old. May dysmenorrhea na. Ano ang mayo nga ibulong? 14 years old. Ati madala na si Sa primary, no? Oo, primary. Madala na sa pag-inom niya sang luya, no? 5 ka kutsarang sang luya na makabulig na sa mga nagasakit nga puson, especially ni ginatawag primary dysmenorrhea kag hot compress. Okay. Tagpila ng inyo nga ultra whitening soap man? Ultra whitening soap. Textile na siya karon, Sir Elmer. Tapos natin nga program. Sige, kung hita ma-text, buwas dali lang, balikan tanay nga aton sini nga mga texters, no? Richel Domingo, sini nga, good evening. Ervic Gantalao, thank you. Eva Gonzalez, upod man naton si Joan Dichelia. Watching in Hong Kong si Eva Gonzalez gali, no? Aquino Sotero Jr., Richel Domingo, si Joan Dichelia, siya may aksidente kagina sa may bata. Ang biktima more than 20 minutes, wala first aid. Ano na man ang aton service naman, more prayer na lang sa girl. Sige, salamat gid sa imo. And of course, good evening sa among sining Chief Executive Officer Dr. Ramil Oy. He is with us tonight. Good evening, Doc. Miriam Norieso, Edna Dolar Maquinto of San Jose, Batangas. Hello, Sir Elmer. Good evening. Hello sa tanan nga listeners ng Radyo Bandera. Hello sa mga taga San Remigio Antique, my hometown. Ilabi na gid sa barangay Bugo. I hope nga nagapamati mga kaparyantihan ko dira, and I hope nagapamati si Tatay Perfecto Dolar kag Nanay Nena Dolar. Good eve sa inyo tanan. Hindi ta na maubos ni kay na kita tiyempo. Salamat gid sa inyo tanan for joining us tonight. And Doc Sam, madamo gid nga salamat.
Sige, padala sa pagpamati sa ninyo palatuntunan ng impormasyon sa ikayong lawas. Sino naman si Dok Sam magabilin sa inyo sang mayong gabi. Ang Diyos magapakamahigit sa atong tanan. And pasensya lang sa iba nato sining mga texters. Rest assured tomorrow night, talakayin na mo ng inyo sining mga text problems. Gagin padala diri sa amon. Salamat sa inyo for joining us. Sa iban man nga mga nagpadala sa inyo mensahe sa amon sining FB Live. Salamat for continuously supporting the program. Sa ngalan sa amon sining Chief Executive Officer Dr. Ramil Uy, ako naman si John Elmer Robaldo. Nagapasalamat sa inyo kung nagabilin sa inyo sining mensahe. Let thy food be thy medicine and medicine be thy food. Good night. Good night. Santon Plus Herbal Capsule. Ang mga bukol-bukol, sarang tunawon, siskag tumor, Santon Herbal Capsule. Garantisado, Santon Herbal Capsule. Kag may alivyo, Santon Herbal Capsule. Aprobado sa scientifico, ginaendorso sa mga eksperto. Santon Herbal Capsule, ang kapsula na epektibo. Mag-Santon Plus Herbal Capsule na. The Sinobata Video Festival is calling for submission of video entries. The theme is Everyday Heroes. Winners will represent the Philippines in the Southeast Asia Pre-Jeunesse Video Festival. Open to all Filipinos with no registration fees. Deadline is on September 21. Visit www.anaktv.com or contact 352-2190 for more details. Ari si Maria Cecilia Innumerables, ang Mandurriao, Iloilo City, Certified Aldrich Pau Liniment User. 5 years na ako nagagamit sa Pau Liniment. Sa una, hindi ako makatindog man kay sobra kasakit ng ng tiil. Hawak ko sa mga butkon ko. Ay, ginamit pa matiyag nung ginaban niya sa bilog ng kalawasan. Kani ka mo mga parehas ko nga mga nanay, magbakagi ka mo sa Pau Liniment. Makarelaxid ka mo ya, epektibo gidya. Aldrich Pau Liniment, ang pambansang liniment ng mga Pinoy. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugom, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kis na puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 ang edad, taga Barangay Mugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya. Gani madamogin nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Bula la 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 la, bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko, nga way pagani maubos, do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para sa mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Vilma Bernaldez, nagkasakit pero may na akong nga TL. Pero kabati ako sa Dr. Alfred Pure Mangustin, tumar ako. Kaayo gid sang ako nabatyagan. Salamat gid sa Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule. Sa Montalamnan damo bisita, langaw-langaw ulod siyangao kag iban pa. Gasakit ang ulo ko sang ugtas, ganigin sugo ko si tatay nga. Maspray na tatatay, sige haspray tatay, kingpin kagismo, talamnan protektado. Sige haspray tatay, sang kingpin kagismo, sa kingpin kagismo, ang patubas sigurado. Ang kingpin kagismo, eksklusibo ang distribute sang Jensen's Philippines Incorporated. Kag mabakal sa mga agricultural store sa inyong lugar. Sa dugang na informasyon, magtawag kay Ramil Nacionales, cellphone number 0919-3677549 or 0998-9826-517. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix.
ang kape nga himong sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix, ang sarap! Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sang United Home. Isa ka pamilya nga may kalidad kag masarangan baklon nga mga bitamina kag bulong. Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sang Joy. Ang Joy dishwashing nasa 4 sachet na, 19 pesos lang. Balita nga inyo nabatian ginadulong sa inyo sang Biogesic. Pangitaa ang maayo kag maatipan. Ang ini nga balita dala sa inyo sang Milo, energy to build champions. Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sang Kidilets. Sa hilanat sang bata, mag-United Home Kidilets. Napapatuday ang bisa kag hiyang amo na sulit magpaayo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 9:41. Be pH Care Guava protected every day. We got you, girl. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This is brought to you by McDonald's. Standby sa Aksyon at Patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga nagakatabo sa oras ng kagabihon. Palatuntunan nga ginisenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis kag iban pang nga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Night Patrol. Field Report. Mayong gabi, kamusta naman mga parangga na Montag Pramati, Region 1, papalagan kita sa Nabilin, 1 oras, 17 minutos. Karon nga adlaw Martes, Petsa 18. Martes na mga edisyon sa inyo siring nga para tutunan sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton siring nga news team, aton siring nga mga correspondent. Liwat naman nila siring nga pagdurong sa pinakaulihi nga mga balita, natipon labas nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa aton sining nga mga kapolisan, Central kag Southern, dala ang Northern Negros. Ato naman matakag durungan oras sang kagabiyo ng ato sa nga Patrol 1, Brabado Patrol, kaina pa nagarambiyong sa
Sa pila ka bahin sang Metro Bacolod, liwat naman namon nga bantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is, ara si Aksyon Jan Diaz nga magaresponder. Back to back sa aton veterano nga piloto. Why nagalubad, why nagapudis, why punaw, importante, why lang Malaysia. Aksyon Papang Nixon Tahong. Ang aton man nga pagbantay sa pinakaulihi man nga mga balita sa national kag balita sa international. Builog nato ng Porsa News Center Aksyonan Dipensor. Aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Builog nato na Porsa ni Broadcast Engineer Henry Spulgar. Transmitter sa Control Tower Barangay Tarog Silat sang Bago. Builog nato na Porsa ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sinilakad ang Kurmana Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin isa ka oras. 14 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. Anywhere would do. Alright, mga ihada kag ihado. Dalaga na sa kalendaryo. Pat ini ang numero. Pila? 98 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabilin pagkita nga bali 105 dias. Magabulag na sa ito ng tuig 2000. Watching busy shoppers 18. Aton abi-abihon ang pagsulod sang bagong tuig 2019. Ang inyo Christmas countdown diri sa inyo palatuntunan Action Night Patrol Program. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you'd let me spend my whole... Sa tanan-tanan, advance Merry Christmas, advance Happy New Year. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Action Radio Philippines, Standard Time, alas 9:49 na. Unang gabayan sa ato sa balakad, ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Mangosteen Choco. Amo ini ang bagong produkto
sang Dr. Alfreds. Ilabi na para sa aton nga mga kabataan. Ini amo ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco. Ini lang ang Mangosteen Choco drink sa inyo tindahan. Ang ini nga choco drink ang manggaranon sa mangosteen, santon, kag puno sang vitamins kag minerals para sa madasig nga pagdako sa aton kabataan, mangin alerto kag mabakod ang ilang nga immune system. Manamit ang sabor, hindi lang para sa kabataan, kundi para sa aton nga may mga edad na. Dr. Alfred's Mangosteen Choco. May mangosteen ka na, may choco ka pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, night patrol. Manaya-naya kag mabulubugnaw ang panahon subong kagabihon. Pero aton maeksperiensyahan ang pagtupa sang lapta-lapta nga pag-ulan. Kung kaysa nagabulubaskog man, nga may paaman pa nga pagmulumadlos sang hangin. Plus iya pa kung kaysa ginapaamanan, ang pagpulo pangilat, pagpulo panago. Pero way kita sinatawag nga weather disturbance. Way ta LPA, way ta bagyo. After si Bagyo Umpong, nagwa sa Philippine Area of Responsibility. Ining pag-ulan-ulan naton kon kahaponanon, kon kagabihon, dala ini sang hangin habagat. So sa aton nga mga driver, again ha, extra lang nga paghalong sa pagmaniho sa salakyan, ha? Gabi, naka-sign off lang kita. May sumimpla nga motorsiklo dara sa may highway sang Patricia Homso, bara sa Barangay Granada. Tubangan planta para sa San Miguel. Na nagaparking da nga wing band. Hindi nagakarga bala sang mga produkto ka San Miguel. May isa ka motorsiklo nga shadow ka kwan, shadow ka dasig sang iya dalagan bla. Ay siguro nagahingagaw man na hindi mabtan ulan kati kagabi purting ulan mo. Pagpuli tagid bla, purti ang balbal sa ulan. Katong tricycle or motorsiklo nga nagadala to ka barangay Biaw Binalbagan. Sobraya kag padasig dalagan sang motorsiklo ya. Makapauli di sa Abates kay sa Vista Alegre. Adlok nga maabtan ulan. Dasig dalaga niya. Dugangan man kay ang wing band ni may manisang early warning device nga nagsakop gi sa isa kalin ka dalan sa Patricia Homes sa Barangay Granada. So sumimplang sumuhot gidang motor sa buli ka wingban. Di patay on the spot ang driver sang motor. Kung ang nakakita pa sa pagpulo pamangkot ni Police Chief Inspector Carmelo Nermal, ang hepe sang Station Number 5, kabi sa mga nakasaksi, kasi dasid laga sa motor mo. Iti hanak gid nga maulan. At kabalo basi kung nakadrink pa to ang nagadala sa motor mo. Diyos disgrasya kay wala early warning device ang wing band ka may karga produkto San Miguel. Inakop yung isa kalin sandala. Abaw. Lumagapok. Ibot ka rin driver. Kaya driver ko tulog na mo. Alas ang driver nga may naglagapok sa likod niya. Sos. Pinauga niya kaginli sa buli sa salakyan niya. Baw. Gapili itong tao sa
buli sa salakyan niya, pati ang motor sumuhot sa buli ka salakyan niya. Nag-response ang mga taga-rescue ng pulsuhan at iwan nagkapitik pulso yan. Iatap gini. Ulo ang sentido sang driver mo. Na naman nga siling ko lang kinalan oras sa kakabihon halong kikita kag hindi kikita pa lang patasig lagan ka salakyan ta. Especially kung nagka-motor ta bala. Kadelikado dahil sumungsang dalan ta. Sali ka mong isa nga lapad dalan ta. Pero sa pagkalapad sa dalan kung kaisadra pa ta nagkaka-aksidente man sobra nga salig mong lapad ang dalan mag-overtake ka dako ang imong dalaganan. Hindi ko ba lang ang disgrasya di bago niya mapulong sa dalan. Kaya mo na sa aton nga maka-aksyon extra lang gid nga paghalong sa pagbaniho sa salakyan, especially sa mga nagamotor. Kasi naman ito maghuna-una nga uli ka na imo sa balay mo. Kung sa katasi sa dalagan mo, maksidente ka. Worst, kaya napatay ginining driver sang motor nga sumimplang kag sumuhot sa buli sang wing band. Huwag gid patay gid. Ilang gabi otro temprano pa nagresponde mo dati action Jan Diaz sa area sang Bataw. May subimplang mo nga motor man. Kaya mo to kanay guro enkwentro. Kasi kung nakadrink pa to bla. Ano ko sa resulta bla nga dala ka na gilang sa lakyan mo. Motor ka pa. Ugangan mo pa nga nakainom ka. Mo ginang resulta. Sinano kasugid si mo nga sagad ka mandala motor sa lakyan. Lain niyang wisyo sang utop kung nakainom ka. Aksidente ka nang way kainom, hamas mo nga ikaw nagainom. Segundos na na iya. Pagpisok sa mata mo na segundos. Kung di malason ka, balidtong ka gid. Aksidente ka gid. Muna permi nga ginasulit-sulit ha. Daw buka na kita di permi nga plaka. Katagab isang munong amuna. Kaya mo siling ko bala mas bintaha kung may naga-remind sa aton nga mga kaksyon. Okay? Sa mga nagamonito sa itong gabi, be it taxi, POJ, private man, kung lang magdala ka sa salakyan, pinamilya. Wala ka man lang sa emergency, kagdalian, hinay-hinay lang. Iba yung isa, mapadagan sila kira, do hari mo sandalan man. Muna kong isa ang cause sang aksidente. Ang wala disiplina sa pagmaniho sang salakyan. Action! Night Patrol! Kung si Toto Alpacino, pas niya mga tig-aulo mo. Yung mga tig-aulo man. Bunggo sa lakyan, buka man. Tig-agid. Nagabidala kay Toto Alpacino. Kamonitor sa ito. Sige, muna na nga ito nga reminder kag rejoinder. Hindi ka ba sa ito sa pagpangalagad? Kinadurong sa iyo sa kalawasan Santon Plus Coffee Mix. Ilan ulan na mag-iniinom kape. Kita nga Pilipino, kita nga Pinoy. Basta gani kape, bantogin apakaswabe sang sabor. Pero likom sa iba naton, dutay lang ang makuha mga benepisyo. Parehas ang antioxidant nga nagapanubo sa risgo sang kanser. Instead, ang iban nagareklamo, antos, bangod kung kaisa sa pagsaka sang ila acid sa barato nga kafe. Sa aton nga mga coffee lovers, ha? Good news kay may pagtuon ng kafe nga himo sa balonggay mayara 46 kasahi sang antioxidant. Kag mayara pa nga Vita-Carotene, vitamin C, E, B1, B2, B3, kag kulay nga kinanglanon sa pagpaayo sang aton lawas. Amo ini ang sekreto sang Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix, himo ini sa balonggay, santons kag soya. Suwabe ang timplada kag healthy pa. Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na,
may bulong ka pa. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Metro. Dali lang kay importante pala ini nga public service gin-address kini sa itong program. In fact, nagsaka diri kay na si tatay bala nga taga barangay Singkang. Kung sino man to ang taxi driver bala nga nagdulog inila nga hapon mga pasado las 5 sa Corazon Occidental Montelibano Memorial Regional Hospital. Kaya ini sila managwa sa asawa ya sa hospital. In fact, nagwa na ng asawa ini nga gabi lang. Bantay sa taxi kay magwa sila. May nagdulog to ka taxi bla, pero pagdulog sa taxi, walang alang pagdulog sa tubangan sa probinsya sang Corazon Occidental Montelibano Memorial Regional Hospital, ginatawag sa Barangay Provincial Hospital. Pagdulog sa taxi, kinabrihan niya portahan, kagin sulod niya, dua ka plastic bag bla, kag isa pagid ka bag. Actually, ang uno to sa isa ka bag, ilislan. Ang dua to ka plastic bag, may mga resita to kag bulong. Ibot mo kabalo kung nga ang agin palakat sang taxi, driver ang salakyan niya, naway pagani kasakay ka ang pasayro, nauna naging pasakay ang dua ka bag to mo. Dua to ka plastic bag, bala kami unon nga resita kag bulong, kag isa ka bag pagid nga puno to sa ilislan. Di abis ang masakay, abi ni Manong Michael Tonorio, madulog sa ba't naglakat siya dayon ang naggulpi na nagliko bla. Ambot ko may ginahadlokan sa unano man. Abi man to ni tatay Michael Tenorio, madulog na siya sa tubangan sang provincial hospital. If not, mapundot o sa ulunhan. Ang tuntong nga driver, naglakat lang siya nga pagkari kasakay ang pasero yan, nauna sakay ang dua ka plastic bag, naglakat siya dayon niya, ganito gibayaan niya bla. Kung sino ka man nga taxi driver, hay basi maluoy ka bala ni kay tatay Michael Tenorio, palihog lang iuli di sa Aksyon Radyo. Ang dua ka plastic bag nga may unod din ang resita kag bulong sa asawa, kato ginoperahan ng asawa sa Corazon Occidental. Tinang isa ka bag nga karga sa imo taxi, mga lago na kag inislan. Hindi sa katanda sang ngalan sa taxi. Pero may nakamuno siya kuno nga taxi nga RR, may ara mga crosswind taxi nga RRJ, no? Base ko nagapamati din nga mga taxi driver, RR man da, or if not RRJ. Base wala may nabilin sa likod sa salakyan nyo nga duha ka plastic bag na pulo sang rislan, mapalihog na maluoy ka mo, iuli ang diri sa Aksyon Radyo. Inang resita kay nang bulong blanat, inugtumar para sang asawa itani. Ini nga gabi sa bag-oy nga pag-opera. Maluoy ka man taxi driver ta, masika pamati dira siya. Palihog lang maluoy kayo uli hindi sa Aksyon Radyo. Turn over tani personal kay Manong Michael Tenorio sang barangay Singkang, no? O sa kabalo ko nung rason nga naglakat ng gulpin taxi. Wa pagani ka sakay ang iyang pasahero. Kana pasakay pa lang ang mga dala kag resita bulong kag inislan to sa pasyente. Naglakat siya ka nagburhot gulpi. Ay nano. Iwag kito sa may makuha nga importante nga gamit da. Ang resita kag bulong di mo man na matumar. Napaliyog ng taxi driver be it RR o kon crosswind taxi kung ito nga nakakita nakasiplat daw RRJ bla mo taxi crosswind. Palihog lang sir, basi ko may nabilin ta sa imo nga taxi bla sa liko sa mga taxi. Basi ko wala man mamululungan kung ano nga plastada. Palihog lang iuli diri sa Aksyon Radyo. Ang ina nga dala again suliton ko duha ka plastic bag may resita kag bulong. Isa ka bag nga puno ina sang ilislan ka pasyente. Ayos. Ari pag ito importante man nga public service
Gilbert Tamayo na dulaan wallet. Ang unod sang wallet ito, driver's license, SSS ID, ATM kag kwarta. Siguro mga alas 10 inisang gabi. Nadula sa tubangan ko na isang video katoslaw bla. Kung sino man nakakita sa itong wallet ni Gilbert Tamayo, auto driver's license, SSS ID, ATM kag kwarta, palihog lang iduloon diri sa Aksyon Radio kay may padya nga magabatuno. Kasi hindi na ito gani mabalik ang kwarta. Importante ito mga idea, ATM kag SSS idea, no? Itong pinaka-importante para kay Gilbert Tamayo. Palihog lang ha. Kasi kung sino din nakapudyot, bisan hindi na lang kwarta ibalik, ang importante ito ang iyang mga IDs, ATM, palihog lang i-dulong diri sa Aksyon Radio. Pinpagi ini kay Migo ta Roger Voluntati nga public service. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ang porsyon sa public service sa Action Light Patrol ginadulong sa inyo sa Kalawan sa Santon Plus sa Herval Owel. Para sa aton nga mga taxi driver, mayo ba ni sa inyo ha? Balo kita katapos nyo biyahe taxi, ka panalakit anyo sa nga lawas. Antes ka mo magpamanyos, tandaan nyo gid ang ngalan, gamito nyo gid ang Santon Plus Herval Owel. Banyusan nyo lang ang porsyon sa lawas yung nagasakit, kay na amat-amato niya, dulaon ang sakit. Kaya sa krito sa Santon Plus Herval Owel, imo ini sa luya kag virgin coconut oil. Sigurado ko pag banyos mo, mabatyagan mo gid ang panalopsop sang Santon Plus Herbal Oil sa parte sang lawas nyo nga nagasalaki. Hindi ka magkalipat ha. Kung nagasakit lawas nyo, nagabutod-butod ang tiyan, especially sa kabataan, amo gini ang gamita. Santon Plus Herbal Oil. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Mayang gabi dira sa kay Police Senior Inspector Wilfredo Binuman Jr., ang hepe sang Police Station number 6. Monitor siya kag nagapacheck attendance lang, no? Amo man kay Maninoy Maing, kay Maninoy Chari Salvacion, si pare Hernando Nono Aguisando and family dira sa Kawayan baw nagapaurok-urok gid, no? Kay pare Nono Aguisando da kay kumarita sa kabataan at sa kapuhan niya. Sa Kawayan maayo nang dira nga pamati, mayo lang nga pag paurok-urok kay kumparita Hernando Nono Aguisando. Ayos! Again, sa kay Alpacino da. Good evening. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, monitor gid siya. Ay gabi dira kay atong kaungga pag kay Dora sa Maaw. Natamyaw ka mo ni Luisa Bianan na kaungga, no? Mr. Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sang Purok Santol, Barangay Mandalaga, happy listening gid, no? Ginatamyaw ta happy 7th birthday kay Alexa. Happy birthday kay Alexa sa ikapitong tuig niya nga kadlawan. Halin kay Miss Elinisa Saison ang pagpanamya. Mga sila inonda mayong gabi. Kami nagid kay Miss Feli Ibanez Fontanillas nagapaurok-urok gid. Abaw ang mag-asawa nga si Mr. and Mrs. Lonsky Didulo
ang Fujairah United Arab Emirates. Baw nagapaurok-urok na. Kay pare Arman Tuga, ang Negros Daily Bulletin, mayo lang nga pagpaurok-urok ah. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Sa mga taga-Purok, Santa Ana, Barangay 31, Pamilya Malaka. Tinatamyo ka mo ni Madam Elizabeth Malaka Gamala. Happy listening ko no. Amo man kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and the family. Paurok-urok ba sa pamati sa Action Night Patrol Program. Sige, ayos. Talalay kay check na si Action John Diaz. Upo dyan si Papang Nixon. Kamusta hon ta paglibot-libot nilang duha? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports. Dari si Action John Diaz sa Patrol 1 sa Observation Report. John, good evening. Kamusta ang Bacolod? Nagsala kita. Nga? Kaya ang balaton ginabi na ito nagtuod ang ulan, nagbubong ulan. Oo. So matapos ang ulan, ang ambali pa pang pagbukik mo sang pertahan, may makita ni ikaw nga kasana, kaya ang kalangitan karon po, perte, nagbalik sa normal aksyonerik. Nabalik sa normal silingon nga? Bubot silingon, katawhay, subong sa aton kalangitan. Sigurado ka, way galom? Yes, walang gal-em sa kalangitan ngayon. Way ka pangilat? Wala ka pangilet. Way ka panaguob? Wala man ka panaguob. Siguro ha? Yes, of course. Siguradong sigurado. Walang lapis, walang kulang. Ati good. Pa naman. Okay. Ay, correct. Correct. Nasa aksyonerik. Basta siguro ha, nga way ka ulan. Wala gani ka ulan. Basta kasi di ka lang wala ulan, dugay maulan. Wala na ni, kabulo ka delikado magulan nga daan. Ang buyo-buyo na ni papang mabasa ka, dako nga problema na. Araw ta. Ako ginito nga palalig pa naman ako naman na yun nga problema ako naman. Importante, wala ka ulan karon nga gabi. Nag-aurolan ang laway diri sa police station number 1. Nga, ano daw? Kay man may nakato, di pagkulang mo pag-abot naton diri sa area, so direct ka bati kita diri storya. Oh? Storya sa mag-asawa nga nagirinawa. Away mag-asawa kadto pa sa pulis da? Kadto sa pulis diri Sino sila. kadto ang asawa ko ng bana? Ha? Ano, sino nagkakadto ang asawa ko ng bana? Happy together, duwa sila nga duwa eh. Alam nagreklamo lang nga duwa? Reklamo nila nga duwa, tigay away sila kay ang gamit kuno sa iniasawa, hindi pagatag ni bana. Hindi pagatag man ni bana, kung wala man may hatag si asawa. Ang gwasya lang, ang gamit ni asawa, hindi pagkatag ni bana. Ang gamit ni bana, hindi pagkatag sa asawa. Hindi ka lang bigyan payo kayang bana. Ang hindi pagkatag sa asawa? Na hindi man mahatag sa asawa. Tinga nga nagpalabog sila reklamo sa pulis, oh. Kilabot din sila duwa sa may plaza, o din sila kitay. Pruwa sila kadto sa pulis. Ari din sila sa pulis kanina ginakato, nag-hit nga daan. Oo. Kaya sila sulag sa plaza, dali sila karoon nagirinaway. Ano sa police station? Lapit sa police station 1. Pag labot din sa plaza ko, no? Di kabati di storya sila, di nagsinggit ko ng gulping sawa. Pagsinggit gulping sawa, naglakat ko na yung gulping bana. Sabi sa mga tao sa libot, snatcher, tigin lagas. Paglagas, sabi nila snatcher, pagdakop, pagkakitapusan kay living partner. Paglakat sa babaw, tigin nila lisana, hindi sila nga duwa. Sino singgit ka, snatcher? Hindi ko namin nagsinggit snatcher. Galing ka nagdalaga, ano ko naglakad-lakad la. Dati-habi nila guro snatcher. Namutong rason kung istorya naton kay dito sa babaw ang asawa diri o. Tipo, way man nakastiguhan ang bana, no? Way man nakastiguhan ang bana. Speaking of station number 1, mo na naglabay ding patrol, pero may kalabay patrol ba sa kanimog servisyo na kung galabay kining patrol sa police station number 1 sa kayang ilatan yung mga striker. Sige pa, batsay sila nga, butsilingon tayo yawon mo sila, kalibot sila. Tinasong ka, ang ngala ng kada isa ding mga pulis. Ha? Ang kada pulis nga nagasakay sa patrol, isa-isa mong gikuha ang ngalan nila. Nga nadula ka, kay dala inasang, wala pag-ulan. Wala ulan, lumos ka. Ara na, Aksyonerik. Ara na. Pasensakit kayo, may mga technical difficulty. Tumok mong napapang ng yuti tort.
Tiki may mga nakutihan. Nakutihan. Kung may makutihan, galing kisa. Ate mo gina. Kung mahilig ka Mahilig ka sa lukit-lukit, baga kuti-kuti na. Amo gina nga halinas na. Importante, basta malukitan mo yung sakto lang, kag sa lugar. Kag wala sang malisya. Wala malisya. Gaulan to kay Yado mo ninyo, ho? Dito sa North, guro gaulan. Oo, sa balay ni Maninay, Nini, Kampanya, gaulan to, pero medyo hinay lang. Diri ako sa Bantasa, way gaulan, ho? Way katalitig na ako, pagwaguwa ko, pag akong kamot, kaya akong ulo, way di. Tidrasimo kay baloka, ang ulan ko sa pugtak-pugtak. Kisa nagkakadlok mo sa depende mo sa tao. Kasi ka lang daya nga sa imo da nga ganatin lugar, may gaulan, kaya imo ito sunhan nga gaulan. Ate, amo na karunahin. Pero kikita na yung palibot natin, kinangita natin, medyo matinaw man sa ning gabi, way man sa dapat kikabalakaan. Pagkani mo, di ba, sero ka privado, ang salakyan ka, biyahe pa sa gapo, no? Gano? Gabiyahe pa sila, may nagataksi pa, may mga di pasero ng salakyan pa. Tutay lang yung pasero, importante, may salakyan mo. Correct. Ang lain na karon kung may pasero, wala sang salakyan. Kaya kung wala karon salakyan, hindi ka puli. Importante na mo salakyan. Ate, lakat ka gid. Mo na gani lakat ka gid. Pero kung mga maalag, kina maglakat-lakat, yung mga kadagabukid na usually, wala. Alag sa mga Bukid na kung lapit ang barangay mo kung layo, balda ka gid. Ate, kaluluoy, lakat yung gabi, especially katugnaw pa daan. Basa ka gid. Tugnaw pag ikidaan ng kurog mo perte ay. Tugnaw dan sa mong temperatura na to, dris pa kulod. Muli pa rin kaina sa ngapon, pisa nga pagbuubo sa ulan, asa sa saning mataniyon, nagapabilin sa gyapon, matugnaw ton nga panahon. Pero at least namin, manikin nagbawi-bawi, kagaling ka kagabi, perting bunok sa ulan. Kapuli lang ka nagbalabay siya, no? Actually, pag-abot ko ito, tapos report kasi gina sa buong ulan mo. Kagabi ito, pag-abot ko sa akong ginistaran to, pwede mo ng bunok ko na sa mag-aga. Tapos pagka ulaw-ulaw ya, nakabugtaw makita ka, pwede man katugnaw sa panahon. Kaya muna namin, ang sunay ko dito ka sa hindi ka na kinanglan magsulod sa kwarto mo, hindi ka na kinanglan magpeltet pa, hindi ka na magperkon kung hilway lang man yung mga lugar ginistaran, pwede ka na kanto sa balkon, sa payag-payag, dito kami tulog, kalabanan naman ginobra, dito mong maumabe. Sa loob bula kawayan, ba? Talom kahoy. Importante lang ang kahoy, importante wala daw sang bunga, inaligan ko mamatagtag na bunga, tinga nga. Nga mo dati tulon mo gulpe, importante. Namin ako maumok-umok, pero kung nakaunto, ate. Dada ko, kaya naman eh. Basta sa umakaya namin niya mga chimpo, bugnaw ginala. Ate, kung bagas ka mga mga panahon, ano pagkaga pala, dyan pagbugtaw mo, kuti kaga, arak ka suma, pagkaga, pagbugtaw mo, may tinanok na saging. Ito ginapanumdo, magiging ginitinit pa be? Hindi gani, kuwan lang ng kamuti kahoy. Usually mo ng parisan mo sa mainit nga kape. Kag may kadabi ka juta, kada ka daw sulusaw-saw nga tinabal, agay. Kung si Papang Pakulot, taho ang iyaya. Disgrasya, kaya kung may tinabal, gid. Di kung tinabal, actually, kung mga ulapon ako, kung naga, doon ka lang, ayaw mo na guro magparisan mo ang sa aking tinabal. Dami na mga merienda, pamahaw. Pwede na, kung saging lang nga tinanok ka ng bagnas bla. Usually namin, angin ko na sa mga balubagnas bla, na mga saging na paborito ko gina. Importante, basta tapos sa mga, ang matulutamis, ang unod yabe. Amo gina usually nga, kung nga gusto kanon, pero kung na mga upload, hindi ko ginamatulo ng mga upload ng mga saging na bla. Nandun kabot lagi. Pero kung mga tulutamis, kabalubagnason, mga paborito ni Papang, mga balubagnas bla. Damo pa bala sa kapag bukas mo ba, o aso-aso pa. Na mo ginanami. Tapos pag mo, hindi mo na pwede kanon. Kaya pagbukas mo, may kakson ka pa, anay. May pares ka kape? May pares ka kape. Kaya nga, ang mga saging ko isa, depende mo sa klase isang tao. Pero makulodamsa, mong damo pala sa mga ugat-ugat, kinala mo pa na kakson, kay kalaway man, kika-upload man o kung kapait man, kung kano mo na dala, nga mga ugat-ugat yun sina. Parisan mo, mainit ni kape. Ang kape, abi nga nag-aso-aso man, soft man and creamy, tiyan mo na usually kung kakaw mo na yung mga tinion, hindi na magtingala, ito nga mga kakson na Rick, na nag-amo ng tiyempo. Burmans, mga kakson, nagrapit ng Paskwa, silingon, tiyan mo na yung mga panahon, ekspektaron yun na tub-tub naman niya, mag-Hunyo, kung Enero rather. Yung mga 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 tiyempo, sige-sige na ni. Muna bago nilabas sa ganito ng maskara, pang mo yun, tagid, mahalad, yung ito itlog sa Carmelite para hindi magulan, bayan ang panahon nga mag-cooperar sa mga aktibidad. Para ano niya, bilog nga si September, hindi na pag-abot sa Oktobre, hindi na. Nga, ano naman ang lain? Base dason nga maskara,
wala may mabaligya sa plaza. Laban Perte di. na naman sila. Baldablid Last naman nito ang kalaan, isang perte tida. itong ilulan-ulan, to galibot, kami din ipapang, kasulo, di kami din sa plaza. Kita namon nga, medyo lugi pa ng iban, kami adlaw, gig nga jutay ng tao, galagaw, sa plaza Akson, Eric. So, muna, ang pinakaulit rin nga sitwasyon naman sa palibot sa sunod sa Macon karon nga, gabi ang plaza publika, magulagi na kalin, may isa dari ka politiko, nga gabi na na-inspeksyon pa sa may plaza. Wala na to na-identify kung sino, pero bati-bati ko do kay Mayor Bing Tugoro. Gano'n sila? Naglagaw din nagbisita, nag-check din sa may plaza. Kay kabalo ka naman nga na trending story, don't know kung ano namang agenda ng ipatigayon. Pero kanami na sa pasak, so Eric. Observar, maguro sa plaza. Okay, karon nga gabi nag-improve kito, wala mayo may katambay. Kaya naman naguro nga nag-check ang opisyal na kiti para nga mapasiguro yun nga wala sang kuwanday malain nga siya. Eksakto. Ginawa sa plaza. Lain ba may mga lain naman elemento, may pangangayok, kapag kinawatay, nagasinuyop, no? Munang image ang una sa plaza, mong pisa nga na ikuanto sa mga iban ba lang ang mga sa palda, kadali ka tiner. Subong at least doon nagkanay-kanay na, karoon gabi nakita rin naton, medyo matulutinlo ng palibot dari. Wala sa may nagkatambay, wala sa nagatulog abi, no, sa mga plongkuan dira. Dang safe kulang taon, kay pwede kasanag, sang suga, na palibot dari sa plaza publika. So, amat-amat tinatinluan, para man of course sa kayuhan sang tanan. Pinakuloy naman nga sitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacol karon gitna mga gabi. Dano ba naman kakson dapat ito mantayan nga mabalita dari naman sa aton padayon nga pagpangalagad. Pero gikan naman sa kapulisan sa 108,000 ka pesos nga balor ng kagabitan kay kawat gikan naman sa isa dari ka establishmento komersyal. Samtang balita naman gikan sa ospital pito katuig nga bata na bungguan pinason. Detalye sa nikigiban pangamakson balita mabatian. Sa nga pagpangalagad sang Akson Night Patrol. Rekta dari sa patron, ininyo taglibot sa Bacolod. Akson John Diaz, unas sa balita sa Akson, sa Bacolod, Akson Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Salamat kay Aksyon John Diaz sa There You Have It Live Report sa Patrol 1. Brabado Patrol, sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan tala si Aksyon John sa kompleto ng detalye sa the headline. Ang observation report ni Aksyon John Diaz kinadulong sa inyo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa dekalidad nga mga medical doctors. Aralan sa may Lakson sa may GA Esteban Building. Dapat mismo mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamabatihan na vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctor. Damo balatian nga napayo, damo balatian nga nadala. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo na siya ang produkto sa Life Extension. Mabakal sa bisan dili botika, tila binastaran nga branch ang Negros Grace Pharmacy. More information, kaayong lawas doon sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mag-text ka call sa cellphone number 0920-5056501. Basta libre nga medical check-up. Upod sa dekalidad nga mga medical doctors. Lunes hasta Biyernes. Pati ang produkto nga vitamin D3 kadto iya. Amasari. Nanalakson. GA Esteban Building. Ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Night Patrol. Ang gabi nila kay kumpare ko Stephen, kay kumpare ko Angel Oy, Hado Koichi, kay Samuel, maman kay Mr. and Mrs. Lori Oy and family dira sa barangay Takulinga, Paurok-Urok. Kami ang kabandera, happy resining kay Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua and family. Kapaurok-urok si Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua sang Rosario Lacson. Monitor kita sila. Si retired police superintendent Armando Tubong-Banwa and family. Retired police inspector Homer Vargas and family. Retired police officer Armando Cabilis and family. Retired SPO2 Rex Noble and family. Ito to JR Nobleda. Good evening. Barangay Kapitan Bibing Nobles sa Barangay Panokoy.
ang mapisa namon kag mabuot nga barangay kapitan. Si paring Peter Maymay Noble, January Kids, nagkaporok-orok kid, ang maman si Totong Noble. Ka-retired SPO3 Gilbert Lindar family, kag SPO1 Vicente Canuda Jr. and family. Sa opisyalis kag miyembro sang Bacolod Retirees Bodyhood Foundation Incorporated, ga monitor gid, no? Si retired police officer Armando Cabilis kag bilang pamilya dira sa Mansilingan kag sa Villa Villeta area o ga monitor gid sa Action Night Patrol. Sakay Boy Ordas, Inday sa Chamop, Maymay kakaloy bibidor dira sa Rosario Heights Division sa Barangay Tacoling, Jerry Honteberson family, sakay 2H sa Kamiti kay Marisol Engkid, sakay Police Senior Superintendent Calixto Mabugat and family. Of course, sakay Pegasus, always gid ka nagapaurok-urok, nagamonitor sa Action Night Patrol Program. Sakay Pegasus da, may gabi gid ha. Naman kay Madam Tina Mabugat, ang manager sang Mang Ising, inasal dira sa reclamation area. Willie Lamaro, Toto Chong sa Apor Bastaran, sakay Bambam, sakay Bimbim, sakay Ching, Manina Nancy, sakay Manino Wilson Oybaw, napaurok-urok gid. Musta dira si Mama Betelao sa Binalbagan. Makamusta dira ang panahon? Manang Bekelao, Kumari Jan Silao, Kumparing Alberto Adlam, Toto John Bergjod, Philip Jod, Arkim Jod, Kumparing Jekyll Jod, Ihado Aljan, same ang kay Nini Lao. Mga pampos dira sa Michelle sa Binalbagan, no, ay aguy ga paurok-urok na sila. Kamati sa Action Night Patrol. Mga security guard, empleyado sa Biscom Binalbagan, sa mga taga-accounting kag Queda Department sa Biscom, good evening dira sa inyo. Pinagid kay Miss Nora de Mebildo at kay Mr. Levy Frias. Bao si Toto Otelo Ramos, ga monitor gid bao migot Otelo Ramos, kay Joji Ramos, kay Inday Thea Marie Ramos, ga paurok-urok. Toto Samuel Armita sa Valladolid, ara pagabugtaw pa. Happy birthday sa kay Baby Huami. Sa kay Baby Huami, happy birthday lang. Kami ako mandara si Mr. and Mrs. Makoy Cagros sa Mopada, sa Gimpanaan Moses Padilla, amuman kay Pari Hernand Garceniego sang Visayan Daily Star. Then kay email kagay manang ni Lida Lopez. Sa kay Hado Ninyo Bugina, kay Ihada Winilin Esteban Bugina, ga monitor gid siya sa Action Night Patrol Program. Monitor man sa aton si Bernas, ang iya sining nga mga kabataan, no? Kay Bernas na kabataan niya, apil sining nanda. Paano na lang nga pagpaurok-urok. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto da, mayang gabi ha. Amo man kay Shai Lambuhon, na monitor gid. Toto Arnel Niem, good evening. Again kay Parita Hernando Nuno Aguisando and family, dira sa Kawayan, permigid ga paurok-urok. Amo man si John Ivan Valicas Martires, monitor gusto to John Ivan Balicas Martireso. Sakay Inday Marjorie Voluntate and family. Tami ako dira si Ariel Loquiliano, kapamati kag sa Bago, si Lenny ga monitor gid sila. Alin kay Jory ni Pomoseno. Kapaurok-urok pa sa aton si Ricky Siva. Gabi dira kay Toto Ricky Siba, na monitor sa ato sa nga Facebook Live. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:29 na. Aratsada na ta, halahon ta na. Ang mga report na gika sa ato sa nga mga patrol na yun at reporters. Let's try to check sa signal ni Action Rogelio Jolosa Dilatore, si modernong cowboy. Balo onta ang iya dito na tipon nga mga police report
blatter entry official nga nabalhag sa libro sa kapulisan dira sa may syudad sang La Carlota. May gabi dira kay Joanna Salazar sa Talisay ga monitor ga Panyapon. May gabi dira kay Joanna Salazar sa Talisay mayon dira nga pagpanyapon. Pirisining sa kay muling dilabin sa pahanukoy ka porok-urok kada gabi, no? Kay muling dilabin sang pahanukoy may gabi aling kay Omar Dilab ag pagpanamya. Si Galin Alunan ga monitor man sa aton ga pamati kag naga paurok-urok. Ari na si Axel Rogelio Jorosa de la Torre, ang modernong cowboy police report live sa syudad sa La Carlota. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Axel Rogelio, maing gabi, please come in. Maing gabi naman no, sa inyo. Aksyon Libre. Katanansan ng mga ito, pagkatapos sa pagkakop kay Eger Bagila Yaki, sa Taibas Extension, sa Pilindo sa Gabi, September 16, sa Ponsang Pon, siya naman liwat, at drag po ang indakop ng tropa aksyon break. Ang alas 12:30 tapos ng hapon, September 17, diribra sa may dalan sa nagsasin, siyudad sa La Carlota, nakatapos sa Special Drug Enforcement Unit, pagpangunang yapon ni Inspector Sofio Embargas, at Inspector Buris, La Carlota City Police, na gayon, kanila bypass operation sa nagdakop kay Patrick Salazar Patrick Salazar Idiatita 28 ang dadaklet computer software kag nag-start ka sa roadside barangay Tangog siyudad sa Bacolod nakuha sa mga kaya application at tatlo ka hectares at transparent participation white disclaim sakbang open sabo. Ang isa sa subject ng bypass station sa isang panitang mahon katos mas mil. Si Patrick Salazar disinado pong special center para sa nagkakaibong na institusyon at may dua ka bypass station na susunod ang sinisasa sa company and that salamat sa pagmating New Jackie Tony Partio Rick Pandon, Sir Robin Saab, Ian Nagasha, Julius Victor, John Incorporio, member Patrick Victor, Captain Nagas, Engineer, di Alano, at Police Victor. Radio di Lucia Ettore, Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Ayos, salamat kinaksyon Rogelio Jorosa de la Torre sa modernong cowboy live report sa syudad sang La Carlota. Ang balita ng aksyon, Rogelio Jorosa de la Torre, ginadulong sa inyo sa Kalawan sang Spartan 2.5 EC Insecticide.
Amo ni siya katapasan siya nga nakataki sa inyo sininga humayan. Ang Spartan 2.5 insecticide, isa ini sa pinakabasko kag pinakabago nga produkto sa Cybert Philippines. Isa, hasta 3 ka kutsara kada spray load, patay kang tsangaw ka. Ang Spartan 2.5 insecticide, mabakal sa mga suki ninyo sining agricultural store. Kag eksklusibo nga gina-distribute sang Joanne sa groceries. Ang Joanne sa groceries makitaan sa ETD Building, St. Vincent Road, Barangay Tangog. Pamatay peste, pamatay tsangaw, tandaan ginangalan, Spartan 2.5 Easy Insecticide. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Ginatamya ito dira si Efren Esconde, no? Efren Esconde and family sang kaningay Banwa sang Kantoni. Kaya paurok-urok din siya siling ni Marjorie Colontati. Si Madel Clytie o kung Clytie Ortegas, ga monitor man, pa-check attendance man si Sel Aribalo Bindolo. Napaurok-urok yun. Siling ni Toto Otelo Ramos niya, that's my idol. Idol lagi si Action Rogelio. May kono nga idol si Action Rogelio Jolosa de la Torre. Si modernong cowboy. Puerto. Gabi dira sa kay Mavel Mabakyao Estrobo. Kay Mavel Mabakyao Estrobo, manandira nga pagpaurok-urok ka. Manandira nga pagmonitor kag hangin-hangin na. Pabulubog na. Ayos! Alin sa report ni Aksyon na Rogelio Jolosa de la Torre, si modernong cowboy, sa Iluhanta si small boy. Live report naman sa syudad sang Bago. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon na Frank Adisaga, line number 2. Frank, may gabi, please come in. Okay, mayong gabi, aksyon Eric, karon adlaw, ang ulang nga balita. Ini isa, na natabo kay nasang Tagahon. Ang ini nga sidente, natabo bila sa may highway, sa kilometrahe 13, Barangay Talok, kasunod sang Bago, mga alas 5:30 ang takda sang Tagahon. Sunod ini sa investigasyon sa ating traffic investigator on duty, SPO1 Roel Pinero, nagapayag nga sa din ang aksidente sa tunga ini sang duha ka mga salakyan. Ang isa din, isa ka Mitsubishi na puso canter na truck na may conduction number in I-1614. Ang naman niyo ni Emmanuel Amparado, 48 anyos ini ang edad, kadinig pumuluyo, siyang barangay Handumanan, siyudad sang Bakot. Kadinig siya, nagadalagan alin sa north, patagpo niya sa south na direksyon. Kadinig kung tali sa right turn, da sinang ang lugar sa kilometrahe 13, asang kasmi sana nga mag-right turn, aksidente ini nga bilungguan ini siya sa isa nga nakasunod ng salakyan nga puso canter, minibus, ini kung isa ini ka Roadstar, yung may plate number FWR 954, yung may body number 5650. Naginig naman niyo ni Johnny Tinamisan, Uyua, 33 anyos ini ang edad,
kagini pumuyo sa barangay Maaw kagini karon nga resulta sa nila sininga pagbungguanay ini ang gasakay sa among nga bus nga kilala sa kay Lailani Rodriguez I Galvez 60 anyos ni ang edad isa ka maestra kag pumuyo sang barangay Sumag siyudad ng sang Bacolod kagagom ini sang kapilasan sa iya sining na ulo kaya sa gindala sa may Bago City Hospital upod man sa driver sang bus ini agod nga mabulong ang duha ka mga biktima nga nakilala una sini sa kay Emmanuel Duquines ama Parado 48 anyos no driver ini tagpumuyo sang barangay Dumanan siyudad sang Bacolod ikaduha nga biktima nakilala sa kay Lailani o kung Lailani Rodriguez no 60 anyos kadini apunoy man sang barangay Sumag sa siyudad sang Bacolod ang suspitsado din nga driver nakilala sa kay Johnny Tinampisan IOUA amoy siya ang nagbunggo o kung nagbunggo ini sa salakyan nga na kung kani mag-ride sa Comunitay 17. Kaya karon nga kaso, yara pagyapon si Galom, sa nilugaw sila nga investigasyon, sa aton sini, nga traffic investigator on duty, SPO1 Roel Peñero. Si Rumira Hino, Dominog, 25 anyos sini ang edad, kag pumuluyo, sang Purok Kalangkaan, Barangay Mailom, Siyudad Sang Bago. Nagparikod sa galing aligasyon na sa mga lastis ang takna sing kagahon karon nga adlaw ini siya din sunod sa isa ka persona sa iya sining kwarto na nakilala sa kay Daniel Hino Sanchez ang suspitsado na sa din nag-edad 54 anyos kag pumulo man sa amo nga lugar halos tupad nga nila napikay ila tinapuyan kay ini suspitsado tiyo na ini sang bana ni Rumira Hino no? Kag sa sulod sa kwarto siya tinapuyan kag pagkatapos ni pahaw pa niya ang ining biktima sa sulod sa kwarto gamit ang pagkaya sang kutsara pagkatapos sinambaran pa ini siya ng pamaksyon at pagkatapos ito nga makabinutos lang na bigad kaya tigrapitan na siya ang balay ang kabugtaw ang sining pamilya ang mga parinti man sining biktima kagilayon nga nadakpan ining suspitsado nga sa diin aging gapos pa nila inana sining kalat no sa may mga lastis imidya sa kaagahon aging nga isa sang bulig sa kay barangay kapitan barangay Kagawad Chari Labrador kag Kagawad Riliboy Punggoy sa barangay Mailom kagilayon na ini ang ining suspitsado nagyara sa idalom sang makahulubog nga ilim nun aging dala ini dili sa may Bago City Police Station kag ini siya detain anay temporaryo para ini sa proper na disposition. Ang kaso na yung reklamo ini siya, ining pagtamahog, kag trespassing. Pero may ara magkuntali nga do attempt na rip, pagkati suno sa pagreklamo, nga hindi man nila pailaman ang kaso, kaya tiyo man yun sang iya sini nga bana. Tapos 12 oras, ay sa pagkatwa man sa custodial facility sang Bago City Police Station. So para ko direct, nakatamyan lang kita, kapapasalamat sa kay Police Senior Inspector Hercules Ege. Kaya kung visit lang kita, aksyon na irek man kayo na, maginiwat ka mass reading sa mga membro sa pagtawid. Nasabihin, ang nagkasarti ang nagiwat sa mass reading, amo si Mayor, Ani Cuyolo, isa ko di kabyan, isa lamon kay Inyupi, dire, may Bago City Police Station, si Noel Valenzuela, nagpasakop man kayo na. So kung katulisyon lang, kay amigo ko Noel Valenzuela, sang ato din Inyupi, sang Bago City Police Station. Ronnie, katanyaling Luison, mayong pagpa-orok-orok. Frank Mabisaga, di Candil Ciudad ng Bago,
Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Salamat, Small Boy. Aksyon Frank Nabisaga live report sa siyudad sang Bago. Ang balita ni Small Boy ginadulong sa Kalaban sa Santon Plaza, Balso. May antibiotic na nga pangdepensa sa mga germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herbal Soap epektibo batok sa mga katul-katul, arikis, punggo, dalap-up, ringworms, kaspa, body odor, kag iban pa nga mga skin problems. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Ayong gabi dira kag mayroon dira nga pagpaurok-urok sa kay EMG Halandoni and family nagamonitor sa to sila nga Facebook live. Paurok-urok man si Erwin Diase sa La Carlota, Rolin Doromal, Gary Ison Magbanwa sa Bangga Tutong Handuman. Ganita miyaw kamo ni Migota Raymond Alarcon Sagal Jr. Pili sinindra kano sinyo kag mayo lang nga pagpaurok-urok. Pamati dira, no? Happy birthday karon nga adlaw sa kay Baby Juani. Alin kay Bumbo ang panamyaw. Sa kay Baby Juani da, happy birthday ha. Mayon dira nga pag paurok-urok kag mayon dira nga pag celebrar sa imo sila nga birthday. Ayos pa rin Ken along sa guys ang Tokyo, Japan. Kumbawa arigato. Sa kay Mark sa Madrilino, happy listening. Sa kay Inday Joanna Lorraine Vargas Mendoza. Dara sa Kuwait, happy listening lang dira kag may nga pamamati. Sa kay Robert J. Tops. Robert J. Tops. May gabi dira sa imo kag mayroon dira nga pag paurok-urok. Gabi man kay Sunshine Magbanwa Mira. Amo man kay Cleo Grace Tumpag Valiente. Mr. and Mrs. Bong Sausa Lumayno and family. Amo man kay Selvet Yap. Monitor man sa Facebook Live. Gabi dira sa mga taga Mueses Padilla. Alin kay Maria Luisa Ignacio sang Kuwait. Tami ako lang palangga kong asawa da sa Pleasantville, Takuling, Mrs. Erna P. Lagora. Anatik mugid kami nga taga Pagpalamati Action Eric. More power and God bless you. Happy listening live here in Kilang, Malaysia. Joel Lagora. Thank you, Gidwell, ha? Kanya ko lang mga opisyales ng Barangay 14 kag sa mga taga Yulos Park. Attorney Viloria, halin kay Luisa kag Bebot Hipana. Pamati all the way sa Edmonton, Canada. Ayos. Arlene Yegos Tavera, good evening. Ito, sa kay Kwanda, kay Rhea Bungkay Dara, good evening. Sa kay J.N. Montelivano, good evening. I love Action Radio. Siling ni Mayvel Casoyon Murin. Toto Marlon Simonio Corteza. Alam nila nga pagpaurok-urok. Pamilya Evangelio sa bata nagapamati kada gabi. Salamat gid. Alin kay Suset Yandog Evangelio. Manong Jess kag Manang Sonia Delgado, good evening. Naman sa kay Mimi Alarcon sang Iloilo. Heaven, good evening. From Alihis, Bacolod City, kamonitor si Lydia Veronio. Eddie Ricafort, good evening. Ano nila nga paurok-urok. Pamati sa Aksyon Night Patrol Program. Hindi mo ni kompleto kami lang kung hindi sila ka paurok-urok pamati mo.
Greet ko lang ang pamilya ko, Mr. Mario Isabilita Istrobo, Michael Istrobo sa Silay City. Sa Balay, I'm so happy, good sir. God bless you always. I'm here in Hong Kong. Mabel Mabakyao Istrobo. Ayos. Dula man homesick ko ba? Dula homesick mo ha. Siyempre, kung kapamatik sa radyo daw, para ka lang de sa Pinas. Robilio Taxi, presidente sa Operation Tulong Task Growth. Nonoy Manggubat. Check attendance lang si Nonoy Manggubat. Sang Robilio Taxi. Monitor man sa Facebook Live si Jennifer Janon Algara. Amo man si Miriam Loriezo, Anastasio Uloy, April Alcares, Bahog, ako, si Luel, mga no? Gusto na pagbasa ko. Ding Palma Rosales, good evening. Jose Mongcal Torilla, good evening. Zachary Otser, good evening. Avid listener ni sang Aksyon Radio Bacolod. Ayos. Halin sa report di Aksyon na Frank Rabisaga Small Boy. Ari ba ng balos ka report live sa syudad sa Kabangkalan? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Aksyon, Jojo Sereño sa report. Jem ang gabi, apis kami. Yes, good evening, Action Eric. Police report, lalaki din sungay sang Carabao, patay sa area sang Barangay Oringao, Kabangkalan City. Biktima din kilala sa kay Mateo Habagat, 47 anyos, may asawa. Isa ka partner kay residente sang Sitio Pasad, Barangay Oringao, Kabangkalan City. Sa initial investigation sa Kabangkalan City Police, kagina lamang takna alas 10 ang aga, dira sa nasambitan nga lugar, aksidente din sungay ang biktima sang Carabao, igo sa iyang tuong paa, tunaan sang iya kamatayon. Ginausisa pa ang nasambitan ng insidente sa Kabangkalan City Police para sa proper disposition. Sa data nga balita, follow-up report sa vehicular accident nga duwa ka motorsiklo nagbunggoanay nga madamo nga pilason. Biktima naging kilala nga isa ka driver nga gindala dira sa may hospital sa Bacolod, si JB Atchinsa Argilies, gindeklara nga na expired kagapon takna alas 7 sang gabi dira sa may Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital, Bacolod City. According sa ating physician dira sa kasambitan na hospital. Para sa Action Night Patrol, ini si Action dito sa inyo. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna lang aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Salamat Kiraksyon, Jojo Sereño sa imong nga report live naman dira sa syudad sang Kabangkalan Police Report. Along gid sa Carababaw. Sa sapat ko sa di pa man lima sa ligan. Amo nang ginsunga sa report Aksyon Jojo, patay gid. Ang report ni Aksyon Jojo Sereño giradurong sa inyo sa Kalawan sang Mighty Sea. Madugay ka na bala nag-antos si Musili katol-katol sa panit, tinang pilas kadudugay magayo. Ang katapat sina Mighty Sea. Ang alkaline nga vitamin C, makabuli sa tanan nga mga skin diseases kag allergies. Mighty Sea kag Santon Plus Herbal Capsule ba kampiyon gid nga kombinasyon. Tamiyaw ko manggalit dira si pare.
Kami ako manggali pare si Miss Juliet Sumagaysay Asong sang alihis. Okay. Ang gabi dira sa kay Juliet Sumagaysay Asong sang alihis. Ginatami ako mo ni Manong Emil kag ni Manang Nilida Lopez. May lang kuno dira nga pag paurok-urok. Pamati sa Action Night Patrol program. Gabi dira sa kay Ma'am Loida at sa kay Miss May Panaligan sang Land Bank Lacson Branch dira sa may Cyber Center bla. Nan gamonitor sila sa Action Night Patrol program da. Amo man si Acela Sakari kag Romeo Vasquez dira sa may Central Maaw bo nagapaurok-urok ito sila pamati. Amo man si Nining Dalida Palma kag Maricel Dalida Palma sang Barangay Tansa Banwa sang Ibi Magalaw na baga paurok-urok ito. Amo man si Manang Shirley Galuno sang Purok 1 Barangay Granada Syudad sang Bacolod. Night Patrolman ang ila sini ginapaurok-urokan kag ginapamatian. Ayos. Alin sa report ni Aksyon Jojo Sereno. Live report naman sa syudad sang San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Dari si Aksyon Stephen Presquito sa report. Stephen, may gabi po kami. Yes, Action Eric, karong gabi, ang atong mga naipos ka balita diri sa siyudad sa San Carlos nga sa diin na nangin peaceful man sa pila na kadlaw karon ang siyudad sa San Carlos labi na sa aton na pagbase sa Blatter Book sa aton siyudad sa San Carlos kag wala man sa mga dalago subong nga mga krimen kag mga insidente ay nagakatabo, no? But then, ang ating kapulisan, continue karon sang ilang saturation drive. Ilabi na sa sining illegal gambling nga ginatawag ini nga Caracruz o ini mga antak kag antong age sa ilabi na sa usual nga makitaan nga bisan sa higad sang mga kadalanan ari ini mga pedicab drivers, tricycle drivers ang mga nagahampang sa nagasugal, no, mismo sa higad sang kadalanan. So gani isa ini karon nga ginapatigay isang continue nga operation sa atong kapulisan diri sa siyudad San Carlos, pinagiman sa mando ni Police Superintendent Berting Catalbas Jr. ang aton hepe diri sa siyudad San Carlos. Kag at the same time, partner sa gihapon ang Operation Tukhang sa aton nga mga drug personalities nga ara pa sa gihapon nagapadayon sang ilang activities sila bina sa pagpamaligya sang illegal nga droga. So amo lamang inagkaron Action Eric ang aton nga nahipos diri nga mga balita alin diri sa siyudad San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Ayos, salamat kay Aksyon na Stephen Presquito live report dara sa syudad sa San Carlos. Di makompleto gabi ko kung hindi ko kapaurok-urok. Sining ni Omar Dilab. Wow, puwerte ha. Good evening, Sir Eric. Paliyog lang ko tamyaw sa pamilya ko dira sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Antay Salvador kag Noemi Bailukon. Nauman asawa ko nga si Edna. Nagduha ko ka mga kids si Brenya. Brena. Si Bril Bailukon. Porok-orok man ko di sa Mansilingan. Alin kay Sunny Ortega Bailukon ang pagpanamya. Ayos, salamat gid ha. Salamat gid sa inyong pagpamati kada gabi. Salamat gid nga way ka matak Andre. Matis program tagag sa Action Radio Bacolod. Mabuhay ka mo. Mong resulta sang Loto 650 ito, jackpot price wala pagin sa may nakakuha dako na. Sabi nyo pila 650.8 million pesos.
Baw, wagi sa man nakakuha, no? Ako pa nang ginahulat siguro. O, dito tayo sa Lotto resulta. Unahon ta ang 658 ginahulat sa tanan. Ang jackpot price wala gyapon sa man nakakuha. 650.8 million pesos. Resulta 4, 35, 50, 8, 47, 44. Again, 4, 35, 50, 8, 47, 44. Resulta naman sa Lotto 649 jackpot price wala sa nakakuha 42.3 million pesos. Resulta 16, 20, 15, 43, 7, 17. Again, 16, 20, 15, 43, 7, 17. Katapusan, resulta sang Lotto 642. Jackpot price, wala gihapon sa manakakuha, 22.3 million pesos. Resulta, 5, 41, 16, 7, 35, 11. Again, 5, 41, 16, 7, 35, 11. Ayos! Why gisang may nakapitik ay why gisang may nakakuha ay, no? Kita pa nang ginahulat siya nga magkuha antes sa magbalik sa puno. Ay puwerting banda di kagwalda-walda sang numero, no? Balik ang inyo sining palatuntunan Action Night Patrol. Pagbalik na ton, balik report sa Patrol 1 with Action John Diaz. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya gaplanakit ang akon lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Babakaw sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang Tooth Decay. Pero hindi ka magkamalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum every day. Unique Toothpaste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Naglagaw ako sa talamnanan. May tiyangaw kagwaya-waya naman. Pero wala, hindi ko ginkulban. Kay may wadlak, ako nga nabalaan. Ang wadlak nga insecticide. Pag-spray ang tiyangaw patay, idugang pa ang waya-waya. Sigurado, obos ina sila. Gani karon ako nagayom. Kayang patubas, pertigid kasugong. Kayang wadlak nga insecticide, manami gamiton. Sa dugang na ihibalo, magtawag kay Ramil Nacionales sa cellphone number 0919-3677-549. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon.
Pride. Pride wood fabric condition manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Suabe ang aroma. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang timpla. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting abayo mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kis na puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. SG Jerry Bugos, hapo kag pananakit sang lawas ang pag-inom ko sang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsulente. Ang akon mga hapo ang akon pananakit sang lawas na ganagan. Madamo gid nga salamat sa Dr. Alfred. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko nga way pag ani maubos do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para pa ng mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Senthon Plus Herbal Soap. Ang Senthon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Senthon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Senthon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Umpisa Santo Tugtog Subong, nagapanguna sa gihapon ang Aksyon Balita sa Aksyon Radio Bacolod. Anong pagkabino, no? Ang dalagon sa ospital. May duwa na bed on dispatch ini nga ribri sa kilid ng dalan. Untat nga public service. Okay, so far, ang amon din nga, ari subong sa amon nga school, ang ginapangunaan sa Action Radio, mga staff, na mabulig din sa amon nga paglimpyo sa eskwelahan. Sa gihapon komitido magpangalagad sa inyo. Aksyon! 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 Radyo! Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Ayos, pabalik diri sa atong pabalagan sa Light Patrol Program. May gabidira sa kay Engineer Emmanuel Mawe Miraflores Cuales and family. Kag kay Migo ko Engineer Arthur Normandy. Tamyaran Engineer Cuales ang iya pamilya dira sa Sitio Cubay. Napoy Kabangkalan City, pamilya Miraflores ag pamilya Cuales. Kay Engineer Manuel Mawe Miraflores Cuales sang Qatar. Si Engineer Arthur Normandy, Engineer may kabidira sa imo sa Mansilingan. Mayo lang dira nga pag paurok-urok pamati sa imo diri nga palatuntunan. Ayos! So si Manong Emilio nong ang imo greetings next time. Timbon mo man ay. Si Michael Mabasa sa Manapla, kapaurok-urok man pamati. Sige, Michael Mabasa. Manandara nga pagpaurok-urok sa Banwa sang Manapla. Balikan ka to sa Liga Patrol 1. Balikan si Aksyon John Diaz.
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action John, may gabi, please ka ba? Action Eric, personal nga napadangat sa reklamo sa kapulisan sa Police Station No. 1. Ining si Nemia Inga, 49 anyos, presidente ni isang Supra, Purok Balburigon, Barangay 35, diri sa sunod sa bakod sunod diri sa negasyon sa tagreklamo, patak na nas 3:30 sang kagahon, inisa, nakabugtaw kaya nadiskubrihan nga pila niya sa kagamitan, kagay na lamang isa diri ka cellphone, nga nagabalor sa 6,000 ka pesos, isa pa diri ka cellphone bagid, nga nagabalor man 10,000 ka pesos, isa pa diri ka gamit, naman isa ka nga duag sa violet nga 2,500 pesos, ang isa diri ka 153 na gamit noong 3,000 ka pesos, isa ka cellphone pakit nga nagaduag sa itong 1,500 pesos, tablet naman nga nagabalor 2,000 ka pesos, power bank nga nagabalor meg 300 pesos, ang isa diri ka prime color nga 2,000 ka pesos nga naabutang sa ulunan ang wala na kaginaging ginapatihan kawat wala niya makilalaan nga persona. May isa man diri ka persona nakawikit siguro ng cellphone ini nagabalor 56,000 ka pesos samtang sa kasakay sa kadipasero nga salakyan nga may ruta tangob downtown area. Iyan na lamang ininatarupang dan sang yara na sa area sa tubang sa Rizal Elementary School sa Dalan Araneta, diri man sa surat sang Bacolod. Samtang balitan nagikan sa Hospital Action Eric, ining nga pito katoy ka bata nga babae nga nakaangkon ini sa pila sa ulo, sita, sa liog, kag tuod, di matapos sunod din sa ligasyon sang amay sang biktima, yung sugoy ini nga magbakal, golpe lang siya kung nagbungguan sang isa man kasingbol nga motorsiklo sa eraman mismo dito sa barangay Handumanan. Anyway, sa Action Eric, sa ato yung mga aksyon, matamakson balita people sa patrol, tumugid lamang ang gabi, rekta diri sa patrol. Ninyo taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa sabi sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Aksyon! Night Patrol! Salamat kay Action John Diaz, salamat kay Patrol 1. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi silibanon ang inyo pala tutunan Action Night Patrol program. Martes kay edisyon magatakop ini temporaryo. Magabalik ini buwas, Miyerkules. Amo man nga oras, amo man nga waragwagan. Ato sa rin nga mga patrol, unit reporters in action, nga napalagad ka ng mabisa kay Action Rogelio Jolosa de la Torres, si modernong cowboy. Action Frank Namisaga, small boy. Georgia Sereño, Stephen Presquito, of course, Action John Diaz. Action Papang Nixon Taho, mga itong piloto sa Patrol 1 Bravado Patrol. Aton sining nga mga technical partner. Of course, ato sining nga News Center. Nagapod man, Action and Defensor. Upod pa natin si Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up dire ka Security Guard Tunog Banwa. Back to back ka Security Guard Company. No, my heart wants me to stay. That guy is your tomorrow. I belong to yesterday. Transmitter Control Tower, Barangay Tarapsyon sa Marco, si Broadcast Engineer Bernie Villacaras, ang Batang Suay, back to back ka Security Guard Company.
Sa station manager Action Ona Di Mala Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Peregrino Cantong, ang Yulaka Jurang Corman Action Light Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa Kasiring Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magalipat, antes magtulog, magpagamuyo. Sa'yo papagamuyo, dala kami, dala ako, dala ablo ka kurepos ng Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. So Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Like a friend who just happened to call. For the last time, pretend you are mine, my darling. Kiss me goodbye, my darling. Kiss me goodbye. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awaken refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We thank you for your unfailing help and protection this day. Forgive us our sins. Teach us to be unselfish towards one another and open our hearts for forgiveness and reconciliation. Ease the burden of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the travelers, those guiding the well-being of our nation, and for all those with great responsibilities. Continue to shower your blessings to our families, strength and stability to our society. Amen. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by the Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Bacolod operates on 684 kHz with a power of 10,000 watts and is authorized by the National Telecommunications Commission under permit number BSD 002394. Aksyon Radio Bacolod Studio is located at the penthouse of Wilrose Building, Burgos Locsin Streets, Bacolod City, with transmitter at Barangay Talok, Bago City. Aksyon Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission under the supervision of Engineer Albert Songco, First Class Radio Telephone Operator Noel Peñalan, Henry Espolgar, Oliver Pason, and Bernie Villacanas. Aksyon Radio Bacolod now officially closes the day's broadcasting activities. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem. Bayang magiliw, pelas ang silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhatit pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay na